mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City. Amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time mo kung Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Okay, kagsaton Christmas countdown. It's Christmas in the air. You can feel it everywhere. 52 days na lang. 52 días antes mag-Paskwa. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligat sa tagnang alas sa 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay South to Pizza. 3 na kita sa bulan sa Nobyembre, ito 2022. Wibis karon nga adlaw, Wibis edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong kita sa nga pila ka mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Kag magatalakay man sa pila ka mga issue kag topiko. Diri sa palatuntunan na Bumbuhanay South to tubtub kita sa tagna nga launa imidya sa hapon. Sa aton nga pagpangalagad, subong edisyon sa sining palatuntunan, pag-updang kita sa aton mga Bumbo reporters, subong man sa aton mga Bumbo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas, subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com, kag pinaagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karong banwa, makita ka mabatihan kita pagi sa Facebook Live, kag subong man YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Oy, by the way, congratulations sa mga iban nga mga eskwelahan nga subong lang nagpatigayon sa ilang aktibidad sa United Nations. Raw nga ilang mga estudyante subong nagparada sa mga nagkilinlain ng mga costume sa mga different countries, member countries of the United Nations. Gina-congratulate ko lang kay at least ginsunod nyo ang executive order sa aton city mayor sa nagligad abi tani sa Friday patigayunon ang inyong activity. Dapat nagligad pa nga Friday, pero bangod sang executive order sa aton nga city mayor nga nag-suspend sa nga klase, nagasugod gitong suspension Thursday, no, kagin extend until Friday. No, nga ang tanan nga mga kabataan hindi ginabawalan nga magkadto sa eskwelahan kag wala sa mga activities sa tagsa ka mga eskwelahan. Pero may nabaton kita nga report diri nga may pila ka mga eskwelahan, hindi gani ka mga eskwelahan preschool kag elementary nga nagabalik gid ang mga kabataan sang Friday kay nagpatigayon gid sang ilang United Nations activity. No, ini na daw nasubo lang ako yang magpaminsar nga ngini nga mga eskwelahan nga nag-defy
sa executive order sang aton nga city mayor, amo pa ni mga eskwelahan nga mga Christian school, no? Mga Christian school. Ginablang aral lang sa mga kilid-kilid nga mga Christian school nga ginaran ini sa mga ginapadalagan ini mga eskwelahan sa mga pastor. Tani kamo man ang nagapanguna sa pagtudlo sang kaayuhan sa mayong balita kag pagsunod sang kasuguan bilang mga law-abiding citizen. Tani kamo man ang nangin good example nga sang nagligad nga Friday, wa inyo na lang tarigin dayon ang inyong activity, although nga wala man sing may natabo nga kun ano da nga mga sakuna, wa man sang mga pagbinaha diri, wa man sang mga kabataan nga nagkalatrang kaso. Pero hindi na issue ya kung nagbaha or baskog ang ulan or baskog ang hangin or mabasa ang kabataan. Ang the issue here is ang pag-defy ang inyong intention, your intention to defy the executive order, which is bad example, no? Hindi siya maayo nga precedence, kag hindi maayo nga mga ihimplo, nga mga halimbawa sa mga kabataan nga you are defying the order, the executive order of our city mayor. Kaya that is violation of the law. Kasuguan na yang ang mando sang executive order, kasuguan na mo. No? Tikay ang rason, excited na mga ginikanan, excited na mga kabataan. Sa gyapon, hindi mo nagyapon ng issue. Because bisan ano pa ka-excited ng kabataan, bisan ano pa ka-excited ng ang mga ginikanan, kinalan itudlo naton sa tanan, sa aton tanan, nga not every day is a sunny day. Not every day is sunny day. No? Nga may mga tinion nga ang imo expectation hindi matabo, pwede nga mapaiway or hindi matabo kay i-reschedule na siya. Amo na ang amo na siya ang dapat ang prinsipyo nga dapat naton nga i-inculcate sa aton nga pangaminsaron kapag mga balatyagon, mga panghuna-huna naton. Nga hindi tanan nga mga bagay nga gusto naton kag hindi naton makuha, malalaing kita dayon. No. Ibutang ta sa ang sitwasyon hindi naton patuod mo. So may mga eskwelahan niya nga subong lang nagpatigayon sa gila siri nga activity sa United Nations kay nagsunod gid sa kung ano ang executive order sang executive order sang city mayor. Pero may ara gid gali nga nagpatigayon gid sila nga United Nations activity sa ila eskwelahan or sa din man tong venue. May mga iban pa tong mga venue nga ato sila sang kasagsagan mga kabyanan sa adlaw nga gindeklarar sang city mayor nga ang suspension of classes. Di mayo bla na. Hindi ko na lang pag-i-mention ang eskwelahan. Pero ari diri may mga listahan ta diri. Sa eskwelahan nga nagpatigayon gid sila sang ilang activity. May ara man eskwelahan ya nga daw gin virtual na lang nila. Virtual. Why na question? Pero may ara gid nga gin pangabalik gid nila ya ang mga kabataan kag ginikanan. Ang issue ganida mas masiling ka mo yang yati okay man kay nagpasugot man ginikanan, okay man ang ginikanan gani gusto nga magbalik ya kay United Nation gid. Pero okay why man sang pagbinaha. Ay hindi na ya gani among issue. Ang issue is nag-defy ka mo iya sang order. Nangin hindi ka mo iya masinulundon ti dipugar ang nga mando na ang inyong ginatudlo permi kayuhan nagatudlo kamo sa Biblia do halos pa lang Diyos permi ang ginangasal nyo, bersikulo kapitulo sang Biblia ang ginangasal nyo, tapos sa gamay lang yang sa masyado lang niya ka hindi manggid mabugat nga ipasunod sa inyo, hindi nyo pagsundon. Hindi yan idako ng insulto sa isa ka city mayor, sa isa ka chief executive nga nag-defy kamo yung order, nagmatumato kamo. It seems bala nga may kaugalingon kamo nga panggobyerno. May kaugalingon kamo yang nga paggasulundan nga kamo lang ya ang magayaob pirme. Ay hindi naman na insakto ya. No? Sa liwat gani kung may mga kung anong executive order, kung anong ginapatuman, anong ginamando sa aton, sundon ta lang. Kaya pwede ta man lang mapaiway activity. Sundon ta. Kay isa inaya ka dako kag masyado kathag
nga pagtampalas naton sa ginpagwa nga executive order sa aton nga city mayor. Ha? Di magamo man nagaliya, way pagtakod blay, way isang respetasyon. Way pagtakod nanuman. Ano ang mensahe nga gusto niyo ipalabot nga mas poderoso ka mo ikumparar sa gobyerno? Ha? Oh. Basi bala kung ipacheck ng inyong mga eskwelahan, basi way panagaling isang permit bala nga mag-operate? Basi ang permit nyo, ginkuha nyo lang sa kalangitan, sa Ginoo? No? Gamay nga respetasyon, ba na ano nga? Daw na kuhan kita bala sa tugaling biyernes, ang adlaw sang biyernes, apisan nga may aras ang suspension of classes nga ginpapanaog nga executive order, ang aton nga city mayor, may aragaliya mga private schools, mga magagmay nga mga private schools nga nagpatigayon gidyagapon sila activity. Ti may araman niya nga subong lang nagpatigayon. Ti dayaw ako iyan, nagasaludo ako sa pila ka mga Christian school subong nga nagsubong sila yan nagpatigayon sa ilang activity sa United Nations. Nga ang ilang schedule kung tani isang Friday, why nila ginpatigayon tungod nga may aras ang executive order nga ginpagwa nga may suspending classes sa tanan nga level, preschool, elementary, high school, hasta sa college. Gintuman nila ginsunod nila ang order. So congratulations sa inyo, subong nga nagapatigayon sang aktibidad sa United Nations. No, truly kamo matudtuod nga tumuluo. Kay kung matudtuod kaya nga tumuluo kag ang ibo ginawali permi parti sa Biblia. Kung ano ang pagsulundan sang Ginoo, sundon mo pagsulundan sa duta, sundon mo man. Kaya kung anong kasuguan nga ari subong nag-exister sa duta, ginbase man na sa kasuguan sa langit. Hindi ba? 43 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 11. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Sige na mga kuan nga mga ginagmay lang nga mga bagay nga ginatalakay naton nga kun aton gid nga paminsaron tuod man insakto man, no? Kay kung hindi kita makasunod sa gamay nga kasuguan, paano pa kita makasunod sa mga mabugat nga kasuguan kung sa mga mag-anang kasuguan daw hindi pa naton pagsundon. Sa pila ka portion sa ato na pangalagad diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto, kuhaon nato ng follow-up report ni Bumbo Gracelyn Lobaton. May kanta na sa inang isa ka manunudlo nga nagpangsipa. Sang estudyante, gintindakan niya. Kay atong estudyante, gani nga daw ginakigan niya, daw gintindakan niya. Ini suno sa pagpahayag sang complainant. Kay nagsugid siya nga ang isa to ka classmate nagambal nga malain sa batasan. Kagulalabot nga malain sa batasan, laway pagid siya kuno. Di daw nakakadlaw man ko ginasang ginpresenta ni ginasang aga ang ini nga isyu. Pero ti gusto ko gin nga makuhaan sang pahayag ang manunudlo kay ginpatawag to ang ginikanan nagkadto man to sa eskwelahan tapos daw imbis nga daw ang pag-abot to sa ginikanan daw ginamudluan pa siya sa ang ginikanan sang sini nga manunudlo. Ayo. Di ko nambalan ka nga law ay ano ginabi kung hindi man lang tuon nga law ay kanong problema sinadaman. Kung nambalan ka kaginalibak ka sa mga estudyante nga lain batasan, that is the time nga magpander ka, magpaminsar ka. Usisaw mo ibo ka galingon. Siya matuday haning ginambal sa mga estudyante nga malain ako batasan. Kaya kung humble lang kita, mabato na nato mo nga siya, ay lain gali ko batasan, ti sige, i-improve tang batasan ta. Pagwapahon tang batasan ta, pagwapuhon tang batasan ta, mo nang ginasiling bala nga, bisan laway ka lang, pero mabuot. Pero Harold, laway ka na, lain pag hindi mo batasan nga daw, hindi pagid makaon sang ido, lain na ginayay. No?
Pero wala kayo maghambal yang si ma'am amo niya. Ini base sa ginapahayag kagina sa complainant. Naging interview ni Bumbo Gracelyn. Sa Silay South Elementary School. Di sa iban nga mga manunudlo nga nagapamati subong kon makabati ka mo sang kabataan abi or may nakasugid sa inyong ginambalan kalaway kag laway batasan anong inyong reaksyon niya mangakig ka mo guripaton nyo ang bata tindakan nyo sipaon nyo ano ang imuon nyo kay kon tarong lang imo nga paminsaron araw-araw na nga maistra ka mapatol kaya sa pinatong edad sa tong bata to 9 years old. Mapatol kay mo sa inano man di na nagkatunguto pero may aragi man tuod nga mga manunudlo nga amo sina no kapimpakon sa mga elementary ini isa istorya sa aton nga kun kisa tungod nga kada adlaw ginadil kabataan daw ang iya kuno nga pinamatasan daw nangin bata naman kuno daw hindi ko magpati sinaya. Nag-mature ka na, tapos nakalabot ka na sa munang edad, tapos mabalik ka sa pagkabata. Dapat yata niya ang influensya nga ang bata. Daw mangin pareho si mo panimuot. Nagsuli na yakaroon nga sang sige mo katudlo sa elementary, ang panimuot mo daw nag-elementary naman. Ibalo natong karon dugay-dugay banwa na sa kay Bumbo Gracelyn Lubaton kung ano ang ribatal ni ma'am sa reklamo kagina sang ya Iloy. Batok sa sini nga manunudlo kay daw gin nasipaan gito kunong bata niya. Siguro araw-araw na nga gin sipa gid ang bata. Ang naibaluan ko lang niya nga gapanipa banwa. Nga na ba lang daw kung kisa may iriktar gani gapanipa. Ang naibaluan ko lang niya hindi ya tawo. Ang naibaluan nga sapat na nagahimo sina. Kag kung magsiling ko nga sapat ano ang sa inyo nga mind nga sapat nga nagapanipa abi. May nadumduman ka mo banwa nga sapat nga nagapanipa. Ako yung may nadumduman. Ang nadumduman ko yung sapat nga nagapanipa. Hindi may ari ko digina mo nga kuan mo nga sapat ginatanaw-tanaw ko di gani ang sapat nga nagapanipa blayaw. Unless siguro kung sapat ka or sapat-sapaton nga gapanipa ka. Tiyan mo na manipa. Dahil lang may nag-sound to. May nag-sound to, may nag-background ba di o? Sometimes nga nag-kuhan ko sa nag-panipa. Batian nyo banwa? Batian nyo? Batian mo to, Rold? Amo na nga sapat yan nag-panipa, pero sapat na yan. Sa isa katawo, nga may mataas na nga level sa iniskwilahan, isa ka naka-professional, daw hindi niya siguro mabaton, daw hindi niya acceptable banwa, nga patulan mong gagmay mga kabataan o ano na hindi, daw sa hindi man ko niya magpati, maman. Ma'am, hindi ko yung magpati, no? Pero galing kay, tiyan mo ginigin sugid sa bata, ho? Kag daw nagpangayo ka mga ni Kurtusuri. Tuod yun man, ma'am, nga nasipaan mong bata, ma'am. Sa mga ma'am kay mga sir nga wala pa makahimo sidi maluoy kamo magunos dili kamo hindi kamo ya magpadali-dali sa inyo nga balatyagon sa silakbo sa balatyagon nga ginatawag ang inyo gid pasensya perbi ang inyo nga pasensya palabaon nyo gid palawigon nyo kay kabataan yang inyo yang atubang unless nga pareho kamo edad sa nga bata kung bata man kamo kay wala problema basta niya mo gali aging kutso-kutso nyo kung nga mo ni, ay, kay isa putihon ta ka. Di kung pariho ko mga bata no? Di ikaw maistra ka na. Di ano ba lang ang himugin agyan nga edukasyon? Antes ka nagmaistra, nagaling ka sa kinder, pagka-graduate mo sa kinder, nag-elementary ka, pagkatapos ng elementary, nag-high school ka, nag-college ka, nag-eskwela ka education kay pagkatapos hindi na nga nagtapos ang imo nga pag-eskwela nga ang imo yang learning no pagkatapos ya sang
pagka-graduar mo ya sa education nga kurso, nag-review ka pa kay bakwa ka sang board. Nakapasar ka sa board. Pagkapasar mo, nag-apply ka, na-absorb ka, nagtudlo ka na sa isa ka eskwelahan. Pero ma'am, way pag ginagyapo magtapos na ang imo nga pagtuon kapag develop sang imo yang ang imo yang pamatasan, ang imo nga knowledge, why di nag-stop? Kaya bisan manunudlo na kamo, nga nagasweldo na kamo kada bulan, may mga seminar gyapon nga ginapatigayon sa inyo, di ba? Kada sira klase, ang mga manunudlo nagabalik-balik pa sa mga seminar, kadlamo pa sa mga seminar nga laan niya ginapaatinan sa ila, kag kinahanglan gid nga atinda sa nila, perfect ni atindan sa seminar. Tiyan mo na nga nakatapos na sa pag-eskwela, nakaseminar na, nakahalubilo na sa mga matured nga mga kaupdanan man dira, kag nakahalubilo na sa mga tao nga inabalang nangin malawig ng pasensya, unless nga ang imo yang nga ginupdan nga mga grupo, ang mga grupo man nga wala sang pasensya, ti mamo kasi na. Pero kay imposible man nga tanan nga mga manunudlo wala sang pasensya. O tapos patulan mo yang isa ka estudyante, bunano man, siling pa di sang isa ka Facebook viewer bumbudan. Kung ako hambalan nga laway, mapasalamat ako because he or she see himself upon me. Tuod man, ma'am, kung ginambalan ka lang yang ginambalan ka to sa isang estudyante nga laway ka, laway pagid batasan, ti amo ginang anong tawag sini? Ikaslangot sa imo nga buot nga malipat ka na nga manunudlo ka gali kag imo inkwentro isa ka paslit nga estudyante, patulan mo ya bawo bisan sa di man siguro nga kag sino man nga pang ino-ino siguro hindi gid magkomporme sa ginimo mo no nga ginahambalan ka lang yang laway kag laway batasan. Ate, ano galing gusto mo hambalon nga? Ano gusto galing ni mo mabatian nga hambalon ka lang nga gwapa kagid kag nami pagid batasan mo kag buot-buot pagid mo na. Ayo. Sige kay si Bombo Grace Lubaton Banwa ato dito sa eskwelahan. Ginunayan gito pila ka oras salin ka giina hasta subong ho manog alas 12 na. Kay hindi kuno siya pwede ma-interview pa kay may klase. Bawal magwa sa classroom kag magpa-interview ka may klase. Ti tanahon tabi subong mag alas 12. Ngwa na klase Bombo Gracelyn tanahon tabi kay daw ginunayan mo gidra. Gusto gid naton nga makuhaan siya nga tingog sa iya nga side, no? Hindi siya pwede, hindi siya magsiling yang ang yan lang abogado magsabat ay hindi ikaw kaya personal magsabat. May ana na kung isang siya talk to my lawyer, ako kagamay-gamay nga kaso ni talk to my lawyer gid. Ariglahan nyo na da sa eskwelahan ng principal, ariglahan nyo na da samtang hindi pa mag-wildfire ang hiling issue. Kaya kung gisara man na sa problema sa mga leader nyo dira, nga kung may mga problema gani daw nahadlok man daw, hindi man kabalo kung paano sulbaron, sulbaran nyo na da. Sige, 5 minutos na biling kamandangan kita sa tagnang alas 12, magabalik kita, pagkalik lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad, sang Iloilo, nag-iimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva, Senyor Santo Niño! Viva, Senyor Santo Niño! Viva, Senyor Santo Niño!
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine,
Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Huwebes, Nobyembre 3, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 52 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, yung presyo daw ng mga basic goods mahigpit ngayong minomonitor ng Department of Trade and Industry para matiyak na napapatupad ang price freeze sa mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity. Ang presyo naman ng mga Noche Buena items sa mga sari-sari stores abay tumaas. Search and retrieval operation doon sa Maguindanao itinigil na rin ng Bangsamoro government. Nasa 150 na ang nasawi sa pananalasa ng Bagyong Paeng ayon yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Samantala, yung mga public transport upgrade naman hindi raw maabala ng kalamidad ayon naman sa pagtiyak ng Pangulong Marcos. Sa ibang usapin naman, sa First Lady Liza Marcos itatalaga ng formal bilang pinuno na ng Girl Scout of the Philippines. Sa sports news naman, ang Mavericks pinahiya ang Utah Jazz sa NBA game. Film star Jordan Clarkson nasayang ang ibinuhos na puntos. Sa international news naman, gobyerno ng Japan naglabas ng pambihirang emergency alert sa ilang residente sa northern region matapos muling magpakawala ng intercontinental ballistic missile ng North Korea. At live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mahigpit ngayon na minomonitor ng Department of Trade and Industry o DTI ang presyo ng mga basic goods at necessities sa mga lugar na nakasailalim sa state of calamity dahil na rin sa iniwang impact ng Bagyong Paeng. Ito ay para matiyak na rin na naipapatupad ang price freeze at walang pagtaas sa mga presyo ng nasabing mga bilihin. Gayon din para maiwasan ang pananamantala sa mga mamimili sa mga grocery stores at iba pang stores. Nagbabala din ng DTI sa mga profiteers na mananamantala sa pagpapataas ng mga presyo sa mga lugar na inilagay sa state of calamity. Samantala, nagpamahagi na rin ang ahensya ng financial at non-financial assistance para yan sa mga apektadong negosyo sa mga nasabing lugar. Maaring makapag-avail din ang mga ito ng loans sa pamamagitan naman ng Small Business Corps na nagbibigay ng puhunan para yan sa mga micro, small and medium enterprises o MSMEs. Maliban pa rito ay tiniyak din ng Department of Trade and Industry ang availability ng supply ng basic necessities sa mga sinalanta ng bagyo. Samantala naman sa ibang balita, tumaas pa ang retail price ng ilang mga Noche Buena items ilang buwan bago naman ang Pasko bate naman sa datos na nakalap ng Philippine Startup Packworks na RI o Sari IQ kung saan gumagamit ang kumpanya ng data analytic tool na sumusukat naman sa behavior spending habits ng mga consumer na namimili sa mga sari-sari stores bilang noticeable changes na nakita naman sa presyohan ng Noche Buena items at base nga sa kanilang monitoring mula Enero hanggang buwan ng Setyembre kung saan ang presyo ng gatas at cream sa naturang period ay tumaas ng 11.8%. Ito ay 10 pesos hanggang 15 pesos na pagtaas daw sa 250mm pack ng all-purpose cream at 300mm pack ng condensed milk at 370ml na pack ng evaporated milk. Ang dahilan daw ng pagtaas ng presyo na nasabing culinary milk at creams ay madalas na inaangkat ang mga ito mula pa sa ibang bansa. Gayon din ang lumalakas na laga ng dolyar kontra peso ay nakaapekto din sa presyuhan ng mga bilihin dahil sa mga ito ay imported naman. Ang presyo din ng palm oil, vegetable at canola oil at iba pa ay tumaas hanggang 5.10% at ibinebenta ngayon sa halagang mahigit 80 pesos kada litro. Nagbahal din ang presyo ng ilang dairy products hanggang sa 5.2% na pumapalo sa 30 pesos ang presyuhan. Ang presyuhan naman ng canned goods ay tumaas ng 5.2% gaya ng nata de coco, yung whole at cream style corn, yung iba pa na mga pineapple chunks, yung mga fruit cocktails ay nagbahal hanggang 20 pesos. Tumaas din ng 5 piso yung presyo ng ilang mga dilata at yun rin yung sardines at yun rin yung mga palaman gaya ng mga iba pa at nagtaas din ng 40 pesos kada kilo. Samantala naman ang Malacanang meron pagtitiyak po dyan sa mga public transportation sa kanilang upgrade na hindi raw maabala ng kabila ng kalamidad. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Dennis Hamito.
Nais ngayon ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na matiyak na magtutuloy-tuloy itong mga proyekto para sa upgrading ng ating public transportation sa harap ng sunod-sunod na naitatalang mga kalamidad. Sa direktiba nga ng Pangulo sa Department of Transportation, kinakailangan umanong sa katuparan ang nasabing mga proyekto sa mabilis at pasok doon sa international standard na mga pamamaraan para matiyak ang kalidad ng mga ito sa kabila ng sunod-sunod na tumatamang bagyo dito sa ating bansa. Pati na yung lindol na naitala doon sa Abra ay ikinukonsidera din na posibleng mangyari sa iba pang bahagi ng ating bansa. Kaya naman yung subway project na pinupondohan ng gobyerno at ganun din sa tulong ng international organizations at agencies ay kinakailangan umanong sa katuparan at maging on track ito at manatili sa nasabing plano sa kabila ng mga kalamidad na naitatala. Maging nitong nakalipas nga na araw ay may mga pagbaha na naitala sa Metro Manila, pero kinakailangan umanong matiyak na ang mga proyekto para sa infrastruktura ay magpapatuloy at hindi ito mapipinsala ng anumang mga dumarating na kalamidad. Nitong hapon nga ay nakaschedule ang paglalagda para sa kontrata dito sa subway project. Alas 2 ng hapon isasagawa yan, kung saan ilang mga personalidad ang darating din sa naturang aktibidad at ito may kinalaman doon sa ilang sector o section ng subway project dito sa Metro Manila. Samantala, Bombo Elmar, mga kabombo, mga ka-Star Nation, at itong si First Lady Lisa Marcos naman, ito'y mamaya ay itatalaga bilang pinakamatas na pinuno ng Girl Scout of the Philippines. At yan ay aktibidad din dito sa Palasyo Malacanang, kung saan ang ilan sa mga highlights dito, syempre yung kanyang mga advokasya. Nauna na kasing sinabi ng First Lady na ito talaga ang nais niyang tutukan, ito ang nais niyang mangyari, kasabay din ng ilang mga aktibidad na kanyang ginagawa, kagaya ng mga shelter na kanyang personal pang tinutungo sa mga nakalipas na araw mula nang magsimula ang Marcos administration, at tinitiyak na itong mga ito ay naaalalayan dahil bahagi ng mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nung kanyang State of the Nation address ang pagtitiyak na ito ay matutulungan. Narito ang ilang bahagi ng naging mensahe ni First Lady Lisa Marcos. Nakaraang SONA po ni President Marcos noong Hulyo, sinabi ho niya na titiyakin niya ng kanyang administrasyon na sapat ang pondo sa halos 70 residential care centers at 7 non-residential care centers around the Philippines. And from all that I've heard, you have kept true to your promise, and now EGB has become the haven of hope of those in need. Bahagi yan ng mensahe ni First Lady Lisa Marcos. So mamaya ay nakatuon din ang atensyon niya doon sa kapakanan ng mga bata, lalo't itong Girl Scout naman ay paghubog doon sa mga kabataang babae. Kalinsabay para naman sa mga kabataan lalaki, yung Boy Scout of the Philippines, na kahit nung mga bata pa tayo, ito rin yung ilan sa mga naging daan para mamulat doon sa mga pagiging leader at iba pang mga aktibidad na makakatulong sa kasalukuyan natin mga ginagawa ngayon bilang produktibong mamamayan. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa ibang balita naman, magtataas din ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ng kanilang tinatawag na policy rate ng hanggang 0.75 percentage point sa Nobyembre 17, kaya't magiging 5% na ito sa kabuuan. Sinabi ito ni BSP Governor Felipe Medalla ilang oras lamang matapos mag-anunsyo kagabi ang US Federal Reserve System ng pagtaas ng 3.75% hanggang 4% ng kanilang target range para sa tinatawag na Federal Funds Rate mula sa dating 3% hanggang 3.25% noong Setyembre 21. Paliwanag ng Bangko Sentral, kailangang mamantini ang prevailing interest rate differential bago ang panibagong US Federal Rate Hike na naman, alinsunod sa kanilang price stability mandate at pangangailangan para matapatan ang impact ng exchange rate sa bansa, dala na rin ang kasalukuyang rate hike sa US Federal Reserve. Nitong nakalipas lamang ng araw, tumamlay ang halaga ng Philippine Peso ng 50 centimos na nagsara nga sa 58 pesos
and 47 centavos kontra sa isang dolyar mula naman sa 57 pesos and 97 centavos kontra sa isang dolyar nitong nakalipas na trading day. Bagamat ayon sa Bangko Sentral, bumaba ang reserves ng Bangko Sentral sa nakalipas na buwan, maaari pa rin namang itap ng Central Bank ang iba pang sources ng mga dolyar. Sa pagkatapos kasi ng buwan ng Setyembre, ang gross international reserves ng Pilipinas ay nasa $93 billion. Bumaba ito ng $4.4 billion mula sa dating $97.4 billion noong katapusan ng Agosto. Ayon pa sa top official ng BSP, ang gross international reserve ng Central Bank ay suportado ng steady inflows ng mga foreign exchange mula sa mga remittances ng ating mga kababayang OFW o kaya naman mula naman sa mga business process outsourcing at foreign direct investment. Sinabi pa ng Bangko Sentral at ng Finance Chief na maliban sa pagbenta ng dolyar bilang intervention, tinutugunan din ng BSP ang paghina ng halaga ng piso sa pamamagitan naman ng tinatawag na pagtataas ng policy rate. Samantala, mamaya naman kukuha pa tayo ng karagdagang balita hinggil doon sa proseso ng pagbilang ng boto sa May 9, 2022 elections na konstitusyon sa Korte Suprema. May pagbabalita dyan si Bombo Gerald ulit. Bombo Jane or Bombo Ever, Bombo Elmar, pinagpapaliwanag nga ni dating Department of Information and Communications Technology Undersecretary for Operations Eliseo Rio, itong Commission on Elections, hinggil sa nangyaring bilangan nitong 2022 national elections noong Mayo 9. Naniniwala si Rio na imposibleng makapagsumite ang mga presinto ng 20 milyong counted votes sa loob daw ng unang oras ng bilangan. Dahil dito ay nagpasaklolo si Rio sa Korte Suprema at nagsumite ito ng writ of mandamus na sa oras na maaprubahan ay mismong ang kataas-taasang hukuman na ng bansa ang magpapaliwanag sa COMELEC kung paano nito nabilang itong 20 million votes sa unang oras pa lamang ng bilangan ng boto. Kasama nga ni Rio na nagsumite ng petisyon itong si running priest na si Father Robert Reyes na minadong hindi naniniwala sa nakuhang mandato ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Narito ang tinig ni dating DICT Undersecretary for Operations Eliseo Rio. After nagsara yung boto, nagpakita yung transparency server ng 20 million votes. Yun ang kini-question namin. So yan si dating Department of Information and Communications Technology Undersecretary for Operations Eliseo Rio. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala sa ibang balita pa, maaari umanong magdulot ng economic shock sa Pilipinas at iba pang mga Asian countries sa bansa ang paghina ng ekonomiya ng China. Ayon sa kilalang investor services, ang nangyayari sa China ay maaari din anyang magdulot ng pagkabawas ng mga business confidence at papasok ng mga investments. Tinawag pa ng Moody's Investor Services ang nangyayari sa China bilang growth shock na makakaapekto yan sa bilateral trade at mga foreign direct investment. Una na ngang iniulat ng World Bank na kahit na ang 1% ng paghina ng China's growth rate ay makakaapekto din sa gross domestic product growth rates sa bansang Indonesia, Malaysia, Thailand at maging dito sa Pilipinas. Samantala, kuha muna tayo ng update sa ginagawang search and retrieval operation dyan pa rin sa Maguindanao na napakarami sa ating mga kababayan ang nasawi at meron pa yatang mga missing dito. Ano nang update dito, Bombo Annalise Soberano? Nadagdagan pa ang bilang ng mga nasawi dahil sa Bagyong Paeng. Sa datos na inilabas ng National Disaster Risk Reduction Management Council, kayong umaga, umakyat na sa 150 katao ang nasawi, 128 ang sugatan at 36 ang nawawala. Ayon sa NDRRMC, malaking porsyento pa rin sa bilang ng mga naitalang fatalities ay hindi pa nakikilala o unidentified.
ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao pa rin ang may pinakamataas na bilang ng mga nasawi na nasa 63. Sinundan ito ng Region 6 na nasa 28. Mahigit 1.1 million pamilya o katumbas ng mahigit 3.9 million katao ang naapektuhan dahil sa bagyong Paeng. Nasa mahigit 2.4 billion naman ang naitalang pinsala sa sektor ng agrikultura at mahigit 2.8 billion sa infrastruktura. Samantala, itinigil na ng Bangsamoro government ang search and retrieval operation sa mga barangay lubhang hinagupit ng bagyong Paeng matapos ideklara na malabo nang makapag-retrieve pa ng mga survivors. Sa panayam ng Bombo Radio kay Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao Ministry of Interior and Local Government Minister Najib Sinarimbo, kanilang napagdesisyonan na itigil na ang search and retrieval operation dahil halos isang linggo na itong isinagawa at ang tsansa na makapag-recover ng survivors ay malabo na. Inirekomenda na rin ni 6th Infantry Division Commander Major General Roy Galido na i-demobilize na ang itinayong Incident Command Post sa may Barangay Kusyong. Pero ang mga heavy equipment ay nakadeploy pa rin sa nasabing lugar ay para manatili muna at isaayos ang lugar at gumawa ng mga pathway kung saan pwedeng dumaan ng tubig ulan para hindi ito mag-overflow. Ayon pa kay Sinarimbo, kasalukuyang nakapokus sila sa mga sa kanilang relief and clearing operation. Kasalukuyang nasa field din ang kanilang assessment team at kinoconsolidate ang mga datos lalo na sa pinsala na dito sa agrikultura at infrastruktura. Dagdag pa ng opisyal, nakatutok din ang kanilang clearing operation sa mga tinaguriang critical bridges at mga daan na nagkaroon ng landslide. Dagdag pa nito, may mga tulay na rin ang na-restore gaya ng tulay sa Barangay Kabakaba na kumukonekta sa Datubla at sa Upi. Ang Lituan Bridge sa Parang Maguindanao ay passable na rin para sa light vehicle. Ang Sarakan Bridge sa Matanog, Maguindanao, kumukonekta sa Cotabato City at Marawi City at Pagadian City ay passable na rin para sa mga light vehicles. Habang tinatapos na rin ng DPWH ang pagsasaayos sa Labo-Labo Bridge na nagkukonekta sa Cotabato City at General Santos City. Pakinggan natin ang pahayag ni BAR Minister Najib Sinarimbo. Medyo madami on a positive note. Maganda yung may nakapreposition tayo ng mga goods at saka rescue teams kasi kaya nating mag-deploy very early doon sa disaster. Ang isang kailangan talaga natin aralin ay yung effect ng typhoon in the country slowly bumababa na rin dito sa south. Kasi hindi naman talaga kami nasa typhoon belt. Ang hagip ng typhoon ay Visayas, Luzon. At certain times, hagip yung northern Mindanao but never yung central Mindanao. And over time, meron ng impact dito yung climate change. So, bumababa siya yung pathway niya and yung impact niya doon sa rain, pag heavy yung downpour na normally hindi nangyayari sa amin pag bagyo. Yan si Attorney Najib Sinarimbo sa panayam ng Bombo Radio. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, kuha tayo ng update doon pa naman sa dalawang bangkay ng babae na tagpuan sa bangin sa Marcos Highway. At nasa linya ang Bombo Radio Baguio. Yes. Bombo Irene, go ahead. Okay. Babalikan kita dyan na Bombo Irene. No? Mamaya kaugnay pa rin dyan sa mga updates sa epekto pa rin na nagdaang bagyong si Paeng. Dagan pa nating balita, lubhang naalarma ang Commission on Human Rights sa mataas na bilang ng nasasawing persons deprived of liberty o inmates sa mga piitan sa ilalim niya ng pangangasiwa ng Bureau of Corrections. Ayon nga sa CHR, base sa 2021 data ng Bucor, napag-alaman na nasa 1,166 na mga inmates mula sa kabuang 48,501 na inmates ang namatay sa loob ng correctional facilities. Ito na anyang pinakamataas
pinakamataas na bilang sa loob ng mga nakalipas na 32 taon. Posible pa niyang tumaas ang trend na ito dahil nasa 700 mga PDLs ang nasawi sa kustodiya ng Bureau of Correction noon lamang yang buwan ng Setyembre ng kasalukuyang taon. Ayon pa nga sa Commission on Human Rights na nasa average na 3 hanggang 4 na mga bilanggo ang nasasawi kada araw. At kaugnay rin ng balitang yan, ilan pa sa mga dahilan anya ng mga pagkasawi ng mga inmates ayon sa data ng Bucor ay ang katandaan at pagkakaroon ng karamdaman. Kung kaya't batay sa Commission on Human Rights o Bucor, na si Bureau of Correction Officer in Charge Gregorio P.I.O. Katapang Jr. kanilang nire-review ang mga data para matukoy kung COVID-19 related ang pagkasawi ng mga bilanggo. Balikan natin itong Bombo Radyo Baguio. Kaugnay po naman sa dalawang namatay doon sa bangin sa Marcos Highway. Please come back, Bombo Radyo Baguio. Go ahead. Bombo Elmar, patuloy pa rin ang malalimang investigasyon na isinasagawa ng kapulisan sa dalawang bangkay na babae na natagpuan sa isang bangin sa may barangay Taloy Sur, Tuba, Benguet. Nakilala ang mga biktima na sina Andrea Rabara Quiros, 19 years old, at si Anica Columbino Principe, 16 years old. Pareho silang residente ng San Vicente, Urdaneta City, Pangasinan. Kinilala ni Pangasinan Police Staff Master Sergeant Albert Peralta Quiros na ang mga biktima na kung saan yung isa, si Andrea, ay kanyang anak at yung isa naman na si Anica ay pamangkin niya. Ayon pa kay Police Staff Master Sergeant Quiros, magkasama sina Andrea at Anica nang sila ay mawala. Sa panayam naman ng Bombo Radyo Baguio kay Police Captain Abraham Lasa, Deputy Chief Officer ng Benguet Police Provincial Office, na nakatali ang dalawang bangkay nang ito ay matagpuan ng isang sibilyan na kung saan nasa 20 to 30 meters ang lalim ng bangin nang matagpuan ang mga biktima dyan sa may part ng Marcos Highway. Samantala, naniniwala ang mga nagresponding pulis na patay na ang mga biktima nang itapon ang mga ito sa bangin. Ayon pa kay Police Captain Abraham Lasa, patuloy ang koordinasyon ng Benguet Police Provincial Office sa Urdaneta Police Station para sa mas malalimang investigasyon sa nasabing insidente. Sa kasalukuyan, wala pang pahayag si Police Staff Master Sergeant Albert Peralta Quiros, ama at tiyuhin ng mga biktima. Bombo Elmar. Bombo Irene, I'm just curious, nangyari itong insidente pagkatapos na ba nitong pagdaan ng bagyong si Paeng o bago pa nitong nagdaang kalamidad, Bombo Irene? Actually, nangyari ito noong October 31, Bombo Elmar, nung matagpuan at makita yung bangkay ng dalawang babae. Sige, maraming salamat sa update na yan, Bombo Irene. Mula pa rin dito sa Bombo Radyo Baguio, Bombo Irene Visconde Buenaventura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 dito sa siyudad ng Baguio, Basta Radyo Bombo. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao.
Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Samantala, may bago ng pulisiya ang Department of Labor na hindi na mandatory, optional na lamang yung pagsusuot ng face mask sa loob ng mga opisina, mga tanggapan, establishmento. Ilan pang mga reaksyon mula kay Bombo Marlene Padiernos. Yes, tama ka dyan, Star Nation, para ng ilang mga empleyado dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay sa panibagong direktiba nga na malalaman ng pag-usap ng face mask sa loob ng mga opisina o ng kanilang mga working area. Kasunod nga ito na inilabas sa panutunan ng Department of Labor and Employment na voluntaryong pag-usuot ng face mask sa loob ng mga opisina at establishmento. Ayon siya dyan sa nilagdaang Executive Order No. 7 ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na voluntaryo na lamang pag-usuot ng face mask sa mga indoor setting. Ayon sa ating mga nagpapanayam, para sila naging optional na lang ang pag-usuot ng face mask at trabaho. Yung iba kasi, nahihirapan na makahinga kapag nagubuhat ng mabibigat na bagay. Sabi naman ng iba, pag nagpapahinga sila, pwede silang magtanggal ng face mask. Pero kapag haharapin sila sa publiko o sa kanilang mga customer, ay tsaka na lang nila susuotin yung kanilang face mask bilang protection pa rin laban sa COVID-19. May mga nakausap din tayo na sinabing okay lang na wag nang mag-face mask sa loob ng mga opisina basta't yung kanilang mga makakasalamuha o kanilang mga katrabaho na nasa loob din ng nasabing lugar ay tiyak na bakunado. Narito yung bahagi ng ating panayam sa ilang mga individual dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay. Hindi naman din po, magtatanggal ako ng face mask po. Kasi gusto ko kasi po walang face mask po kasi pag mabubuhat tayo ng mabigat, papawisan lang din yung natin. Yung mask natin kasi mababasa lang eh. May customer po, magsusot ang mask. Parang hindi na tayo makapasawi din sa mga customer. Okay lang naman, basta wag lang sa maraming tao. Hindi po, pagka may mga kausap po kami, naglalagay kami ng face mask. Kunyari, pagka walang tao, pwede naman, para lang medyo Okay lang naman po. Para po, kasi pag may face mask, so parang sagabal kasi parang hirap makahinga. Pero di ba sabi naman po nila parang ang face mask mandatory lang sa ospital kasi sa mga closed places lang po. Okay lang naman po kung lahat naman po bakunado na eh. Opo. Yan yung bahagi ng ating mga naging panayam sa ilang mga empleyado dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay. Kung maaalala mga kababot ka Star Nation, una na nilinaw ng Department of Labor and Employment at kanilang binigyang diin na itong mandatong ito ay hindi sa pilitan. At ito ay sa mga gusto lamang o voluntaryo lamang ang pagkatanggal ng face mask. Kasabay nga ito ng kanilang na ring panawagan sa lahat na tiyakin pa rin ang palagyang pagkasaalang-alang sa healthful working condition sa kanilang mga trabaho. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Samantalang pamunuan ng NIA nagpaliwanag sa pagpapalabas nila ng malaking volume ng tubig sa dam. May pagbabalita pa dyan ang Bombo Radio Kawayan. Nasa spilling level pa rin ang water elevation ng Magat Dam sa Ramon Isabela kaya patuloy na nagpapalabas ng tubig ang pamunuan ng NIA Maris.
Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan, inayag ni Engineer Gelio Michael Dimoloy, Department Manager ng Nia Maris, na isang spillway gate na lang ng dam ang nakabukas at may taas na 1 metro. Ang water elevation ngayon ng Magat Dam ay nasa 190.58 meters habang ang inflow ay 594.11 cubic meters per second habang ang outflow ay 594.11 cubic meters per second. Hinggil sa paninisimuli sa pagpapakawala ng tubig sa Magat Dam sa naganap na pagbaha sa Isabela at Cagayan, sinabi ni Engineer Dimoloy na wala silang magagawa kundi magpalabas noong bagyong paeng ng malaking volume ng tubig dahil halos lahat ng mga watershed areas ay malakas ang pag-ulan kaya pumasok ang malaking volume ng tubig sa dam. Maaga naman silang nagbigay ng abiso sa mga LGU kaya nakapagsagawa sila ng evacuation sa mga apektadong residente kaya walang naitalang casualty. Yes po, at least yun ang angkon natin is wala naman tayong talagang magagawa kasi halos lahat talaga ng watershed dito sa Cagayan is nag-ulan. Nag-contribute lahat yung mga tributaries natin and it caused yung swelling talaga ng Cagayan River. And at least, nakita naman natin na yung paghahanda, yung pag-aabiso, isa na ibigay kagad. So nakapaghanda rin ng ating mga LGUs, nakapaglikas sila. So halos walang mga casualty rin. Yung mga casualty lang na naitalize yung talaga. Ang ating ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako, si Bombo Jason Felin nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Resulta ng ilang NBA games kanina mula naman kay Bombo Alayza Eclarinal. Pinahiya ng Dallas Mavericks ang katunggali nitong Utah Jazz sa score na 103-100 sa nagpapatuloy na bagong NBA season. Muling nagpakita ng gilas ang star player ng Mavericks na si Luka Doncic nang makakuha ito ng 33 points, 5 rebounds at 11 assists para makuha nila ang kanilang ika-4 na panalo. Habang nasayang naman ang diskarte ni Phil-Am Jazz player na si Jordan Clarkson na 22 points, 5 rebounds at 8 assists dahil nasilat pa rin sila ng Mavs. Samantala sa ibang game naman, nagwagi ang Cleveland Cavaliers sa kalaban nitong Boston Celtics nang maungusan nila ito ng 1 puntos lamang sa kabuang score na 114-113. Dagdag dito, nabaliwala naman ang ipinasok na 26 points at 6 assists ni Jason Tatum dahil nalasap pa din nila ang kanilang ika-4 nilang pagkatalo. Una rito, patuloy pa ding namamayagpag ang Milwaukee Bucks dahil inilampaso nila ang Detroit Pistons at wala pa din silang talo nang magsimula ang bagong NBA season. At yan ang ating sports balita. Ito si Bombo Alayza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kabombo, ka-Star Nation sa bansang Poland sa simula ng Christmas time doon na tinatawag na Advent, ang mga tao hindi nagiging magarbo kung saan nag-abstain silang kumain ng kanilang paboritong pagkain at inumin at wala ding mga parties at discos. At pinaghahandaan nilang Pasko sa pamamagitan yan ng paglilinis ng kanilang mga bahay dahil para sa kanila dapat lahat ay malinis sa mismong araw ng Pasko. Sa ating Christmas countdown, 52 days to go bago ang araw ng Pasko. At iyan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Pabalik mga kabanan sa tunapag pangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. 34 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 12. Bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Sa aton nga pagbalik banwa, kuha naton ang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Follow up ini sa reklamo sa isa ka manunudlo dira sa syudad sang Silay nga daw ginpatulan niya gid ang estudyante. Nga naghambal kuno siya nga law ay siya batasan. Inatanan aton pag istoryan pagaligay lamang sa nga pinaka-importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo
Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation! Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Pabalik mga kabayanan sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa 45 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. This time mga kabayanan, kuhaon na nato ng report ni Bombo Gracelyn Lobaton. May interview ini siya mga kabayanan sa kay Atty. Luveras. No, ang si Atty. Luveras, no, amo ni ang sa ilaning administrative, no, dra sa Silay Central Elementary School, Silay South Elementary School. Okay, kuha na ito ng report sa piyagal niya Bombo Gracelyn Lobaton. Please come in. Yes, Pamadan. So, negative kid. Lagid siya. Negative. Wagid tsansa nga maghambal si Ma'am Panes. Wala agad mo dan. Naghatag kita pila ka oras dito. Pero lagi kita bisan landong na Ma'am Panes. Aha. Tinga ako no ang rason nga hindi siya maghatag sang statement niya. So wala man sarang rason nga ginhatag basta hindi lang sa kuno maghatag sang iya nga statement. Okay. Kita ginimo naman aton nga obligasyon, no? Nagulat kita pila ka oras. Ending wala gali. So iya na. But si ganun galing nga sa kung sa mga pariusi mo, iya nga mga mature na, hindi siya mag-istorya. Kaya gusto niya mag-istorya sa mga kabataan. Kaya nga sa kabataan patulan niya. Amugid, kaya mag-amo sila nga hindi ka maghatag sa statement mo. Isa lang na or duha na busilingon, guilty ka. Or hindi ka gusto nga lawig pa. Pero kung wala mo ginatubang, malawig na yan. Amo gani? Ano gani ning complete name niya siri? Complete name niya ba mo dan? Maria Lourdes Panes. Panes. Oo, mga pinapagidaro niya si Bombo Gracelyn, may nakakuha ka sang information? More or less, mga dira sa 40 plus dan. Okay. Subot sing ganon, dugay na ni siya nga nagatudlo. Madugay-dugay naman Okay. So, ano siya? First time man ni kuno nga natabo ni nga nagpatol sa estudyante. So, mo dan, according sa ato na interview kanina nga isa kaginikanan, no, damo na ko no times. Pero, siyempre, storya man lang na. Nagkata ko sa Silay City Police Station para nga magkuha pagid sang dugang information as background man sa nga maisa. Isama lang ang blatter nga to. Amuning iya ni Ma'am Catherine Pabuaya, no? Ang pinaka-latest. Isa lang man. Siguro may mga reklamo nga sang anay pa, pero wala kalabot sa aton nga mga kapulisan o kung sa sa iban pa nga opisina, dira lang abi sa eskwelahan, no? Kaya gina-resolve man dira. Kay amo na siya ang yes, mo dan. Kaya mo na siya, mamudan ang ginahambal man sang kalabanan. Nga damo na ko nga kaso nga gaamo na siya, gatang panakit bala. Nasun ga buya sang malain nga tinagka. Pero hambal na sang iban, wala man ta sila nga witness bala, nga ara na sa amo yung nga time. No? So, ang amo niya nga kaso, ang iya sang grade 9 student, ano na siya, marka gid. So, damo sang witness ni nga natabo tong agin sakit ya kagin dali lang nga ano ni siya aning 9 years old o grade 9? So, bumudan ining grade 4 na siya, no? Bali 9 years old siya. 9 years old.
Yes. Okay. 9 years old, kag grade 4 student, tira sa Silay South Elementary School. Kag ining maestra, hindi yan niya advisor, kundi subject teacher lang sa subject nga MAPE. No? So, amo na siya ang information. Kag, nagkato kita sa Schools Division Office of Silay City, nga, for in fact, ang ila sini nga pagitan mo dan early standard siya lapit-lapit lang gid pagkatapos ang elementary school no sa Silay South Elementary School amo na dayon ang division office no so na interview naton ang information officer sa amo nga division office kag according sa iya na receive na report upon receive or upon the receiving the report, no? So, nag-take action sila gilayon, gin-investigahan, kag ang pamilya, amo na ba laging istoryaman, ginawalat na lang mamadan ang sworn statement or sworn complaint halin sa family. And then that's the time na ma-take sila action, no? Process nila, pakadto sa regional director kay ang regional director ang magadesisyon no ang may authority sa pagdesisyon sa ako anong matabo sini sa teacher kay tiga base man sa Decree number order 49 series of 2006 no muna siya ang ilada ginabasihan ni kaso nga may ara sini nga kaangay nga kaso nga ang teacher nagapanakit sang iya sini nga estudyante. So ang DepEd bangmodan kay isa gid ni sa paghatag sang security no sa mga estudyante nga makatuon sila sang maayo sa eskwelahan nga wala bala nga siling gina sila nga nasakit o kon himo ka sa mga utang nga hindi dapat himuon sa mga kabataan. So amo na sa nga na-promote nila. So rest assured nga ini nga kaso padalman gid ni bangmodan sang DepEd and especially the division no of Silay City. Amo ning pasalig sang ni Attorney Luveras. Yes, amo na pamadan ang pasalig no kag ang statement nga ginbuya ni Attorney Faith Luveras. Pero buti ka doon na bumugrace nga sa mga muning nga kaso hindi ni pwede nga basi pwede malang nga hindi gid ang regional office sa mga desisyon kay sa akong nga paglantaw unless nga may mga grabe gid nga injuries ang angkon sa nga bata no nga subject na gid niya sang pagdesisyon abi sang regional office pero sa mga muni nga bagay ano ya ang intervention sang school principal kag sa division office kay man na dapat ma-intervention niya ang sa eskwelahan lang level kag sa division kay timba ang bata to basi nila to eskwela kay nakulbaan na to basi dumtan sang ang isa tendency nga sa mind sang bata dumtan siya ni mamo. Amo na gani. Ti amo na dai subong mamodan nga ang bata wala subong eskwela. Tuma. Di dapat sidra pa lang sa among eskwelahan. Yara sang tawag nga intervention dayon. Eh para nga matudloan gid ining maestra sang action di subong matudlo pa siya sa mga eskwelahan mamodan. Kagina nga ba sa aton ita sa pwede ma-istorya or ma-interview kay office hours pa ni klase. No, bawal mabayaan ang mga kabataan. Sila lang da ka minutos. Tani. No? Mga tagaman sang side mo wala. Siyempre, hindi man na mag-amo na kung wala man ginamo na kung may ara man gid no di man na magreklamo kung wala mo gin sakit da or anong gidimo mo da alang man magimo-imo lang istoryang bata kay bata na siya ti kanina ang bata bumatan nakita ko gid personally no upod sang iyang manghod upod sang iyang ginikanan kay actually ang ginikanan niya ginin ang nag-atubang hindi lang kay ang iloy no pagkatubla sa eskwelahan after the incident pagka buwas nagkadto kag upod ba ng bata gilibion lagi na okay lang kay do naka na siya naka siling tabala naka breathe no nakaginhawa pero kung pamakoton mo siya actually gumanggot ko siya kagina sakit man ang isipa ka ni mamo maya oo diri hugan tudlo ya humudan sa tiil bala sige
MAPI teacher nga ani, di bang MAPI amo nang may mga PA, amo na siya. Di Yes. ba si naka-training ni taekwondo ang maestra gini? Base po mo dan kiti different activities and different mga ano bala talents or skills, no, mga sports ang ginatunan man sa ano mo muna subject, no. So posible yung bakod-bakod niti ambay ako no nalubat lang sa konon ti do ka daw wala siguro problema nakapoy siguro na anhan yang bata Bali sa tungod time daw kakpanggid daw kapoy gid ang iya pamatsagan niya daw kung sa cellphone pa lubat gid siya. Yes. Pero kung nalubat siya, tadi way sa kapanindak, kay kasarang ka pa magtindak kung daw kapoy, gid kag ara kagid sa lowest point sa imo nga kabuhi. Ha? Nalubat ka? Ang ano ko na bamudan, ang pagguyo sa bata. Pagkilala siya, kwansya mo, manunudlo, tao siya, professional siya. Kaya ang naibaluan ko lang niya nga sa gamay lang nga bagay nga nagkadto ka lang sa likod niya, masipaan ka kabayo mo. Oo. Bamudan, ang pagguyo sa bata, pating bangko, dala mo. Aba? Oo. Kaya nagapungko ang bata, ginguyod niya? Oo, yung guyod sa pagwa. So, nito yakin naman, sipa, no? Tigid gali yang kaakig? Oo, gibuyayaw ya. Imagine mo na 9 years old nga bata, patulan mo ya? Sige naman ko nung hindi man yung bata naghambal sa iya pamudan ha. Baling bata ni kay ara balang kadumdum kasang bata ta kung maghambal lang imo classmate nga awayon niya ka manugi ka dayon kay ma'am. Oo. Amo na siya ang ila classmate naghambal nga kalaway sa batasan ni ma'am, kalaway sa iya. Ti aning bata ni nga biktima balasang pagpanakit man. No? Nagkadto kay ma'am, upod yung iyang classmate nga babae, nanugig nga ma'am, ginabalan ka mo ni hulaw, ay kakuno batasan. Humalag na. Oo. Kaya mo na to dayon, yung akiga niya na ang bata, kaging sakit. So, sa mo lang to, ginaakiga. Kaya ano ginabi ko na ginambalan ka nga, da mo gani, at least may baluan mo gani, iya nga kung ano gali ka, da mo na may baluan nga, yung laing galing batasan ko, magilang pagtanaw sa mga estudyante sa akon, pues, pamatudaan ko sila nga, hindi ni among ilang, ang ilang pagtanaw sa akon, nagsala sila. Dapat tani take mo ni positively, nangin na positibo panitani siya. Imbis nga positibo, yung manindak siya. Di ba si bumadan tigaw iya, everyday routine bala. Di kay kabalo ka bumadan, tanan nga tao, adlaw. Makalikaw bala sa Abi ma'am, kung ikaw man ma'am tindakan, dapat ni sa kay ma'am panis, dalon siya sa kwano, sa kwan bala, sa kwadra. Kwadra bala, ang kwadra, yung tangkal bala sa kabayo, kwadra. So, kag pagkatunto sa likod sa kabayo, kag ipasipa man sa kabayo tanawon ta kun ano iya mabatyagan. Ang magani bumadan kay mga ginikanan. Ang mga ginikanan bumadan kay hamba sila kay nagitubangay na sila. Hamba sila muna tao lang pasensya kay ti nagakakapoy man bala. Hindi marikawan bala. Kay nami ko nang hambalon mo buda hamba sa nga ti tao man lang kami ma'am. Malikawan nga mapuno man kami, no? Mugid hindi mo na pwede marason nga tao malang ko na kapoy. Tingahaw, ikaw lang nga ginakapoyaw. Nga mga ginikanan, way man ginakapoyaw. Ang kabataan, way man ginakapoyaw. Para yung malang tatanang ginakapoy. Ibutang ta sa lugar ang kakapoy. Ta kung kapoy ka nagidya nga, nakatakan ka na. Pulisin yung balay, hindi magubra. Kay kapoy man bala. Mugani, wala change. Why man isa ginasiling nga ginapina nato ng estudyante. Kaya dapat gani sa mga estudyante, mga kabataan, ipagi man sa disiplina. Pero sa siniyang reklamo, why ka man disang pwede irason nga masiling ka Bumbo Grace nga gindisiplina ko na kay sado kadungol, nagpadungol, nagasabat-sabat, nagpamuyayaw, kagi iban pa. Kaya ang rason malang yang ginganoy niya guyod niya to kagintindakan kay tungod nga nanugid nga ang classmate niya to kung isa man estudyante nagambal nga laway iya batasan kag laway siya. Hindi man ganito ang bata nga kastigo mo ma'am imo gintindakan. Hindi man ganitong bata nagambal sa imo nga laway ka.
o kaglaway kabatasan, kundi siya naghambal, nanugid si imo nga, si isa to kay estudyante, naghambal sa iya nga, si Ma'am Panis na o, laway na batasan, laway pagid. Tapos, imo yang atong nagpanugid, imo yang tindakan na inanong utok man. Hindi man na iya makasiling kita nga gindisiplina mong bata, kay sa dindi abi nga punto nga maka-justify mo nga gindisiplina lang ang bata. Why mo gindisiplina ang bata? Ginpatulan mo ang bata, kay nagbinata, batangi mo panimuot. Bumbo Grace? Sakto, gid. No? Amo na sa term. Bata-bata bumudan. Wala sa nagatag statement. Ano mo silingon sina? Ang mutsingan nun sina, nga utok ang kalibil na estudyante lang. That's why hindi siya magatubang si mo, kay ang pagtanaw niya guro si mo, taas na gid mo. Kaya hindi ko magatubang sa kay Bumbo Grace, kay ang ako niya nga level hasta lang sa grade 4, hasta lang sa edad nga 9 anyos, Bumbo Grace. Abi ko mga baka 5 feet lang ko. Hindi ka mo ka-level siguro mo nang hindi sa magatubang siya hindi ko magatubang kay hindi kami ka-level kay ano malang ko yaman ang ka-level ko malang grade 4 kay amo malang nang ginapatulan ko Bumbo Grace. Yes, Bumudan. Kaduha ko to magbalik, no? Sa sulod, no? Para nga mahatagan sa sang kahigayonan nga maghatag sang iya nga side kung ano man dira. Pero it's not excuse nga manakit ka sang estudyante. Bangod sini, bangod sini, i-recommendar siguro naton sa Department of Education, kagamo man ang ginambal, di si sa ka Facebook viewer naton, siya dapat siguro mga tanan nga mga manunodlo, ipaagi, from time to time, or hindi gani, regular ginabi nga may ara sila sang neuropsycho test, kagaya hibalo ng ilang nga mental health condition. Kaya kung kaisa, no? Posible man nga makasiling kita hindi taman mabasol kung amo ni ang ilang pag-attender sa mga kabataan kay basi way tama mabaluan kung ano ka bugat man mga problema nila sa ila panimalay, no? That's why kani nga kinalanon ang neuropsycho test kag dapat ang mga DepEd officials, principal kag mga supervisor superintendent hibalo nyo gidya ang mental health condition sa mga manunudlo. Kay basi bala kung nagapawala, wala lang ta naga-attender na sila, sige lang ta ka-seminar sila sa pag-improver sa pagtudlo nga kung kisa mga seminar, hindi maginaya beneficial sa ila, kaya beneficial sila para sa mga gusto lang magpa-promote, nga nagpa-seminar siya, bla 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 bla, para nga dasig ang promotion. Hibalo nato ng mental health condition sa mga manunudlo. O kaya isa hindi ka makabig daton yang balasihan para nga tunan siguro anay ang kagatanawon, reviewon ang mga pamalakat sa Department of Education kag matagaan man proteksyon ang mga manunudlo nga matanaw ang ilang mental health condition kay ni Bumbo Grace hindi na ni makasiling na ko niya sining hindi na niya aktuasyon ginaobra sa isa ka tawo nga ara sa insakto nga paminsaron Bumbo Grace. Sakto na, Bumudan. Kay ikaw, being maestra ka, amon mo tong estudyante, hindi na normal. Amo gani? Kuyuron mo ya. No karabaw. Karabaw man ya or sapat nga gingguyod mo pagwa sa classroom kag buyayawo nga pwedeng walang istoryahon nga kamulang nga duwa. Okay. Ara na sa gintunan nyo. No? So, anyway, ano ang payag Bumbo Grace ang ila tong information officer? Siya mo na Bumudan nga sang natabo ini wala ni laging pabayaan, no? Sang Silay City Division Office kag gahulat sila sang sworn statement or sworn complaint, no? Nga gihatag sang complainant or sang ginikanan kay ipasa na sa regional office, no, sang DepEd kag sugura naman ang pagproseso kung ano na ang matabo sina no kaso pero susubong pas la ka-disclose gid sa mga detalye no kung ano ang mangin sang maestra na no mangin disposition sang maestra. So rest assured ko no nga hindi mapabaya ang DepEd, especially ang schools division of Silay City.
Okay. So, bawadan pamatian ta si Attorney Faith Loberas, ang Information Officer sa Division of Silay City. Upon receiving the report, the Schools Division Office of Silay City already took necessary actions. But as of now, nagahulat kami. We are waiting for the sworn complaint, sang parent complainant, for us to proceed with the process. So, since the discipline authority of the teachers is the regional director, once na-receive din namon ang sworn complaint, i-forward niya siya namon to the regional office for appropriate action. So, as to the other details, we would want to refrain to comment or to disclose anything pa. But rest assured that cases like this are properly handled by the division office and by the DepEd. Pero mga maniya kaso, laka lang maniya dire. We would not want to comment na lang siguro sa mga cases. Anong matagtabi nga mensahe sa sa ngirikanan kag sa mga teachers? Any comment? Of course, as part of actually, we are one with the DepEd in protecting our children, our students. So that is our priority. We would want to provide them a secure and safe place for learning. So that is our priority as the Department of Education. Thank you so much. Bombo Grace? Yes, Bombodan. Gina-contact man na siya sa information officer kay Gambal man nga ang Bombo ma-interview sa imo. Ang hambalya una wala pa gasabat, no? So, nagambasa nga hindi lang siya maghatag sa statement. Nga, kay lubat siya? Oo, lubat siya. Sobra pa sa sapon, lubaton. Sige. So, Bombodan, amo ng report, no? Nagikan sa patrol ni si Bombo Grace din Lubaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. Di si Ma'am Panis hindi magatag sa iya nga pahayag o hindi na siya magatag sa iya nga statement. Pero nabato na banwa sa nga division office ang reklamo sa nga ginikanan sining nasambit nga estudyante nga iya ginatindakan. Oraw-oraw man ma'am nga di ko ni rason naton nga na-stress kamo, stress sa mga manunudlo kay tungod nga bago naman liwat nag face to face kay tungod sa pandemic duha ka tuig nga wala sang face to face ti daw hindi man naton gani ni marason nga na-stress kamo, no? Hindi man naton marason nga na-stress kamo or basi na-stress kamo sa sining nagligad nga duha ka tuig nga may pandemic nga wala sang face to face kay bisan ara kamo sinyo puluyan grabe man ang mga assignment nga ginatag sa inyo sang inyo nga mga department head sa mga principal kay mga superintendent. Do hindi man magwanta nga mga ulubrahon, mga paperworks. Nga daw kung isa makasiling kita nga daw hindi naman gigani nisisidad. Ang ginahimo na lang para na lang gid nga pabudlayan ang mga manunudlo. Pero hindi ni siya this is not the point, banwa. Nga bisan ano man ka stress, ano man ang mga ginapalukduda, ano man ang mga ginaubra nyo nga paperworks. Sa gihapon kun ara ka sa imo yang nga insakto nga paminsaron, hindi ka ganyan magpatol sa isa ka estudyante. Sino abi sa aton diri nga nagapamati sa Bombo Radio Subong kay nagalantaw sa Facebook Live nga makumpormi sa ginimo ni ma'am. Bisan sa inyo na lang abi sa aton tanan nga nagapamati sa siniya nga isyu. Saka putot mga kabyanan nga rason kaya nanugid lang tong bata nga may isa to kay estudyante nga nagambal nga si ma'am laway pagid batasan. Tungod lang sina ang nanugid si mo ganuyon mo yalin sa classroom kagi tindakan mo ya kaya kigan mo. Ti ano nga utok naman? Inabalang ara ka na sa level nga nagmature ng utok mo. Ara na ya sa level nga kadamo ka na experience sa pangabuhi. Kung may mga problema ka nga na ginapangatubang, damo man mga problema nga nasulbar mo na kiti nagtigulang ka na sa kalibutan mo. Eksperyensyado ka na, eksperyensyado na ta. Samtang nga nagalakat ang panahon nga naga-eksperyensyado kita.
Nagbalik niya sa bata ang aton nga panimuot, amo na? Insakto na siya? Hindi gid yan sakto eh. Tiyo galing hindi nato mapaktan kung ano ang mga sirkumstansya nga nagapatunga sa sinaya nga persona, sa sinaya nga manunudlo, kung nga nagamunang iya nga pamatasan. Basi may madamo man siya nga problema sa panimalay. Pero sa gyapon bisan damo problema sa panimalay, that is not the point. Nga panaog ka kang imo nga level sang utok nga pariyo ka sa isa man ka 9 anyos nga bata. Hindi dapat nga mo na bisan ano pang problema nga ginaatubang naton sa aton panimalay, ibilin ta na yung problema ta sa panimalay. Pag-abot ta sa eskwelahan, lain na kita iya. Di ko na mo nagali, hindi ta kadala sa mga pressure eh. Amo na nga dapat siguro ipaidalom gid sa neuropsycho ang mga manunudlo para nga mabaluan ta kung makasarang pa hindi sila nga magtrabaho under pressure. Amo ginapermiya ang makita ko sa mga kumpanya nga mag-hire sa mga empleyado. Sa interview, ginahambal gid nga, are you willing to work under pressure? Kakasarang ka? Kapabol ka nga magtrabaho under pressure? Kaysa trabaho, hindi kinamalikawan nga sometimes may pressure. Sometimes wala man. Kag depende man sa mga manunudlo, kay may ara man manunudlo nga wala gin ka pressure. Wala ka pressure. Ma-time in lang kag wala na gani ka klase. Kag ang nabatian ko yung istorya kalabanan wala ka klase nga mga manunudlo ining sa MAPI. Hindi bla? Hindi. Nga kalabanan nga wala ka tudlo. Nga wala gid ka regular nga nagaklase. Ini manunudlo kuno sa MAPI. Ti si ma'am niyo sa MAPI ni siya. Ti ma'am, paano ka nga grabe ang pressure kag naglubat ka kay grabe gid ang pagtudlo mo da? Kaysa ako niya nabatian ang kalabanan nga teacher iya nga taway ang gatudlo sa MAPI. Ay sus. Ti karon amo na sa nasiling ko na amo na nang imo nga level sa edukasyon, amo na level sa imo nga understanding, amo na level sa imo nga patience. Kung ikaw nag-amat-amat edad, nag-amat-amat mature, nag-amat-amat saka ang imo nga edad, sa malipot nga pulong, nag-amat-amat ka tigulang nag-amat-amat ka gurama. Samtang nag-amat-amat ka gurama, nga hindi ka mag-amat-amat ka gurama, nga nagamarauton ka na, inabalangway ka pa kaabot sa retirable age. No? Wala ka pa kalabot sa retirable age, which is 60. Samtang nga nagalakat ang panahon nga nagamat-amat ka tigulang, nagaamat-amat man mature ang imo nga utok, nagamat-amat man modify, nagamat-amat man refine ang imo nga kinaiya, imo nga pamatasan. Ti samtang amo nang dapat nga matabo sa imo kay damo ka na experience, damo ka na naibaluan, damo ka na sang mga lessons sa kabuhi nga na-experiensyahan. Imbes nga ma-refine ang imo nga panimuot, anong imo panimuot siya, anong tawag sini, nagagarapal. Which is, hindi amo, no? Nga dapat siguro ang Department of Education, ako ya, hindi lang ko ya, 100% nga, ma-blame sa mga manunudlo nga, kung isa makaimos ang kaangay, sini nga, mga hilikoton, kay tungod nga siling ko gani basi may mga underlying circumstances sa ila pangabuhi nga nahimo nila ini. That's why Department of Education atindiran yung mga manunudlo. Pareho siniho usisaon gidayon ang root cause nga ang nagaamuni ang pamatasan sa isa ka manunudlo. Obligasyon nyo na mga principal, obligasyon nyo na ibaluon kung ano ang health condition sa inyo nga manunudlo. Kaya wala ka mo kay baluya, basi nagaranda din ang utok sila kay pagkadugay-dugay, maramintado na na. Sa mga principal, kamo ginbutang dira nga para nga mag-supervise sa inyo mga manunudlo. Ang mga manunudlo naman, amo ang magapaalam sa mga kabataan. Principal, amo ang magagiya sa mga manunudlo. Giyahin nyo sa insakto.
Kaya hindi kita gusto nga basi makabatin lang ta sa balita nga basi nilang pagpanaputi ang mahimo sang pila ka mga manunudlo sa kabataan. Di proteksyonan tang tanan, proteksyonan tang manunudlo, proteksyonan taman ang mga kabataan, ang mga estudyante. Amo na da siya. No? Sige. 14 minutos ang nakaligat sa tag ng alauna. Magabalik mga kabiyanan ng gininga palatuntunan pagkaligig lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Stand by! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Pabalik na magkabiyanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. 20 minutos na nakaligad sa takna nga launa. This time, magakwa kita bisang assessment sa kay Police Major Junji Liba, ang aton nga ang head sang Bacolod Traffic Authority Office, may kang tanan sa kung ano ang sitwasyon sa nga trapiko. Subo nga patigayon naging patuman na ang full implementation o kung ang full face-to-face classes, no? Diri sa syudad sa Bacolod anong epekto sa nga trapiko. Sige, may nagpadala sa ato sa mensahe diri. Dira kuno sa sila may arap man isa ka teacher dira sa elementary mangguro ni. Wala niya gin-specify kung ano gin basta sa silay nga isa ka manunudlo nga naganegosyo pa saya bulak sang patay bala bulito. Masulod siya sa classroom, kino nagahimo siya sang mga estudyante, taga lang sang work kwanda ning sululaton. Gahimo siya gali sang kuruna sang bulak. Sang mahumana ang ginobra niya nga kuruna sang bulak, gin-deliver niya na to, ginlakan niya lang to ang mga kabataan. Kaya naggagawa siya, ginlakan niya lang niya ang classroom. Kaya may klase pa mo, mga kabataan bilin niya to. Kaya gin-deliver niya pang bulak sa patay, ang kuruna sa patay, ahay. Wait, takibalo ko na. Ginambal mo lang sa atong ring, amuna. May one time ko na may amuna. Wait, ko kibalo ko na ng circumstansya nga siya ito nagimo sang kuruna sang patay. Pero ba si himata niya ito na patay iya or ano? Negosyo niya ginto ya. Daw nag-sideline ko si ma'am, ahay. Bisan ano na lang ang obrahon, no? Kaya para nga makadugay na sang income. Ari ako, no? Maluoy man ta nga sa inyo nga daw ginakabos ang kapos sa sweldo kay tanan kita ga-experience sina. Ako, ikaw, kita tanan nga mga empleyado nag-experience giman sang ginatawag nga nagaka-short sa aton nga budget, no? Pero sa mga manunudlo maluoy kamo kag muya kamo sa inyo nga profesyon, likawan nyo na lang yang samtang ara kamo nagatudlo dira sa eskwelahan nga halimbawa samtang naga-duty kamo nga may klase dapat kamo, nagahimo kamo da sa kung ano-ano para nga sideline, nga mabaligya. Likawan nyo man kay siyempre, di ba, may sweldo man kamo, may sweldo man ta. Ang kwan lang siguro, ang isa lang gid sa kwan, ang isa lang gid sa akon nga mapanugyan, no? Para nga hindi ma-short sa budgeting, ang aton nga income, tama-tama lang gid. Una bes, kailangan kabalo kita mag-manage ang aton nga sweldo, no? Kaya kabalo kita mag-manage. I-identify naton ang aton nga needs kag aton nga wants. Kay basi lang ginabakal naton kag ginapautang sa aton, hindi man gina needs, basi wants lang na naton. Likawan ang pagka-addict sa mga gadget. No, kay kalabanan daw ma-addict sa gadget na hala pag sila nga amo naman ning latest nga modelo sang nga cellphone. Ya mangutang ta kay para makabakal sa amo nga modelo sa cellphone. Kinahanglan maamo nga klase sang laptop ang gabiton ta. Plus pagid nga ti amo na budgeting kinalan na kabalo gigitaya mag-budget sa aton nga sweldo. Kag mahimo pa lang likawan naton ang mag-loan, no? Mag-loan kita sa GSIS o kung sa din ba ng mga lending institution nga hindi man gid necesidad bla kay malon kita kay tungod lang nga mapaburakay kita o kung di ta makanto nga daw pwede man lang nga mapaiway anay, no? Parang hindi kita malubong sa kautangan. Kag pagkatapos kinalan mangita kita ya partner, nga mo makabulig man sa aton. Halimbawa, may abi, no, hindi magitanan, mga teachers nga, ang mga partner nila, wala man abi sang kwan man. I-encourage tagid ang, i-encourage yung mga partner nyo nga, kailangan may aragid sang source of income man.
Nga hindi lang magsilinga siya, teacher, yung asawa ko, why niya problema? Dako ang sweldo? Hindi. Sa paminsaron, yun lang nga dako ang sweldo, pero ang inyong mga asawa nga nagatudlo, ayawan na sila sang budgeting, ayawan na sila ka paminsar. Nga way na sila nagapahalata nga kuha nagid ning sagad na gid way nagid kun sa mga garter pa naubos na yainat mo. Wala na sang ilinaton. No? Tiga kinahanglan nga kuan gid siguro magbuligay gid siguro ang mag-asawa kay para hindi mag-abot sa punto nga ayawan na kalukdo si ma'am sa mga obligasyon sa mga finances sa puluyan, sa panimalay. Kag pagkatapos puno na sa kautangan, nga makalabot na sa punto nga mahimo na lang yung mga kuruna sa patay, samtang nagaklase. Kag ibaligya, kag deliver, kag lakan ng estudyante. Ahay. No, hindi mahatag kita sa kinahanglan mangin sensitibo, man kita nga mga partner mala sa aton nga mga wife or husband naton nga nagatrabaho sa Department of Education. No, hindi nyo pagpamisaron nga, sa dipid niya nag-obra, dako niya sildo. Ginakabos. No, tuhod nga, dako to na sildo, pero dako man ang kinahanglanon. Ayo, amo nang kamaturan banwa, no? Masuya man kamo sa akon, o kung makumpormi kamo sa akon, pero amo nang kamaturan. No, dapat nga magmuklat kita nga sa kamaturan, agud nga, makuha kita, malikaw kita sa inang pag-angkon sa punto bala nga daw hindi nakita ya na corner nagikita sang aton ya nga mga problema sa pangabuhi. Aton nga mga lulukduhod ya nga mga mga finances naton. 26 minutos na kaligad sa tag nga na alang pa si Major Liba. Sa telepono na lang nga bumbulito. Okay, kagina may samtang nagatawag ko to gina siya. May meeting siya upod sa kay Mayor Albi Benitez. May kang tanan yapon ni sa traffic situation kagon paano mapaganagan ang trapiko diri sa siyudad sa Bacolod. Kung hindi ko malipat karon sa kay Police Major Junji Liba, i-refer ko na siya ang traffic lights dira sa sa may City Heights. No, may intersection da siguro na notice yung man daw hindi amo ang time clocking niya. Imagine mo na, mag-go siyang yung green lights. Daw pila lang tong green light. Siya daw 25 minutes lang mo. Tapos ang iyang stop, sobra 100, 20 minutes, 20 seconds daw kwan lang. O, 20, basta daw 20 seconds. O, 20 seconds na. Kay kada pitik niya, 1 second mo. 27 seconds ang bala ang iyang kwan. Ang iyang nga go, samtang iyang stop ang red light niya, do 108 seconds. So sa pagkahalawig-lawig, 108 seconds. Tiga purun-puro na mga salakyan pagka-go, dito lang nga go sa salakyan, purun-puro naman liwat. Yung daw, hindi amo ang kanya, dapat siguro i-adjust na siya liwat. Or mas mayo pa gani ang experience ko na witnessan ko ginadara. Nga one time aga to, naguba daw ay nag-andar ang traffic light. Daw dito payakan lang namin ang tayo yun sang lakat sang salakyan. Kung ikumparar mo nga may traffic light, imagine mo na yung highway, ang imo yung time clocking, sobra 100 seconds mong stop. Okay, ara sa biya kalinya, no? Okay, sige kay available na siguro si Police Major Junji Liba, ang head sa Bacolod Traffic Authority Office. Sir, mayong hapon. Mayong hapon na Bugo Daniel, mayong hapon sa imong pagpalamati sa buong hapon. First of all, pamangkuton ta ka sir kung kumusta ang assessment naton sa lakat sang trapiko kagapon, sugod kagapon nga adlaw nga nag-umpisa man ang full implementation sa face-to-face classes, sir. Well, so far wala man kita problema ta nakita Bugo Daniel, no? Kaya sa iba na nga dalan no maligwa man lang, although may araman kita gyapon nga hindi apektado sa aton nga pag-upiling sa klase. Pero grabe yapag dinaguso sa tarakyan, no? Like sa aton nga circumferential road, sa observe tali daw medyo may kamay kita na pag-problema kasi iniblang dalan dito ang circumferential road tungod nga may mga
ang existensya po sa ato mga left turning lang, mga improper na mga U-turn. So, mga nakita tapos so far sa downtown na pag-ibot-ibot ko, pumunta dyan ako tawhay man. Tawhay. And then, wala man gid ako nga epekto pag face-to-face classes. Aha. Why ta sir may istorya na sa kwan? Why nyo may istorya na sa mga meetings with Mayor Albi Benitez nga ang kakinahanglanon na sa pagbutang sang dugang nga mga flyover? Well, ara man may na-mention na pero wala gid na mo na tutukan ko sa considering mo subong ng data na bubulan niya lang atong na sarili ginaton na bitaw no magmanda aton nga traffic no. So sa sininga nga po natapos aton meeting with Mayor Albi no nga gin-finalize aton nga manpower no when it comes sa aton ni personnel. But of course ang last day or ano tong adlaw na naduduman ko sa uno yata to no nag-meeting kami. So na-mention siya about sa mga aton nga mga programa na pwede natin implement. So isa na dira ang aton nga mga parking no aton nga one way. But wala ko maduduman na na-mention ang regard sa mga overpass or flyover. Flyover, inaliburo ko pumunta niyo mga long-term na plan project. So, a program. So, kailangan pa na naman pong kuha sa council dito sa data. While, ang amon po ina-address no, ni Mayor Albi, ang iyang ginatagaan na focus, ang aton na immediate na pwede makabuhin-buhin sa aton pag-traffico. No? Dahil sa aton sa between modernized jeep and aton nga traditional jeepneys. Okay, sa subong sir, kumusta ang aton nga manpower? Bali, may additional na? Ang sa aton mo, pwede lang yapon aton nga manpower, may aras lang yapon 300. No? Ang aton na proposal na to compose ang ginatawag na aton na kuanang additional or mahimo kita sa aton na apprehension team, no? Sa mga personal from Bisaw na mga labot, mga 40 na sa katao. So, ma-materialize pa na posible mga next year. Kaya kung target na sa January 2023 pa man. So, hindi lang yung subong niya, we are maximizing lang sa amon niya 300 na personnel. Okay, sige. Ang importante ma-maximize, no? I-intra ko na lang sir pamangkot, i-inform sa ibo nga isa sa mga traffic lights I just know kung na-mention ni Simos Nagligad anda sa may City Heights damo ginagamuno nga masyado kalawig ang stop ikumpara sa Go da sa may intersection sa City Heights sa Dunya Juliana. So pupunan yan no tangin nila man yan lao nagpapatan ko sa kay Rini although nga masubok ko sa susunod pero yung padala ko na lang to para sa iya na mabasa niya. So isa na sa programa kung include ito ang pagka soon to replace na gimanig mismo sa Mayor nag-open gusto yun na ning maisla na ato ng traffic light. Ato na traffic light kung nag-exist sa Mugulan din. So let's take it back sa every time mag-experience sa brownout pagbalik ko sa normalize na yung function. So, sa subong, kita na technician or dedicated naton na personnel, na mo siya nang ginapag-check ko, no? Galibot na sa naglibot everyday, no? Based man sa aton ng mga receipt ng mga reports, nandali sa Tipuno, may lawig, may nadali. So, hindi siya mayo systematic ang aton pag-onanoksan ng traffic lights. No, ang aton ginahimo, so manually gina-address na. So based on the reports, ginakatuan na dahil automatic sa aton na technician. So, meron kita kung for information sa publiko, no, meron kita na traffic light man na every time matit na namon, pagbalik sila or ma-experience ka brownout, pagbalik sila abnormal na yun. So, ginagaw na naman may galibutan na yun. So, meron kita nga hindi naman ikawan, no? Kamo na nga mapsan kita, reklamo, pero gina-isa-isa na natin. Kaya hindi man mapos nila yung bubunan yan, magkanto, kaya kung isa, it involves, no, ginataka pa na, kung isa, kailangan tapang boom trap, kaya may alaman nga mga gaguba-guba na ginama natin ng mga lights, na mismo ang lights.
Pero ang ay ginamin ko, sir, wala labot sa sang ginapang-mention mo nga naglain ang Hello? setting niya mag-brown out. Ang Hello? dragi bala sa may basi makaagi ka na, makita mo na siya personally. Ang traffic light nga radra na butang bala sa may may intersection bala na sa subdivision nga City Heights kag Dunya Juliana dala sa may corner sang Shell gasoline station bala na mo. Kaya ang iyang stop sobra 100 seconds, no? Pag go niya, mga 27 seconds lang. Di ang mga salakyan nga nagabiyahe halin sa Mansilingan nga dalan going to downtown to Libertad, kang Libertad going to Mansilingan, kadamo na mo. So nagapurun-purun siya, nagapurun-purun siya, gilawid-lawid ng kapitapon aga nga rush hour, lawid ng iyang linya. Pag tapos ang counting, abis ang stop nga nag-go na siya, so pila lang kasalakyan, makomodate niya kay 27 seconds lang, sir? Ayan, amo na ibubunan niya, Loro. Ato na na minimum mag-set na sa kada direksyon, direksyon na. Bali, 24, ginasa 24. So, ang sometimes ginasa na 30. Oo. Now, ang purpose sa, kung amo na siya ang system sa bubunan niya, kung may mga dalan kita na kompleto, ayun din, bang siling ko kompleto, may ara na kompleto ang apat ka direksyon, may left turning. May left turning. Buti nga nun, may stroke, may left turning. Okay. Kompleto siya. Buti nga nun, nagumari ka din sa Libertad, pag stop sa imo din nga lane, na dapat ikaw matabok ka to sa Mansilingan, no? Pagkato ka Mansilingan. Pag ikaw nastapan na bumudan yan, since ang imo din lane is 24 seconds, pag stop sa imo, mahulat ka tatlo ka 24 seconds. So isipon mo tatlo ka 24 seconds, mga almost 80 na sa 80 na seconds. Buti naman sobra 1 minute. Amo yung tingala kita diri nga kadugay sa aton mag-forward is because na siyempre pag stop sa imo da, ikita rin na ang left sa left mo ni. Ang sa left mo da, matro na siya pag ma-left turn. Pag stop yan naman na sa 24 minutes at 24 seconds, ang halin naman sa Mansilingan, ikita rin naman na, matro naman na pag ma-left turn going City Heights. Pag stop yan naman na, another naman 24 para sa tuo naman mo, halin naman sa left turn naman diri going Libertad kasi may matro naman. That's why nga pag-abot sa imo, it takes 80 seconds para na that's why kasi nga nadugay-dugay kay kumpleto siya pa yung bubulan yan. That's why basi kay kung imo pag i-reduce sa bubulan yan, ang 24 into let's for something 20, mareklamo na naman kaya nang mag 20 ka bilog sa lakyan, maka-forward na nasa 20 seconds, siguro mga 5 lang or ano. Basta na naman na siya. So, mareklamo na naman. That's why, basta hindi talaga maintindihan namin sa publiko na mo sinang system. So, ang ibang sinangamadiling ka na apat ka dalan, pero basta na dating naman, it's because na may mga sometimes na mga intersection na wala left turning. So, mo na siya. Hello, sir? Oo. Sana siling mo magulang 3 ka 24 seconds, no? So kung sumahon natin ang 3 ka 24 seconds, dapat ang iya sina nga stop is 72 lang. 72, yes sir, correct. 72. Mara gani nga gusto ko nga basi makaagi kay gidra makita mo kay hindi 72 sobra 100 o mga I think daw hindi lang ko magsala do mga 108 seconds mo. Okay. Kag isa pa dugan mo kami mo Daniel. Sa may ara kita 24 seconds to na set, pero may ara na siya nga di ba ko ma-observe ko may ara na lights na ng ano na may 5 seconds na daw ready. So total magiging 30 like something mo na. Pero anyway, sige delete ko na why ko na kay mutas na yung bubulan yan, okay? Talaksa mo na ko nag-agi pero i-check ko na na okay. This was bubulan sa aton na technician no. Oo, kay isa pagit sa observation ko abi, no, although nga ti amo nang ginasili mo wait mo na kay amo nang standard abi no sang time clocking sang aton nga traffic lights. Galing kay ang sa diri nga sa sinibli nga case, mas damo ang salakyan yang nga naga highway ni siya mo, highway kag ang nagsanga nga dalan pakadto sa subdivision. So therefore, jutay lang ang salakyan yang nga nagaagi pa sulod sa subdivision ikumparar sa salakyan nga nagabiyahe, nagausoy sa dalan dira sa going Mansilingan kag going Libertad, sir.
Hello? Hello, sir. Oo. Hello? Hello, sir. Hindi mo ko mabatian, sir. Hello? Hello, hello. Okay. Go ahead, sir. Okay, daw ay kumabatian ni Sir Liba. No? Paligod na ba iliwat dalit. Daw kay ti okay, 24, butang tabi bisan na 30 seconds ba? Tatlo ka 30 seconds, no? Tatlo ka 30 seconds is 90 seconds lang mo. So, draya sa may, obserbahan ko na sa may City Heights, no? Kag Dunya Juliana, sobra 100. Tiyan mo na kalawig, no? Okay, sige. Abi na nautod si sir eh. Na may nga at least na makita gid no, makakita gid actually Sir Liba. Daw ang sir na why mo sir mabatian ang ginambal ko gina sir? Pick up ko lang may bumunan niya. Siling ko. Hello sir, liwat ito sir ginambal ko. Siling ko ang drabi sa case na sa may Dunya Juliana kag City Heights subdivision nga intersection. Although nga ti standard naging man ang time clocking sang traffic light, pero kwan abi ang observation ko malang niya mas damo abi ang salakyan nga nagabiyahe ang usoy sa dalan sa highway going to Mansilingan kag going to Libertad kung ikumpara sa salakyan nga nagapasulod pagwa sa duha ka subdivision nga nagatubangay ang Dunya Juliana kag City Heights. So ang sakon naman ay observation no nga kung pwede tani nga matagaan sang malawig nga time ang sa highway kung ikumparar sa dalan nga nagasulod sa duha ka subdivision sir. Yes, tama na ko kung imo nga punto buunan niya no. Anyway, so because sinabi hindi ko familiar kayo kung pwede or hindi. So ako na lang i-try ko na konsulta sa kunya technician kung pwede na natin na imo nga dahil hindi siya parang feel okay na lang pag-repita ang sa highway rather na medyo lumuong lang sa apiat no. Okay, so nakatikot ko na bukulan nila kaya ako hindi ko pamilyar, hindi ko baka directly sige sir pagka medyo kulang dala kaya hindi makita technically Wilbert. Sige sir, amo na siling ko basta makaagi ka sa sinang area ko makalabay ka bla sir kag matanaw mo para nga aktual mo gid makita ang yang time clocking bla sir raw. Yes, thank you po muna dyan. Sige. Sige sir, salamat gid sa imong oras kag may ngapon sa liwat sir. Yes, thank you. Thank you. Si Police Major Junji Liba, no? Hindi bla sa aton nga mga commuters nga nagaagi sa silang area, kumpurmi man kamo. Mas damo yan biyahe, nagausay sa dalan sa highway. Going to Mansilingan and going to Libertad. Kaya inada highway na day, national highway na day. No? Or amo na day ginaagyan pakadto sa Mansilingan going to Murcia hasta nga makalabot sa San Carlos. Amo na dang ginaagyan, no? So dapat tagaan priority na siya. Kay amo na yung may damo nga salakyan kung ikumparar sa dalan nga nagapakadto sa City Heights kag Dunya Juliana. Ginakulabos na kinabanwas ang oras diri sa tuna pangalagad sa palatuntunan na bumbuhan ay sa untop danay na magita buwas. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ili si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
Tolentino, si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup,
Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds.
Amo ina kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga Philippine Standard Time, 54 minutos na nakalipas sa Takna Launa sa hapon. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. Hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Wasuki sa Malakatun inadira sa aton sining nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 silusoan sa inyo si tag sa kamaradyo no ang radyo nga normal nga pwede maliso kag yara no nakatune in sa 630 kHz sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Pag hapon lang gid sa tanan nga malabutan sa aton si pagwaragwag no pinaagi sa aton siniyang nagasigabong radyo sa 6:30 sa malabutan sa aton si pagwaragwag. Hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gapon welcome, gina-enjoy kita pinaagi sa aton sining live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Of course, ang aton siniyang official website sang Bombo Radyo Philippines, mga kabombo, no? Ang aton sining official website www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Ina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Kag of course sa aton sining local website also no sa mga Bacoleños kag Negrense no kun ari kamo diri iya no puyo sa pila ka parte sa aton siniya nga pungsod kay hindi na kamoy manabutan sa aton sa 630 kHz sa gihapon pwede kamoy kapamati no pinaagi sa aton sini nga local website ang www.bomboradio.com www.bomboradio.com/bacolod. Pwede ka mo dra kalantaw sang aton siniya nga mga ginapalupok diri nga mga balita no ma-update ninyo ang inyo si kagalingon sa aton sini nga local website ang www.bomboradio.com/bacolod. Siyempre pa sa aton sining cellphone mga kabombo sa nasiling ko na pwede gid no. Ang importante na download na inyo sining cellphone
no sang aton si Bombo mobile app, no, downloadin ninyo agon nga makapamati kamo sa aton si crystal clear nga live audio streaming. Syempre pa sa aton si pila ka latest nga pamaagi, no, sa paglabot sa inyong aton si Facebook Live. Hello and good afternoon sa tanan dira nga nagalantaw sa aton si viewers sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Maayong hapon, maayong adlaw, no. Kag syempre pa sa aton siniiya nga sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello man dira sa aton sini nga mga viewers ay ho subong ara na sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Don't forget to make an LSSL for like. Click like and then click subscribe and then click share and click also sang gamay nga lingganay sa dalom, no? Ang notification bell, i-click nyo man na. Agad nga anytime, kung may kita sang live streaming, ma-notify ka mo sang, of course, sang aton siniiya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. So, ara na kamo dira sa aton si mga dear listeners, ara na kamo dira, no? Magpahuway-huway kita sa makadali. This is the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Maka-chill-chill kamo dira o maka-ulo-unwind. Samtang ti ari diri si Miss Jazz sa inyo sini alagad, no? Serbisyo sa inyo, samtang kamo dira ang nagaidag-idag, nagapulo pamati, nagalantaw-lantaw, no? Sa sining inoras nga niti ang iban bag-o lang gid dyan nakapanyaga, kag nagapatunaw-tunaw pa, no? Kag nagaidag-idag, no? Antes pa man naton padayunon ang aton siniiyang tunga sa adlaw, no? Nga mga responsibilidad, mga hilikoton, no? Magpahuway-huway kita anay kay importante ginaya nga maka dulo diskalso kita makaulo-unwind kita agon nga hindi kita mag-aso, no? Hindi mag-aso ang aton siniiyang system, no, sa aton sini nga lawas kay kun puros na kita karon nga obra kag wala gid makaulo-unwind, hindi maka inhale exhale sang makadali. No, sa sulod sa isa ka adlaw dapat may ara gid nga time nga maka-chill kita. And ang aton sini palatuntunan kahapon lamang ya amo ni ang aton sini iyang papel para sa inyo, no? Makaulo-unwind ka po pinaagi sa aton sini iyang ginabasa diri nga mga kasaysayan. Mga kabombo. Sa sini nga po nasiling ko na kahapon no wala nato nabasahan ang aton sini iyang letter sender, no, kay may cater kita diri nga just in report, no, isa ka shooting incident diri sa syudad sang Bacolod. So sini nga hapon, dayon naton ang pagbasa sang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon nga aton sini nga letter sender ginakilala lamang sa kay July, no? Si July is 41 years old sang Barangay Estefania, Bacolod City, no? Sini nga hapon may ipautwas man diri si July sa iya siniiyaman nga kasaysayan ko. So padala ka mo sa inyo si mga live stories mga kabombo, no? May premyo man kita kun wala, may promo man kita kun wala, ang importante mapuslan ang aton sining mga naagyan sa kabuhi, no? Kung may nagapay na mati, da karon kag mabatian ang imo si kasaysayan, makuhaan sa leksyon kay inspirasyon, no, makahatag sang pampa-good vibes, no, sa aton si mga dear listeners. Ano man dira ka napunan sang kasakit, at the same time napunan man sa kadalagan, importante mga kabombo, no, nga ti kumabatian sa aton si mga kabombo, no, ma-inspire man sila ka makuha nila sang bits and pieces, no, sa aton siniiya nga mga eksperyensya sa aton si mga kahapon lamang. Bisan pagani ang padayon naton nga padayon naton nga pagpangabuhi, no? Ang aton siniiya nga ginapatubang nga mga problema padayon kag damo na kita nga mga true to life stories nga ginabasa diri nga hindi lamang kahapon lamang, hindi lamang only yesterday nga mga eksperyensya, kundi subong kag padayon nga gina-eksperyensya mga kabombo. So subong adlaw is Thursday kag petsa 3 sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton
sini nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mga kabombo, pila na lamang kaadlaw na bilin? No, 52. 52 days to go before Christmas. Sa aton sining mga pinalangga nga matag panati sa aton si Masuki. Di na lang puwasan na naton ang aton sini iyang October nga Mascara Festival. Nga muna nga daw hindi kita makatabuk gid kag makapadayon sang aton sini Christmas countdown, ma-feel the spirit of Christmas kay ti may mga hilikoton pa kita, no, di ba la? A former colleague ta diri hubaw naga-wave gid, no, si Anay Bombo Max Palparan naga-bulobisita diri sa aton sini palatuntunan. Sa nasiling ko nati ang aton sini nga pag countdown, pagpaabot sa aton sini paborito nga adlaw sa tuig na ang aton sini pinaka paboritong adlaw sa tuig ang adlaw sang Pasko. Ti subong nga duro diretso na mga kabombo kay wala labot nga natapos ng Mascara Festival, natapos naman kahapon, no, halin sang November 1 hasta kahapon. Ang importante man nga likoton kada tuig sang aton siniiya nga mga kauturan sa tanan naton nga mga kauturan nga mga Pilipino and all over the world ang All Saints Day, All Souls Day. Tisubong ya, pwede na kita makabutsog gid, no, sa aton siniya countdown. We have 52 days to go before Christmas. Mga kabombo, no, sa aton sining mga pinalangga nga matagpalamati sa aton si Masuki. Ti 52 days na lang kag adlaw-adlaw nagakabadbad ang aton siniya nga mga inadlaw, mga kabombo. Pero sa sini nga Sabado may ara makita local naton iya nga holiday, no, ang aton si pagdumdum, no, sa aton siniya nga 5 de Nobyembre, mga kabombo, no, ang aton sini paghiwat sang Negros Day. So, amo pa ginang aton sini nga hiwaton pero diri man lang iniiya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, no? Ang 5 de Nobyembre, no, isa ka maragtason nga petsa sa bahin sa maragta sa aton sini nga pinalanggang probinsya sa Negros Occidental, the Province of Love. Di pagkatapos na duro diretso nagkikitaya kay ti ang aton sini nga countdown ang pinaka the best gina di ang petsa 1 sa bulan sa Disyembre, mga kabombo, no? So feel gid naton ang aton sa countdown. We have 52 days to go before Christmas. Ang aton sini nga preparasyon, no, para hindi kita mangin biktima sang Christmas rush. Kaya amo gina sa masaming aton sini iya nga sitwasyon, nagakabiktima kita sang Christmas rush kundi inang dali lang bala nga dali na lang gid mag-abot ang adlaw sang Pasko, dra pa kita ibaw daw hindi makitaya ka ka gulugin hawa sang hala bakal to sang regalo, last minute, no, last ditch effort. Okay, sa maintindihan mo kay ti mga working brothers and sisters nato, no, mga working professionals, working parents, no, ti hindi taman na sila siling ti pwede gid nga adlaw-adlaw kung makaprepara sila everyday, no, kay ti ang ila si focus sa ila sining pagtrabaho man, no, pero reminder, no, kung pwede pa man lang makahimo kita in advance, no, ang inyo dira nga mga regalo, may checklist parang hindi kita ni kalabanan nga daan holiday rush mo, no, ang bulan sa Disyembre tuman gid niya ka sa mga professional, sa mga may trabaho kaangay naton diri sa Bombo Radio, tanan nga may mga trabaho, no, ang aton siniiya nga bulan sa Disyembre nang masako giniya. So if we don't know how to manage our time, mga kabombo, no, mangin biktima kita sang holiday rush. Hindi naton ma-enjoy ang aton siniiyang Yuletide season, ang aton si Christmas season, mga kabombo. Ang aton sini nga Christmas holidays, bukod kay nagauda-uda kita sang meeting the deadline, mga kabombo, sa aton siniiyang preparasyon sa Christmas for our family. Iti ang aton sini nga pamilya amo gini ang sentro sang paghiwat sang Pasko, no? Pamilya, abyan, no, mga kabataan, mga kabombo. And of course, ang pinakamensahe to remind us
to commemorate, no, kung ano kita kapalangga sang Dios, that He gave His one and only Son, Jesus Christ, para lang gid kita yang matubos sa aton sininga mga sala. Agod kita ang may taytay, padulong sa iya sa aton sininga Dios nga Amay, amo ini siya si Jesus, no? Jesus is the only way, the only truth, and the only life. The only way, mga kabombo, no, padulong sa aton sininga Dios nga Amay. Amo na ang pinaka gidri dapat itudlo naton sa aton si mga young people para nga maintindihan nila ang pinaka-essence, no, ang pinaka-espiritu sang Pasko, nga hindi lamang family gatherings, hindi lamang exchange gifts or gift givings, hindi lamang mga toys, hindi lamang mga manamit nga mapagkaon, kundi amo ni ang pinaka-sentro, no, nga si Jesus, no, nabunag ang lapsag nga si Jesus sa bunag sa among adlaw, no, para lang gid kita ang matubos diri sa kalibutan sa aton siniya nga mga sala, mga kabombo. Start them young, no? Isuguran naton nga gamay pa sila maintindihan na nila ang importante nga mensahe nga dala sang Pasko, mga kabombo. Philippine Standard Time, just minutos na nakalipas sa takna ang alas 2, yari anay hua. Magahatag ako anay sa akon siniuna nga pampa good vibes, mga kabombo, no? Ang aton siniiyang pambukas nga bahanon, produkto sang Bombo Music Festival, no? I'm sure nagaka-LSS na kamo kay ti tanan nga mga produkto sang Bombo Music Festival ang aton sinikaw galingon nga paindis-indis sa pagkompose sa mga original beautiful songs, no? Kay tanan na iyang nga klase sang serbisyo ya ginadihon sang Bombo Radio Philippines agud nga tanan man nga klase sang pagserbisyo sa tawo, no, ang mahatag naton. Kag inaiya to discover your God-given talent to compose and at the same time to sing, mga kabombo, no? Kaya aton siniiya gani nga ipabati sa inyo sa sining hapon, He is the composer and He is also the interpreter, no? So kung ara ka lang yang mag-compose, ka lang yang may abilidad ka sa pag-compose, ka hindi ka kahibalo magkanta, okay lang na kay makapagita ka man interpreter, no? So ang aton siniiyang Bombo Music Festival, no, unfortunately wala kita for 2 years, pero sa gihapon pa dahil ng aton sin pagpaambit sa inyo, pagpabati sa inyo sa aton si matahom nga mga ambahanon nga produkto gid sa aton si kaugalingon nga paindis-indis ang Bombo Radio Philippines, ang Bombo Music Festival. And this afternoon, yari naman no, ay kahapon ang aton siniiyang agin pabati sa inyo ang Grand Champion sa Bombo Music Festival 2020. Ang pamangkot diri, no, ang sang nagligad, no, aton man nga gin pabati sa inyo, no, sang kahapon man nga adlaw or the other day, no, or kahapon, mga kabombo, no, November 1, the other day, kay kahapon amo tong aton siniiya nga The Vows. Sa November 1 amo na siya ang first runner-up, no? Kahapon ang Grand Champion sang Bombo Music Festival 2020 edition, sang nagligan nga adlaw November 1 ang first runner-up, mga kabombo, nga I'll Be Right By Your Side. Today, yari ayho, para makumpleto naton ang grand winners naton sa Bombo Music Festival 2020, mga kabombo. Ang second runner-up. Yari mga kabombong aton sa second runner-up, ang nag-compose ni amuman ang nag-amba. Si Jose LG Fuentes, kag iya sini nga compose ng bahanon, nga amo ang second runner-up sa Bombo Music Festival 2020, mga kabombo, ginatiguluhan LDR. Second runner-up, ginapabugal tagid, no? So, tomorrow, lain naman nga grand winners ang aton sini nga asod-asod nga iga-play diri kay pabati sa inyo sa liwat, mga kabombo. Ang LDR, no, ni Mr. Jose LG Fuentes, nga amuman, mga kabombo, ang nagdaog bilang Best Interpreter. Siya man ang naging Best Interpreter, si Jose LG Fuentes, kay kanami sa iya sa pag-interpret sa iya sa compose nga bahanon nga ginatiguluhan LDR, wala labot nga second runner-up ini siya sa Bombo Music Festival 2020. Yani mga kabombo, no? Isa ini ka Cebuano song, no? LDR,
mga kabombo, no? Naghatag og kalipay diri sa akong dughan ang imong pagtawag. Amo na bla kay ti Cebuano kabay ang ining ambahanon, no? Kag katahom gid. Aya sini nga pag-interpret, no? Aya sini nga pag-interpret nga ka-cool pero ka-klaro. Amo na nga nangin best interpreter sa mga kabombo, no? Samtang naglakaw, gakatawa kay gikiligman, ngisi abot sa dughan. Kay ang imong tingog maoy naghupay sa magal-anon o kung magal-umon nga adlaw, bugat-bugat gamay ang akong gibati, apang kalit nawala, huna-huna naglupad, mura ko og gituboy sa panganod. Pagkadungog nako sa imuhang bugnaw nga tingog. Yari mga kabombo, without much ado, ang bahanon nga LDR. LDR, Long Distance Relationship. Para po ito sa lahat ng mga taong totoong nagmamahalan despite na malayo sila sa isa't isa pero patuloy silang nagmamahalan. Naisulat ko po ang kantang ito based on my personal experience at idedicate ko po ito sa lahat ng mga tao ngayon na nasa relationship na LDR. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan ang imong pagtawag, samtang naglakaw gakatawa kay gikiligman, ngisi abot sa dunggan. Kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw, bugat-bugat gamay ang akong gibati, apang kalit nawala. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot taning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Mga bula-bula tikstorya, I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay uli ay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingam nga akong ibati, diligid ka bayran o dalar. Bisagod sa ubiyong, ako gyudang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa guma ang damag, paabot hangtod nga mo balik ka.
katahom mga kabombo, no? With matching ukulele mga kabombo. Sa aton siniya nga mga dear listeners, sa moyan itong ginapabugal tagid. Produkto sang Bombo Music Festival 2020 edition. Ang pinaka-latest naton nga edition, last naton nga before sang COVID, amo ining aton siniya katapusan nga paindis-indis ang Bombo Music Festival 2020. Kag for 2 years now, wala kita bangod sang COVID. And who knows, no? Kaya nagabalik-balik na kita sa aton sining normal nga pagpangabuhi, no? Although it's not that normal, but it's a new normal nga pagpangabuhi naton kay ti bag-o nga klase sang normal nga pagpabuhi kay hindi kita makapasaga-sagada ho. Kinahanglan nagagwa kita ya may putos ang aton siniya nga ilong kag baba. Kag sa una ang alcohol ni kung pwede pa lang di tinaton niya madala, no? Pero subong nga kinanglan gid ng aton siniya nga bag may mga alcohol, no, may mga alcohol gel agon nga anytime no maka-disinfect kita kay ti ang virus ng COVID ho nag-ara lang sa palibot no. We cannot see our enemy but it has been attacking us. So kinanglan mangin kita, mangin vigilant kita nga, mangin handa kita no, pinaagi sa aton sini nga hygiene everyday mga kabombo. So amo yadto nga aton sini nga pambukas nga bahano no, maybe next time or maybe next year, why not no? Kung mangin okay na ang tanan no. So I have been reminding you and also nga ti ginaano kamo namon, ginapahanumdum namon kamo nga samtang nga may panahon pa no, compose kamo sa mga matahom nga ambahanon. Ang aton siling nga mga God-given talent di naton pagtaguon kay kanugon. Kung ikaw dira ya gamay lang nga ting and in some circumstances may madihon kadayon nga nga lyrics para sa ambahanon mo kay ano mo hindi na siya budlay kung ikaw ya duna sa imo ang magmangin maayo mag-compose sang kanta no. That is why hindi mo na ihanason mo na. So samtang wala pa man ang aton sing nga next nga paindis-indis mga kabombo no, ano na kamo dira no, compose na kamo dira kay mapanami pa ninyo kay you are not in rush mood no, rush mode mga kabombo no, kundi may time kamo, why not no. Compose na kamo subong kay kon basi sa maduson nga mga tinuig ti pustro ang aton siniya tuigan nga paindis-indis sa pag-compose mo original beautiful songs ang Bombo Music Festival ti kundi handa na kamo ya. Well prepared ang mga lyrics, catchy kag makatag sa inspirasyon, maka-educate sa mga tao, and at the same time the melody no, ang tono sa inyo sining ambahanon nami gid kag catchy sa ears naton no. Di kundi may chance gid nga magdaog labi na gid sa mga Bacoleño sa Negrense nga kinahanglan may ara kita sang representante nga ma-play naton kay tanan niya nga mga 12 nga mga nadala sa top 12 kada Bombo Music Festival no, gina pabati no, whole year round forever and ever. So para kung bisan di pa kamoy magdaog sa top 3 no, madala lang kamo sa top 12 ang inyo siniya nga opportunity sa inyo siniya mangin ambahanon nga iga-compose. Wow, grabe nga media mileage no, forever and ever sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang diri na di ginapabati kag subuman sa aton sini nga 95.9 Star FM sa bugos nga Star FM na stations mga kabombo Luzon, Visayas and Mindanao sa tanan nga mga programa naton nga kahapon lamang Luzon, Visayas, Mindanao man sang Bombo Radyo. Tiga ano na kamo da compose na kamo dira mga kabombo ho no? Pwede gid nga ang aton si i-compose ang aton siniya nga mga eksperyensya man sa kabuhi. Because of our life's experiences, hapos na lang gid na no, daw nagadalhay lang bala ang pag-compose mo kay you don't need to create a story. Bangod kay imo na iyan na experiencehan mga kabombo no, why not with matching big prizes pa na iya no. So compose na kamo no ang aton siniya nga mga dear listeners no, kaangay sang katahom gid no ang ambahanon ni Jose
LG Fuentes, Best Interpreter siya, kag ang iya siniya kanta, second runner-up pa, mga kabombo. Ang ambahanon nga, LDR. Sino da makarelate? LDR. Huna-huna naglupad, mura kog gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw gyud naning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Ganining LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ikaw ra ang love nako, no? Bisan layo anay ta, ikaw sa gyapon na akon sininga ginahigugma. Apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Boka tahom. Mga bula-bulating istorya, I love you and I miss you more. Tomorrow aton man nga feature, no, ang 2019 nga grand 3 winners naton, no, kay halin sang November 1 hasta kahapon sa subong ti ang grand 3 major winners ang ginanuta. Feature diri sa atong platuntunan kahapon lamang ang mga grand 3 winners naton, grand prize winners sang Bombo Music Festival 2020. No, ti ang grand champion ang ginpabati naton kahapon, ang Vows, mga kabombo. Ang first runner-up, no, ginpabati man naton sang November 1 timing gid. Kay ti All Saints Day, no, fiesta mi na tayo sa aton ang I'll Be Right by Your Side. And today, the second runner-up nga LDR. Tomorrow aton suguran ang grand champion sang Bombo Music Festival 2019, mga kabombo. Kag sino ang naging first runner-up, kag sino naman ang naging second runner-up sa Bombo Music Festival 2019. I'm sure kamo dira dama sa ulo na ninyo. That is why nga gina-share ni namon every day. The same playlist sa aton si Bombo Music Festival halin pa sa Ilonggo Music Festival kay ti lain gid kun aton, no, lain gid kun aton nga kaugalingon sa Bombo Radio Philippines nga ginapa-compose sa kaugalingon sini nga pa indis para palayo sa ginatawag nga copyright, mga kabombo. Pagusto ta diya, pagusto ta diya pabati kay ti aton, iya ka Bombo Radio Philippines. Philippine Standard Time, 26 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo, no? Ang aton sinianay pagbuya sa pila ka mga panumdum. Yari anay ho, kag sa pagpanumbalik naton, aton tandugo na isa ka importante nga pinanid sa maragta sa aton si pungsod o sa bugos sa kalibutan, no? Ang aton si kahapon lamang, matudtun nga kahapon lamang sa maragta sa aton siniiya nga kalibutan, kag syempre ang aton sini nga pagbasa na sa kasaysayan ni July, 41 years old, sang Barangay Estefania, Bacolod City. Pagkatapos, gid lamang sini. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan.
Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Honey Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations, Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton Philippine Standard Time, 31 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. No, antes natin pagbasahon ang kasaysayan ni July, 41 years old sang Barangay Estefania, Bacolod City. Yari anay mga kabombo ang aton siniiya nga pagdulong sa inyo, mga kabombo, sa isa ka maragtason nga adlaw, no, sa aton sini nga pungsod o sa aton si bugos nga kalibutan, ang aton sini kahapon lamang today in history, no? Ang petsa 3 sa bulan sa Nobyembre, mga kabombo, tuman ini ka maragtason pagte sa kadto sang tawo sa espasyo, no? Pagkadto sang tawo sa bulan, no? Pagkadto sang tawo sa kawaan, no? Kay sang una may ginatawag nga space race. Kagkalabanan, no, ang mga pioneer diri sa bahin sang pungsod Russia kag sang Estados Unidos. That is why may ginatawag nga cosmonaut kag astronaut, no? Parehos man na sila mga spacemen na sila, pero ang cosmonaut iya ka Russia kag ang astronaut iya ka America. So sa world history, no, mga kabombo, I'm sure may nabatian na kamo ining ginatawag nga spacecraft nga Sputnik. May ara kita dira sang mga pictures, mga kabombo, no, sa aton siniiya mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Suki, ang aton siniiya nga mga graphics, no, samtang ginaistorya ta ini ang ining aton siniiya nga kabahin sang maragtas sa aton siniiya nga kalibutan, no. Sino nakabati sang Sputnik? Di syempre kung may sang naghimugasa ang ang injection, no, ang vaccine, no, sang nagaduging ang virus nga COVID, mga kabombo. May ara, di ba la? May ara nga vaccine nga ginatawag Sputnik V.
no? Kaya ang Sputnik V halin man to, no, ginhimo to made in Russia, mga kabombo. Kaya ang Sputnik nga aton ini karon nga ginadulong sa inyo, no, ang spacecraft nga Sputnik, amo ini ang gindihon kagintukod, no, ginapagiyahan sang pungsod Russia. Amo nang rason ko nga ang may Sputnik V nga vaccination para sa COVID-19. Kaya linman to makabombo sa Russia. Iti dako niya nga bugal para sa ila mo ining ila sa spacecraft nga Sputnik, no? Ara sila Sputnik 1, Sputnik 2, and Sputnik 3 nga spacecraft, mga kabombo. So sa kaangay man nga petsa subong adlaw, Nobyembre 3, no, the same date today, November 3, sa tuig 1957, no? 1957, mga 65 ka tuig na ang nakaligad sang ang ining Sputnik program sang Soviet Union nga Sputnik 2 ang ginlunsar, no? Di ba may ara kita Sputnik 1, pero that the same day today, November 3, sang tuig 1957, 65 years ago, gin-launch naman iya ang Sputnik 2, no? Ginlunsar, pinaagi sa pinasahi, no? Pinasahi ang ini nga spacecraft launching bangod ang nag-upod diri hindi tawo kundi isa ka ido. Kag ang ini nga ido nangin famous ini mga kabombo. Ang ini nga ido nagahingalan sa kay Laika. Dumduman nyo ang aton si world history, no, subayan sang pungsod Russia ti importante iniyang kabahin pinanid sa ila sini nga maragtas sang pungsod Russia nga subong ti ilain naman yang ila sini nga image, no, ang pagtan-aw sa ila sang pungsod bugos na kalibutan daw ano ni kay bangod kay ginlusob nila ang pungsod Ukraine, mga kabombo. So sa amo yung panahon daw hero sila ya. Bangod sa ila siniya nga pag-launch, sa ila siniya nga second nga program, no, ang ila siniya nga pag-launch sa ila siniya spacecraft launching nga giningadlan nila nga Sputnik 2, mga kabombo, no? Ang nag-upo diri hindi tawo kundi isa ka ido nga nagaingalan sa kay Laika. Rason nga nangyen famous ang ini nga ido nga gintawag nga Laika the Space Dog, mga kabombo, no? Grabe, no? Ang ini nga Sputnik, no, spacecraft launching sa idalom sang Soviet space program, no? Ang Sputnik 1, Sputnik 2, kag Sputnik 3, kung sa diin ang official Soviet names sa sini nga mga objects, no? Samtang ang remaining designations sa serye nga Sputnik 4 and so on and so forth, ay hindi ini iya nangin official names. Apang no gin-apply lamang ini sa West, no, to objects whose original Soviet names may not have been known at that time. Ang Sputnik 1, mga kabombo, sang pungsod Russia, amo iniya ang first artificial satellite, no, to go into orbit. Kagid-launch ini sa October 4, 1957, no? Kagang ini nga Sputnik, amo niya ang aton gina-feature subong ang Sputnik 2 after of the launching of Sputnik 1 on October 1957. Ang ini naman nga Sputnik 2 gin-launch sa kaangay nga petsa subong adlaw November 3 sa tong 1957. Amo naman ini ang pinakauna nga spacecraft, no, sa maragtas sang bugos sa kalibutan nga nagadala sa isa ka living animal, no, buhi nga sapat, no, pinaagi sa ido nga si Laika the Space Dog. Kamo na pagkatapos ng Sputnik 2, mayara pag sila isang Sputnik 3, mga kabombo, no? Isa iniya ka research satellite nga gin-launch naman sang pagka Mayo 15, 1958, mga kabombo. Sana siling na ang Sputnik 2. Ang Sputnik 2, ikaduwa nga spacecraft ang gin-launch into Earth orbit sang November 3, 1957, kag ang pinakauna nga spacecraft nga nakadala sang buhi nga sapat ang ido nga si Laika.
Isa ini siya mga kabombo nga nangin famous nga ido, no? Apang naibuluan naton eventually nga ti si Laika nagtaliwan ini sa ikaapat nga pag-orbit, no, sang spacecraft nga Sputnik 2. Nagtaliwan siya due to overheating nga gintuga sang air conditioning malfunction sa amo nga Sputnik 2 launching mga kabombo of the same date today. Ahay, di nasunog man no? Natupok ining si Laika the space dog no sa ika-apat nga pagtiyog-tiyog sa ika-apat nga pag-orbit sang spacecraft nga ni no sa planet Earth mga kabombo kay ti nagmalfunction ang air conditioning sang amo yang nga spacecraft. Ito man kainit sa sulod ahay natupok si Laika the space dog. Ang USSR sadto mga kabombo nga mo iniiyang karon na yang Russia no. Ang ini nga space Sputnik 2 nga spacecraft ginlaunch sa USSR no isa ini ka 4-meter high or 13 feet nga cone-shaped capsule nga ang base diameter sini no 2 ka metros o kon 6.6 feet mga kabombo. Kag nagabugat ini sang around 500 kilograms o kon 1,100 pounds though it was not designed to separate from the rocket core that brought it to orbit, bringing the total mass in orbit to 7.79 tons or 17,200 pounds mga kabombo. Tiyang ini nga Sputnik 2 nga spacecraft no sa sulod naga-contain ini sa sulod sang nagkalain-lain nga mga compartments no for radio transmitters, may compartment man para sa telemetry system, ang programming units ni, ang regeneration kag ang temperature control system for the cabin no kag ang scientific instruments nga ginbutang diri para nga ang mga tawo nga nabilin diri ang mga taga USSR that time no nga naga uyat san siniiya nga spacecraft nga Sputnik 2 amo ini mga kabombo ang naga manipulate no para nga may baluan nila ang pag-orbit no sang sini nga spacecraft sa aton sini nga planetang Earth mga kabombo no. A separate sealed cabin, may ara gidya cabin si Laika the dog no nga diri ginbutang si Laika mga kabombo ang ido no separado gidya iya sini nga cabin. Instead nga tawo ti ido ang ginbutang diri sa sulod mga kabombo no. Engineering and biological data ang ginpang transmit no pinaagi sa pag-usa sang TRAL-D telemetry system no nga naga-transmit sang data padulong sa planet Earth no for a 15-minute period during its orbit no hapos lang gid sa pag-transmit sa mga data nga makuha no gikan sa pag-orbit sang Sputnik 2 no sa aton siniiya nga planet Earth mga kabombo. May duha ka mga photometers nga on board para sa pagtakos ng solar radiation mga kabombo o kung pagtakos ng ultraviolet kay X-ray emissions no kag subuman ang sabahin sang pagtakos sang cosmic rays mga kabombo. May 100-line television man nga camera nga gin-provide agud nga makahatag sa mga imahen o kung mga images ni Laika sa sulod sang amo nga spacecraft mga kabombo no. Sa nasiling na naton ang Sputnik 2 sang Russia ang gin-launch into space sa sulod sang 32 days pagkatapos nga ang iya sini nga predecessor nga Sputnik 1 ang gin-launch man mga kabombo. So after Sputnik 1 no launching of Sputnik 1 nagsunod after sang 32 days nagsunod ang Sputnik 2 no. Due to the huge success of Sputnik 1 ining Nikita
Khrushchev ordered o kung sa amo to nga panahon gin-order dayon, no? Nga back to work gid dayon kay ti nangin successful, no, ang Sputnik 1 nga spacecraft sa Russia ti gin-order dayon gimando dayon sa ila sini nga gobyerno nga himo dayon sa Sputnik 2 mga kabombo, no? So amo to kun nga ang nag-abot ang adlaw sa kaangay nga petsa subong nga adlaw Nobyembre 3 mga kabombo, no? Sadtong tuig 1957, mga 65 kaadlaw tuig na nakaligad, no, amo ni kun nga ang ti subong adlaw ginadumdum, no, ang pag-launch na sang sininga spacecraft ang Sputnik 2 sa Estados Unidos. Remember my space race nga nagakatabo. Pa-indis-indis ang duha ka mga poderosong pungsod, ang Estados Unidos kag ang pungsod Russia. Grabe niyang space race nila sa amunto nga panahon. Mga kabombo, no? Kung sino nakauna, ang Russia, gindasnan sang Amerika, hindi magpaperde ang Amerika. Tinaghimo man sila sa ila siniya nga maragtason man ang pagkadto sang tao sa bulan. Pinaagi sa kay Neil Armstrong, kag damo pagid nga mga space programs, no? Ano sila sang Russia, no? Kung may himuon ng Russia, may himuon mga Estados Unidos. Pagkatapos sa Estados Unidos, Russia naman hasta nga ti natabo gid ang ining pag-uswag sa bahin sang natabo nga space race sa amo nga duha ka mga kapungsuran, mga kabombo. Ahay, ti na siling na naton ang ido nga si Laika napatay ini bangod kay nasunog, bangod kay nag-malfunction ang air conditioning system sang Sputnik 2 mga kabombo. Si Laika, the astronaut dog, arao makita naton sa Facebook Live ang iya sininga itsura. Hindi na siya maanuya, hindi na siya malipatan. Kabahin sa maragtas sang pungsod Russia, mga kabombo. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yari anay ho ang aton sininga afternoon delight. Mga kabombo, oras na. It's time, no, nga aton sa liwat ipaambit sa inyong aton siniiya nga pamaskong handog music sang Bombo Radio Philippines. Ang ambahanon Pasko na, isa ka special production pinaagi sa special video, mga kabombo, kung ano ang ginatawag nga Pasko. What is Christmas, mga kabombo? Gin-perform na day Melvin and Amabel Castro ang ambahanon Pasko na. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya, ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Without much ado, aton pamatian kaglantawon ang ining pamaskong handog music sang Bombo Radio Philippines. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal.
ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, mas maligayang Pasko. Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa Radyo Bombo! Number 1! There you have it, mga kabombong, aton siniiyang pamaskong handog musika, no? Sang Bombo Radio Philippines, from our Bombo family to yours, advance Merry Merry Christmas. Pwede kita subong nga feel na nato ng aton siniiyang nga countdown sa pag-abot ng Pasko. Kay iti 52 days to go before Christmas. Iti wala na kita sang talaklaron, no? Nga mga dalagko pagid nga mga selebrasyon. Ang Pasko na lang gid, mga kabombo, this coming 25th of December. So, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2. Yari na kita sa aton sininga main menu sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Sa nasiling ko ng aton siniyang letter sender, no? By the way, ang Centino Sisters bala dila sa may barangay Dumanan, Bacolod City, wow nagkadto gidiri kahapon, no? Kay Bombo Dennis kag agin panawagan ang ilang sininga nadula nga bag, no? Gin claim nila kag gin tika gitin nila naton kita, no, sa dira sa may newsroom, mga kabombo, kay mga avid listeners gid naton, no, ang Centino Sisters dira sa may barangay Dumanan, Bacolod City.
So, sana siling ko ng aton siling letter sender, no? Nagapakilala lamang sa kay ang aton siling letter sender sa kay July, nung aton si letter sender, nagapakilala lamang sa kay July, 41 years old, sang barangay Estefania, Bacolod City. So, yari na ang kasaysayan ni July, mga kabombo. Iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, sa mga tagpalamati. Sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tahogal lamang ako sa kay July. Nagpanuigon sang 41 anyos. Kag isa ako, Miss Jazz, ka OFW, no? Isa ako ka crew sang isa ka barko, international ship, Miss Jazz. Kag sa sulod na karon sang malawig na nga tinuig, ang akon siniiya nga pagpakadto pakari, kay Miss Jazz sa prangka nga sugilanon, kinahanglan gid nga magsakripisyo para sa pinalangga nga pamilya kag sa mga kabataan. Ang akon si asawa, Miss Jazz, mayara kami sang 4 tanan ka mga kabataan. Kag sa 4 ko ka mga kabataan, Miss Jazz, kaluyan san Dios ti amat-amat maninamon sila aya nga napa-eskwela sang akon sini nga asawa. Bangod man sa akon sini iya nga pagsakripisyo nga biya ako sa ila, Miss Jazz. Agod lamang nga matustusan ko ang ila sining mga kakinanglanon. Okay lang yung misis ko kay very understanding. Kag ini siya, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon. Hindi ni siya budlay dalon sa pagpangabuhi kay my wife is very simple, Miss Jazz. No? Simple siya sa iya sining mga bayo. Simple siya sa iya sining iya nga kung pwede pa lang gani, hindi na siya mag-makeup. Kay in fairness sa akong sing asawa, she's lovely na, no need sa pag-makeup. Ako ginagamit, Miss Jazz, ang naghambal sa iya nga hindi ka na lang mag-makeup. No, put on a little lipstick, a little powder, okay na iya pero sila nga mang-makeup di siya kaangay sa mga amiga niya, kaangay sa amon sini iya nga mga family friends nga mga babayi, ka mga asawa man. Grabe gid ang makeup, nagapa-indis-indis, pero ang asawa ko very simple, Miss Jazz. So wala ako nabugatan sa iyaya, no? Kay ti syempre ikaw nga bana, ti ikaw man niya mag-provide sa kinanglanon sa asawa mo. Kay asawa mo ti wala trabaho, isa ka plain housewife. Hindi ko lang, Miss Jazz, pag ihinambit ang ngalan sa akon sining wife, pero I'm proud nga ang akon sining asawa ti very simple kag loving, no, matinatapon sa amon siniiyang nga mga kabataan. O galing, Miss Jazz, ang problema lang sa asawa ko kay kung ano ang sininga mangin desisyon niya, tindugan niya ginya, Miss Jazz. Bangon siguro kay ti opposite kami. Ang akon siniiyang sa akon sini pamilya, ako ya ang youngest. Kag sa ila naman siniya pamilya, siya naman ang eldest. So dira kami, Miss Jazz, bangi guys ang akon sini nga wife. Especially kung decision making na ang paghahambalan. Di syempre bugal ko man niya, Miss Jazz. Ako yang bana mo. So ako ya ang padre di pamilya. So kung ano man yang akon si mga desisyon, dapat yati para man niya sa ikayo sang amon sini nga pamilya, dapat ako gid ang magdesisyon, kay ako gid ang dapat nga sundon. O ara lang siya nga asawa nga magsuporta sa akon. Kay ti ang mga desisyon ko, Miss Jazz, so far hindi man malain. Kag nagapamati man ako sa iya siniiya kung ano iya siniiya nga tinindugan, kag kung ano iya sini mahambal. Ginapamatian ko man na, Miss Jazz. Siling wala na gid siya tingog. Hindi ginapamatian ko man na, like for example, sang time nga nagdesisyon ako, ati magsakay na sa barko kay siling ko nagadala ko ng mga kabataan. Kag kinanglan na gid nga may kita ako sang dako-dako, no? Minimal lamang, Miss Jazz, ang akong siniiyang sweldo kung dirila ako nagatrabaho sa Pilipinas. So ang akong siniiyang kurso, no, gingamit ko gid kag kaluoy sang Dios nakalakat ako, Miss Jazz, kasi nasiling ko na pabalik-balik ako iya
nga nagapakadto pa kari no sa pag obra no sa duha na ka klase gani sang duha na ka kompanya no kag duha man ka naglain nga ship liner ang akon siniya Miss Jazz nga gintrabahoan no sa sulod na karon sang malawig na nga tinuig nga pag trabaho ko bilang isa ka tripulante, bilang isa ka ni Miss Jazz, bilang isa ka nagatrabaho abi sa barko, Miss Jazz. So isa ka OFW ako, kag proud ako, Miss Jazz. Kaya ti, amat-amat kumanya nga napatindugan ang akon siniya nga pamilya sang kaugalingon namon nga balay. Kay antes pa man, nagtukod kami, Miss Jazz. Ti, naglumon kami sa pamilya sang akon siniya nga wife. Bangod kay ti, may sarang-sarang sila. Pero ti siling ko gani ngo dapat gid nga mag-desisyon kag sa ang akon sini nga una nga paglakat Miss Jazz ka nag-decide ako nag-inaway pa kami ni sang asawa ko kay siling ko wala kami iya sang problema sa isa ka isa ka mapabugal ko ginang akon sini nga wife pero diri lang kami Miss Jazz nagaka-conflict bala sa decision making kay sang nag-decide ako nga magsakay na sa barko ka magtrabaho Miss Jazz, bali bayaan ko sila. Hindi gid gusto ang asawa ko ya. Nagprotesta gid siya kay ti siling niya, wala man kita diriya nagakagutman. Kay ang punto sang asawa ko, nga gusto niya nga magdako ang amon mga kabataan, nga ara gid ang amay. Ara gid siya, no? Ara gid ang father figure. Miss Jazz, kay ti kung pamatian mo siya, may rason man siya mo. Kay nahadlok siya, kay ti tatlo ang amon siniya nga kabataan nga babayi, kay isa ka lalaki, 4, abitanan Miss Jazz sa amon mga kabataan. Tinahadlok siya bala nga sa karon kuno nga mga panahon. Sa amo to nga panahon, medyo rikot na gid man to ang aton sa kalibutan. Sa first ko gid nga pagsakay, nagakadlok siya nga siya lang isa ang magapadako sa amon si mga kabataan nga layo ako. Kay ti ang nagakatabo to that time, grabe na mo. Ang seguridad bala sa mga kabataan, ti gusto niya nga ara gid ako. Tisiling ko, hindi man ini sila maano, kay ara ka man, kag ang ara man ang akon ang iya sini nga pamilya. Ang akon pamilya medyo layo-layo kami Miss Jazz, pero ara man sila in case of emergency. Tisiling ko ara man imo nga maginikanan, dra man kami Miss Jazz lumon sa dugay nga panahon mo antes man ako ya nakapatindog sa amon sin balay sa nakatrabaho na ako kag dako ng akon sin nga kita. Ti sa mo to nga panahon Miss Jazz, una gito namon niya nga grabe ginaamon siniya nga conflict no sa tunga namon nga nag-arise bon kay ti ang ginapanindugan niya ano gid bala ang imo sining priority sa kabuhi ang kwarta o kun ang imo si trabaho kang ang kwarta nga mabaton mo bilang sweldo mo o kun kami nga mga pamilya mo ang imo siniya nga mga kabataan kun anong matabo sa ila ti lain gid kun ari ka. Amo ginayang akon siniya ang punto gid sang akon siniya nga asawa. Ti gin ano ya gid ya gin panindugan ya gid rason man nga ti sa uli daw kami pa ya Miss Jazz ya nag-ilinaway. Why pa kuya kalakat sa Manila ya nag-ilinaway na kami. Kung kay hindi gid siya ya tindugan ya gid ya sini nga desisyon nga hindi kuya maglakat. Hindi kuya magsakal sa barko. Magsakay sa barko ka magtrabaho. Bangod kay ti basi isa pagid kung anong matabo sa akon kuno kay ti ang akon siniya nga asawa Miss Jazz may pagka nervyosa. Ti wala pa gani natabo ya ginapanumdum niya na nga amon ni amo todo may pagka pessimistic bala Miss Jazz sa iya siniya nga kinaiya. Kay ang iya man lamang diri kiti palangga niya ako bilang iya sini nga bana hindi siya luyag nga may matabo sa akon nga malain kaangay kuno sa iban bala nga mga nagatrabaho sa barko nga ti nagaka-aksidente magpauli diti ara na sa kahon amo ginang iya sini nga naindian kag ang amo sin mga kabataan nga gusto niya gid nga ara ko nga magabantay kay tatlo nga daan ka mga babayi ang among kabataan isa lang ka lalaki ti gusto niyang ara gid ko bala kay ti kung sa ano pa fragile ya ang mga babayi nga mga kabataan mo sa pagpadako sang kabataan ng babae kinahanglan gid ara ang amay. Kamo to Miss Jazz ang amo gid una nga conflict nga sang uli naglainay gid kami buot kay hindi gid ko ya gusto ya magtrabaho sa barko, hindi gid ko gusto nga magsakay sa barko.
Tisiling ko samtang nga amo ni ang aton sinidalagan sa aton sini nga pagpangabuhi nga masalig kita sa imo sini iya nga mga ginikanan. O Miss Just, although nga may trabaho man ako diri, sang una ako iya nga desisyon abi nga maggwa kag magsakay sa barko. Hindi man sila magutman kag wala man ko nagasalig sa ila bilang padre de pamilya. Ugaling kay ginalantaw ko bala Miss Just ang future nga kun amo lang ni kadako ang akong sikita nga siya ti wala man gani isang trabaho kay ti is para sa ako niya okay man kay ang mga kabataan namon kinanglan gid nga may may magpadako sa ilang iloy pinasay gid Miss Just mo lain gid kun ang iloy ara sa sulod sang balay. Isiling ko kun amo lang ning akon sini iyang sweldo kada bulan di ko ti amat-amat na gadalag ko ang aton sin expenses kay ti ang kabataan ta. Ang amon gid diri nga handom nga ti mapa-eskwela sila kun amo ni sadto nga panahon Miss Just ang akon sa ginabaton nga sweldo ti hindi gid kuya makapa-eskwela sa ila kay kulang gid. Di nagdesisyon gid ko Miss Just naglakat kuya Miss Just sa Manila to process ang akon papers galainay na kami buot sang asawa ko. Sa subong Miss Just kay ti sa tutuod lang dugay na kuya mabalik kun tani diri bangod sang COVID-19. Kaya muna, Miss Just, nga nadugayan ako pauli. So, sa subong, bakasyon ako, Miss Just, ari ako diri. Kag bangod kay ti, avid listeners, gid kami halin sa akong mga ginikanan. Sang Bombo Radyo, ang Bombo ya, ang palatuntunan kahapon lamang ya, kabahin na sa amon si pagpangabuhi. Ti amo ni nga nagsulat gid ako, agon nga, mapaambit ko man ang akong sinikasaysayan. Samtang ginasulat ko ini, Miss Just, na tabo naman ang amon siniiya nga pag-arise ang conflict sa akong si asawa kay ang desisyon kuya liwat niya mabalik gid kay gusto ko bata pa man kuya Miss Just mo 41 pa lang ko ang akon sini mga handom sa amon mga kabataan padayon sila nga nag-eskwela may balay naman ako ang gitukod para sa amon sini pamilya gusto ko bala Miss Just nga do ka okay man lang kay tupad man lang kami sa akon mga ugangan. Pwede gid ko magbalik kay okay naman ang COVID. Pwede na gid gani nga maka-travel. Pero ba ang asawa ko naman Miss Just, amo naman ni ang akon siniiya nga problema ang asawa ko kay hindi na siya gusto nga magbalik ko. Kasi linya ti may balay na ta. Ang mga kabataan ta ti pwede man nato pa eskwela para sikuti kun ara na sila tanan sa koleyo maano na lang kita. Kay kulang gid Miss Just sa gihapon mo. Siya ti balik ka sa imo sini trabaho diri may nunod negosyo man sa pamilya. Ti mabinuligay na lang kita diri kay ti palangga man sang akon sini iya nga mga iya si maginikanan mo ang akon si ma-in-laws ang amon sini mga kabataan. Sila man na gani ang nagapa-eskwela man sang agot. Nga ti siling ko okay lang kuya kay ti masarangan ko na ay nagasakay na ako sa barko. Pero ti balangga gid ti do sila man lang gyapon niya ang gasto sa amon sini nga agot. Pero amo na Miss Just mo gusto ko gid kati bila isa ka padre de pamilya. Wala man ko sa may makitaan nga malain ako magbalik ko. Kay damo pa man ko Miss Just ang handom sa amon sini iyang mga kabataan. Labi na gid nga mapatapos ko gid sila sa ila sa mga kurso. Mapatapos gid sila nga apat Miss Just no sa ila sa pag-eskwela. Ti samtang ginasulat ko ni nagalainay naman kami sa buot sang akon asawa kay hindi na gid siya gusto. Niya kun magbalik ka ti bulagay na lang ta. Miss Just no kay isa galungo na lang ko. Pero kabalo gid ko Miss Just nga ti maintindihan man isang asawa ko kung magdesisyon ako kay ti ako yung padre de pamilya. Miss Just nagsulat gid ako kay nahidlaw ako nga magpamati sa Bombo Radyo kay sa ato ako sa abroad nagapamati man ko sa inyo siniiyang live audio streaming sa inyo siniiya nga Facebook live pero bangod sa kasakuon hindi ka maka-focus. Amo na nga ti isang nagbalik ako diri, nagabakasyon ako, at home ako kag sa gihapon no ang imo si platuntunan kahapon naman. Nadakuan ko gid rason man nga ti nagsulat ako sa imong nga palatuntunan. Kabay pa Miss Just nga mahingabutan mo basang akon siniiya nga kasaysayan antes man ako iya nga maglakat liwat. Bisan ano pa hambalon sang asawa ko, wala man problema kay ari man sila diriya sa balay sang akon siniiya nga mga in-laws. Ang iya lang na iya bangod sa iya siniya pagka-nerbyusa. Damo na siya sang mga ginakahadlukan. Ti ginatagan ko na siya Miss Just para nga magmangin mabakod sa bala sa pangabuhi sa siniya kalibutan. Ay gamay lang na tingki iya ginanerbyos na siya.
Miss Jazz, kabay pa nga mamasahan mong akong si kasaysayan antes man ako maglakat. Liwat, ang tagpadala si July, 41 years old, sa Barangay Estefania, Bacolod City. July, salamat gid sa imo sini nga matahom nga kasaysayan. Thank you so much, no? Nadakuan mo gigali ang Bombo Radyo, kay ti ang mga ginikanan mo, Bombo gid. Salamat gid July, no? Tud na kay sa pagdesisyon bala sa sulod sang balay. Although nga ti padre de pamilya ka ara sa imo ang deber, no, last decision, pero ti okay man kay sunod pa sa imo ya ginapamatian mo man gani ya ang kun ano man dira ang mga panindugan sa asawa mo once nga decision making ang pagambalan. Kay ikaw ya ang padre de pamilya, ikaw ya ang dapat gid nga sa uli magdesisyon mo, ang final bala nga desisyon ara sa imo, being the provider, being the breadwinner, and bilang padre de pamilya. Pero nami lang dae kay bisan nagadesisyon ka, pero ginakuha mo man niya ang ang side man sang asawa mo. O galing kay sa siniya nga pagdesisyon nimo, no may problema gid kang asawa mo, hindi gid gusto nga maglakat ka. Amo man sa una madumduman ko mo makarelate ko da nga ang iloy ko sa una gusto mag-abroad sang akon si mga utod. Kay nadlok man ang iloy ko sang utod, especially dito sa mga Arab countries, no, sa Saudi. Siling nga grabe man ato ang mga nagakatabo to nga pag ilinawa hindi sa gusto. Ti amo na isya danay lang kita diri kay ti makakaon makita bisan pigado ta basta ulop danay kita. Kaya mo na mo ang kamagulangan namon nga tatlo sa mga lalaki kung nga mga utod, wala ginayang kalakat sa ang kamagulangan. Ay kaduwa na lang kay katatlo kay ti daw nalugpayan. Kaya mo na ang ginatawag bala nga ti sa pagdesisyon ti siyempre ang may gidaya ang bana. Pero hindi man niya pag ianhon niya nga wala na gidya voice ang asawa, no? Kinanglan ti magdesisyon kamo duha kamo kaga. Although nga ti ikaw ang bana, ikaw ginaya ang magdesisyon for the good of the family. So kabay pa ang maistoryahan ninyo ini kaga sa imo sining asawa, there's no need to fear, no? Kay okay man ka gani, pila na katuig ang pagbalik-balik mo, okay ka man. Kag may ara pa man kamo lalabuton nga handom sa kabuhi labi na gid sa patapos sa imo siniya nga mga kabataan. Maintindihan niya na, just like sa una man nimo nga paglakat gani ti naintindihan niya man. Sa subong, wala naman na okay naman niya ang travel, no? Lang dra mag-uluandam ka lang, be safe ka lang, keep safe, no? July, no, sa imo siniya pagpanglakaton. Salamat gid, no, sa imo siniya nga pagpadala diri sa imo kasaysayan. So, open communication sa mag-asawa. Bisa nagaano ka mo dira, nagabangigay ka mo dira. So, ang importante at the end of the day, ang inyo siniya nga pagpalanggaan ay bilang mag-asawa, no? It's not, it doesn't mean nga kung ilinaway ka mo da sa inyo siniya nga ginayostoryahan nga madesisyon sa kabuhi, no, ti hindi na kamo magsapakanay da kag to the point ka magbinulagay kamo hindi man kay inaya lang mo inaya diskusyon lang na yan ninyo nga mag-asawa o galing kay asawa mo ang una mo to siling mo ang una mo to nga paglakati nangin nangin problemado man bangod kay ting asawa mo hindi gid gusto nga maglakat ka kag in fact no ilinaway gid kamo to nga duha o galing kay ti naka-intindi man sa ulihi. Nagsusubong, I'm sure maintindihan niya man. As long as mangin careful lang, no, is ikaw, we cannot blame sa imo sining nga wife mo, kadamo man niya nga mga hindi amo nga nagkalatabo, no, mga OFWs naton nga ti nagkalautas ang kabuhi sa iba na pungsod labi na gid sa imo kay risgo kay ti ara kaya sa kadagatan nagasakay ka sa barko. So lang gid maghalong lang gid kag ang magpangamuyo, no? Kabay pati ang imo sining asawa sa ma-cling on sa blasing natawag the power of prayer. Kaya hindi siya dali-dali manervyos kay kanerbyusa kabay, no? Sur pa sa imo do ka negative sa iya sa pagtan-aw sa mga hitabo sa palibot. Normal na kay palangga kaniya, palangga niya ang inyo sining mga kabataan kag gusto niya nga magmangin updanay ka mo, no, sa inyo siniya pagpangabuhi. Kung okay naman lang kag daw stable na ang tanan financially, yan mo na lang time niya no, nga
diri ka na lang kag much better nga ti mag tukod ka dili sa inyo sini nga pamilya. Pero kung pamilya, ang inyo sini iyang negosyo sang pamilya ninyo. Pero kung daw alang-alang pa ka may plano pa, why not, no? You're only 41. Maintindihan mo lang asawa mo, maintindihan niya gid ka na, no? For the good of your family, man. Communication is the key, no? And understanding. Sa isa ka isa dapat ang pag-intindihan ay sa mag-asawa ara ginaya. Wala kita sa panahon, no? Salamat gid sa imo. July, 41 years old sang Barangay Estefania, Bacolod City. Kung kamo mayra man sa mga kasaysayan kaangay sin ipadala. Email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Before kita mag-say bye-bye, ari anang aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. Ang aton siniyang Bible verses, mga kabombo, taken from the book of James, chapter 1, verses 2 to 12. Sa tiun sa mga pagtilaw kag mga tentasyon, mga kabombo. Dili nagambal, consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking everything or anything. If any of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. But when you ask, you must believe and not doubt, no? Ari ginigali sa malang kasulatan kung magpangayo kita sa Dios yati pati hantai nga ihatag ini sa Dios sa aton if it is really His perfect will, mga kabombo, no? So dili nagahambal nga let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. If any of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. O, dali lang gid kidaw lumpat ang aton siniya nga ginabasa diri, mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga matang palabati, sa aton siniya nga mga suki, no? Sa aton sini nga ginabasa diri nga Bible verse, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati, no? So diri nagahambal, no? Sa aton sini nga words of wisdom taken from the book of James chapter 1 verse 2 to 12, mga kabombo, no? But when you ask, you must believe and not doubt, because the one who doubts is like a wave of the sea blown and tossed by the wind. That person should not expect to receive anything from the Lord. Such a person is double-minded and unstable in all they do, mga kabombo. Blessed is the one who perseveres under trial, because having stood the test, that person will receive the crown of life that the Lord has promised to those who love Him, mga kabombo. Beautiful words from the Holy Bible, no? Sa aton si mahal nga makaako. James chapter 1 verses 2 to 12. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Ini sa gyapon ang inyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
stress. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistal sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon.
Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer.
madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagit ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Wala ka sa muyang ang klase sang bana! Mabahibar! Tahubag! Sugaran! Wala ka sa batasan! May perpesto ka tahuhaw! Amugid! Wala ka sa pulos ka klase sang amay! Wala na kita sang tilig-angon mong babayi ka pa! Kag ang babayi mo, maitaw ba kay uray? Hoy, Bosyo! Bosya! Away lang kamo kung mag-away kamo dira, ha? Hindi lang ninyo ako pagdalahiga! Hindi lang ninyo pagdalahigang nagalabay, ha? Ay! Mga animal nga mag-asawa ay! Nadalahig pa ako! Ay, kung tani! Wala na lang ako maglabay dito! Kadamo sang ako nakuha nga Maria kag tino Filimon. Ama man ako! Hala! Nakabati ako sa tingog sang babae, Pipa! Masikon kama lang ina.
Nagwaon ko na. Oh, hala. May lalaki man, Filimon. Oh, man. Wow! Ganda ko, gali ka ayo. Kaghusto gid sa akon. Kamot. Bibi, isulod ko sa baba mo. Filimon, nagapinasto sila. Oo, man. Kasi kung akigan kita nila. Wala man taga-tanaw, Gapawati man lang to sila. Wow! Kanami! Naumulumol ko, Agay! Gikagat mo ko! Oh, hala! Basi kung may pagkaaswang na siya? Ara na! Magwa na ang gatas! Isa pa! Kay kanamit! Sa state sabi na galing ang tsokolit mo. Ang gatas, ginaputos ang tsokolit. Ate! May ara ka pa da? Wala na. Ay, hala! Nagakaon lang gali sila sang chocolate nga halin sa States, Filimon! Oo, man. Ay, ambot Nga, dirigid sila yan makaon sang chocolate nga. Ang ari diya mga tinong-tinong ang mga Maria. Oo man! Kaayo sa inyo, no? Ginsugo ko kamo nga magkuha sang dahon sang sambag. Pero ang gindala ninyo ya, tino-tino kag Maria. Hindi kami magadaw sang ugbos na man. Para ugbos lang gid sang sagmag, hindi maghatag. Nabakal na ko ng ugbos sa sambag, nay. Amo na nga, hindi na sila magatag sa ugbos sa sambag. Urasan lang gid nila kung maghulam sila di sang kudkuran sa akon. Marika! Ara ka da? Hala, si Chasuling. Siya nang tagiya sa sambag. Tapos kay karon sakon mo. Ay sa diin man nabi ako makadto, kundi diri sa balay. Kay hindi ko ya pareho sang iban nga babae dira nga maluyagon magkutso-kutso. Oo man. Marika, paulama ko da kudkuran, be. Ay, Marisuling, ginaarkilahan na yang akon kudkuran. Ano? Ginaparkilahan mong imo kudkuran? Baw araw-araw na. Bingaw na tong untos ang imo kudkuran, parkilahan mo pa? Maayaw na lang na.
Hindi pareho sa imo nga wala sang kudkuran. Bawdayaw ko bala sa imo, mariika mo? Kadalok na gidya sa imo? Abaw, ikaw yan naton ang dalok. Para ubos lang sang sambag. Hindi ka gid maghatag sa duha ka bata? Ay, anay ka. Ano nga hindi maghatag sa duha ka bata? Ay, sinong hindi ko paghatagan sa ugbos ang sambag? Si Pilimon kag si Pipa Ginsugo ko sila nga mangayo sang ugbos ang sambag sa imo. Nung nagsiling sila nga hindi ka kuno maghatag. Kay man, ginabaligya mo kuno? Ay, wala ko gani makakita sang landong ni Filimon kag ni Pipa. Pero nakita sila sang akon bata. Dito sila maghalin sa waywayang. Kagdamo kuno sila dalang Maria kag Tino-Tino. Anong buot mo silingon, Mare? Wala sila nagpangayo sang ugbos ang sambag sa imo? Wala Abaw? Pilimon! Pipa! O hindi. Wala na sila? Kinano mong duha ka batay ka nga nagahibi na Ginano pa? Kundi ginuba kong ilang short? Nga man? Jutaya na lang kami mag-away ni Marisoling. Tungod sa ila nga duha. Hamak mo nga nagsiling sila nga wala kuno nagapanghatag sang ugbos ang sambag si Marisoling. Gali kay wala sila yan nagkadto dito. Nagpanguha sila sang Maria kag Tino-Tino. Yatag niya nga mon shirt. Ano bigay si Pipa mo? Nagsilig siya nga, hindi kami kuno mangayog po sa sambag. Manguha na lang kami kuno sa Maria kag Tino-Tino. Ano kay kani Filimon ha? Ikaw kay pala nagagad sa akon. Kali kay gusto mo lang yamang lingli kami sa mga nagadate dito. Ano? Anong siling mo, Pipa? Tuod na Tito Kulapo. May nagadate na dito nga babae kag lalaki. Ginapadilapan pagani sang lalaki ang iya nga dala. Nan! Kita mo na Kulapo? Nagabinastos na sila. Nagapanilag sila ho? Kag ginapadilapan pa kuno sang lalaki. Ang iya siya chocolate. Nakabati ka Kulapo? Mga bastos gid nga sari sang bata. Roy, sama lang yan ay. Galing kayo namit kuno kayo nagaling sa Marika. Ano nga Amerika man? Wala man to na mo niya pagungda. Na makita ang iya pag hungit ang chocolate. Ay nagapangita kami tiya siyang Tino-Tino. Ay, ubari na di kami ay kagakapoy na gid. Ika, abi hubarin na sila. Kay kalaway sa ila tulukon.
Amigo talyo. Padako-dako ta kilala nga may pinakadako nga baba. Aba, oo. May kilala ko nga dako kayong baba. Atong asawa ni Arturo, kadako sang baba niya. Ang palanggana, makaigo sa iya nga baba. Pierde na isa sang kilala ko May kilala ko iya nga makaigo sa iya baba ang isa ka electric pan mo. Wala nang kilala mo sa kilala ko. Manmigo Morris, bisan doha kita, makaigo sa iya baba. Dipuga. Ano oras? Magadlaw ka kay Pas. Uy, ikaw gali. Maano ka? Ma-challenge ko sa imo Ay, ma-challenge ka gali liwat? Ay, karon nga makadaog lagid ko sa bakiro nga ini mo. Bueno, pamati siyang maayo. May isa ka tao nga ginalatigo. Abang sa baylo nga mag-uraroy siya sa kasakit, nag-utoy-utoy sa isang kadlaw. Karon ang pamangkot amo ini. Nga nag-utoy-utoy sang kadlaw ang ginalatigo. Kapos sina kay Pas. Kabalo ka, ay sabla ka tao kung matam-an na sa latigo, nagakadula ng kasakit nga mabatyagan niya. Kay man, ang utok sang tawo, amo amay gahom sa tanan nga parte sang lawas. Kung magsiling siya nga kalimti ang kasakit, kundi malimtan niya sila ang kasakit nga ginabatyag niya. Sala! Pagnaga sa laaw, gin-research ko gini sa mayo. Kanubo lang sang sabat. Kadamo na isang ginahambal mo. Ate, anong sabat haw? Nag-utoy-utoy kadlaw ang ginalatigo. Kay man, namot siya. Abis ang nagalatigo, siyang nakasala. Pero hindi gali. Berde ka naman. Mapuli lang ko. Mano ka di? Laini? Sa ano matabo nga nagsala ako man? Do ka lain na sa ako para gupnot wow? Nga hindi ako makabalo sa bakiro nga ini? Ay nano? Pigaw? Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Ang or. Mga kabombo at ka-Star Nation,
Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Fast sa Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. So kumparahan ang benepisyo sini sa ikaayong lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein. Kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod manini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa law. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa atong panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, wala ginapagwa ni Munang si Ma'am Trining, kag hindi man makagamit sang telepono ang tigulang. Tungod suno kay Munang, wala makaayo ang telepono. Si Munang ang nagakontrol sa tanan sa sulod sang balay. Natingala gid si Ma'am Trining, kun nga ang wala sang kabulig nga nabilin kay naghalalin ini tanan. Diri sini nga bahin mapadayon ang akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Diyos ko, ano ang natabo? Nga kami na lang ang nabilin diri sa balay. Diin na ang iban nga kabulig. Nga naghalin sila, kay wala man ako nagaano sa ila.
bangod bala ni Marita nga pabudlayan ako. Oh, Diyos ko, nahadlok ako diri. Nahadlok ako mag-isahanon sa akon kwarto. Nahadlok gid ako. Ay, salamat. Nakakita ako sang iban nga maobrahan. Apang hindi gid ako maributay. Kung nga ang ginpahalin ako ni Ma'am Marieta. Pero akig siya kuno sa akon. Amo inagsiling ni Munang. Pay, anay ka. Si Diego ina. Ang kusinero dito. Ari man siya diriho. Kag nagabakal sang karni. Ay, palapitan ko siya. Ay, Diego. Uy, Isang, ikaw gali. Ah, may bago na ako nga amo. Uti, kamusta ka? Ay, maayo man ah. Pero ginpahalin man ako dito ni Munang. Ano? Kinpahalin ka ni Munang? Oo. Tanan nga dumaan dito. Kag mga tigulang, ginpahalin na ni Munang. May nabato na gani siya nga isa kakabulig dito eh. Apang nga ginpahalin kita, haw? Ay, ambot ah. Amo man gani inang natingalahan ko eh. Pero ano man abing mahimo naton. Kay amo man ako no ang gusto ni Ma'am Marita. Kamusta na ayhan si Ma'am Trining man? Ay, ambot ah. Wala na abi ako nakakadto dito eh. Ay, mamakal pa ako sang kinahanglanon ko sa pagpangluto. Basi baakigan ako karon kung wala pa ako makatapos pangluto. Tigpalanyagan nga daan ho. Ate, sige Diego ah. Una lang. Ate, sige. Ay, natingala gid pala ako mo. Kangagin islan kami tanan ni Munang yaman. Kag si Ma'am Trining, nagahibi siya sang bayaan ko dito. Ay, makaluluoy man ang tigulang. Uy, ang telepono, nag-ring. Basi kung si Inday Marieta na ini. Ani ka bala, kay sabton ko. Hello? Hello, Bunang. Ay, good morning, ma'am. Ako ini Kamusta si Mama? Maayo man siya, ma'am. Ugaling kay naghalin si Diego. Ha? Naghalin si Diego? Siya ang ako nasaligan dira sa pagpangluto. Ambot man gani, daya. Pero silig niya, may ginsayluhan siya kuno nga isa ka manggaranon nga pamilya. Amo gali? Ako na lang ganing nagaatipan sang pagkaon ni Ma'am Trining, ma'am mo. Kay ti, wala naman sang nabilin dire. Kag makasaho man siya, ma'am Ate, maayo ko na mo. Mapauli na bala ka mo dire, Ma'am Marieta? Hindi pa mo nang. Madamo pa sang laboratory nga ginahimo sa bana ko. Ate, oo, ma'am Okay lang man kung hindi ka mo makapauli dire, ma'am Kay okay man kami dire. Ay, oo, gali, ma'am. Nahambal ko si Efren nga manog himalad. Kag nagsiling siya nga, hindi gid anay ka mo magpauli dire.
Kay may malain ko na nga matabo sa inyo. Oh, ano? May malain nga matabo? Anong matabo? Basta ma'am, amo ginagin siling niya sa akon. Siling niya, pahibalon ko gid kuno ikaw nga may malain nga matabo sa inyo pagpauli. Man may nagtuhaw kuno sa iya pananawan, ma'am, nga nagadaba-daba nga eroplano. Oh, ano? Ayabaw Diyos ko! Basi kon makrush ang eroplano nga sakyan namon. Basi ma'am amo inang siling ni Efren mo. Gani dira lang anay kamo ma'am ha? Hindi gid anay kamo magpauli diri sa aton. Kay basi kon magmatuod ina. Oo mo nang. Hindi lang anay kami magpauli dira. Bayari na lang si Efren. Magpangayo ka lang kay mama. Ate, oo ma'am buhaton ko ina. Hindi ka lang magpalibog dira kay maayo man ang kahimtangan ni Ma'am Trining dire. May bag-o naman ako nga maid nga nakuha, ma'am. Kag masaligan man ini sila. Ate, maayo ko na mo. Manawag lang ako dira sa imo. Kag mo nang, kaayuha gid ang paatipan sa kay mama. Ate, oo Ma'am Marieta makasalig kagid. Sige. Bye. Sige ma'am, bye. Napapati ko naman si Ma'am Marieta nga wala sang may malain nga matabo dire. Kag karon, makapagusto nako iya sang buhaton ko dire. Daw ako pa iya ang ama. Kag makalabo pa kuya sang kwarta sa budget nga nahatag sa ako ni Ma'am Trining. Kag ang kwarta, ginapalasik ko kay Remya kag sa akon apo. Habak mo nga swerte ina sa akon kabuhi. Apang kinahanglan, hindi makapanawag si Ma'am Trining sa abroad. Ginkakoy liwat ni Munang si Mama Marieta. Ginhambalan ini nga hindi sila magpauli. Kay suno kay Efren nga manog himalad, may malain nga matabo sa ila. Nalipay gid si Munang nga napapati niya si Mama Marieta. Sa pagpadayon ko pagid, kinahanglan nga makasulod ako sa balay. Kag mahambal ko si Ma'am Trining. Kinahanglan nga makapanawag siya sa iya anak sa abroad. Kag makahibalo ini sa ginabuhat ni Munang. Bantayan ko balang isa ka med nga naga-star dito. Hindi gani ang boy. Ang boy nga masami ni Munang nga ginasugo. Para nga magbakal sang tubig kag kun ano pa. Oy, ara na. Nagwa ng boy. Nagasakay siya sa bike. Masunod ko sa iya. Dito ina siya makadto sa merkado mo. Ano aya nang ipabakal sa iya ni Munang man? Nagbakal siya gali sang baboy. Sugataon ko siya. To. Dito ka naga-star sa balay nga ang pinta, Gren? Oo. Ngaw, sino ka? Juan, maid ako dira sang una. Ay, amo gali? Ako ang boy dira. Pero mahalin mo ko dira Ha? Ay nga ahaw. Kajutay sa sweldo. Dason, ang amon sudan, permi lang uga kag hipon. Ay, amo gali? Oo.
Ang mayordoma nga si Munang nagsiling nga amo lang ipasudan niya samon. Kaya wala na ko ng kwarta. Pigado ko ng ekonomiya. Nakakita ka bala dira sang isa ka tigulang nga babaye kay nagasakay sa wheelchair? Oo, nakakita ko na siya. Isa ka tigulang. Nakita ko na siya kaysa nga nagapainit. Ginapainitan na sa ni Munang sa idalom. Uti, kamustang iya kahimtangan? Tigulang na siya eh. Nakita ko na siya nga nagasakay sa wheelchair ka ginapainitan ni Munang sa idalom. Ay, oo gali. Sino ang ngalan mo? Si Tikboy 15 anyos pa lang kuya. Anong trabaho mo? Kuan. Ginapabakalan ko ni Munang. Ginasugo na ako kay wala man ko nakabulig sa balay mo. Kun amo, nagaobra ka dira sa sulod sang balay? Oo, nagapang napasok ko sa ibabaw. Ngaw. Kwanto, may ipaabuhat ako sa imo sa ibabaw. Ha? Nano na? Kung may manawag sa telepono kay Munang, pamatian mong iya ginahambal, ha? Ha? Ay, hindi ko kung manawag siya sa telepono, ginapahalin niya ako. Kami tanan nga mga kabulig. Ay, amo gali? Oo. Ato, sugiri lang ako sang nahambal niya sa telepono. Ha? Ngaw? Kwan, may gusto lang ako nga mahibalaan, Suhulan ko ikaw kung matuman mong akon nga ginsugo sa imo. Ha? Sohol? Pila? Duha ka gatos, Ay, amo lang nang muon ko? Mamati lang ko sa ngambal ni Munang? Oo, amo lang ina. Pero, hindi gani pwede. Kaya ginabantayan niya kami. Pero ang mahimo ko lang siguro, gamiton ko lang akong cellphone. Ibilin ko dito sa tupad sa telepono nga nag-record ng adaan. Kundi amo man nagyapon. Ay, husto! Buka alam sa imo, Tikboy. Nakadumdum ka pa sina ba? Ha? Amo nang nagamit ko kung nagapataya ko sang STL. Gina-record ko lang sa cellphone ang numero sang nagataya sa akon, suki. Para nga hindi ko mabudlayan. Oo, maayo ina. Idiyahi lang nga ma-record mong nahambal ni Munang, ha? Kaya tagan ko ikaw sang duha ka gatos. Matabuay lang kita diri sa merkado, Ate, oo, To, halong ka lang nga hindi madakpan ni Munang, ha? Ako pa. Te, malakat ako, Bye-bye! Bye-bye! Ay, ato na siya. Ay, bahaw, maalam nga bata. Wais. Nakadumdum pa siya sina. Ay, hindi gin madula sa akon kaisipan ang ginabuhat ni Munang nga hindi amo. Hindi gid. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong patuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon walang ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong patuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad San Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibion kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, natingala gid ako sa ginapakita nga mga hulag ni Toby sa akon. Pamatsyag ko, may ginahimo siya nga indi amo. Kag nasakitan gid ako. Sa pagpadayon ko pagid. Wow! Kadamo ka isang bagong bukas nga butik din sa mall, no? Oo man. Talagsa na lang abi kita makakadto diri mo. Eileen? Si Toby ato Diin? Ato. Nagalakat siya sa gwa sang butik. Kag may babae siya nga ginaagbayan. Uy! Siya na to din na Nicole? Ang babae nga ina. Siya ang babae nga nakita ko nga kahambal ni Toby sadto. Ato ba lang hinali lang niya ako nga ginbayaan? Eileen, dire ka lang ha. Nicole, hindi ka maghimo sang iskandalo ha? Uy, ato na siya. Toby? Nicole? Oo, ako. Sino siya? Nakita mo nga ari ako. Nag-aagbay ka pa sa iya? Sino siya, Toby? Ex ko ang ginasiling ko ba sa imo sa una, ho? Ex ako gago mo eh. Gintampa mo ako, Nicole? Hey! Sino ka? Ako ang iya girlfriend sa sulod na sang 3 ka tuig. Kag para ka man makahibalo,
Bana ko si Toby. Ano? Oo! Bana ko siya. Nakasal na kami sang nagligad pa nga bulan. Ano? Hindi! Hindi! Toby! Isiling nga hindi matuod din ha! Sweetheart, dali na. Yes, sweetheart. Diyos ko! Diyos ko! Nicole? Elaine! Dali na. Mapauli na kita. Ikaw na lang natulok sa mga tao diri. Elaine, muligi ako. Papatsya ko. Nasa malipong ako. Pabakurang buot mo. Hindi mo siya dapat nga hibian. Hindi, Nicole. Kasakit. Ay, kasakit, Elaine. Naglakat siya nga wala gani magbalikid sa akon. Nasakitan gid ako. Ari naman ako sa lugar na masami namon nga ginakatuan ni Toby. Amo ining lugar nga sa tiin. Kinbaton kong paghigugma niya. Ay, hindi ko dapat kabuhaton ini. Bangod ginahimulatan ko nga malimtan siya. Apag-ampot ko nga. Nga nga nagapadayon gihapon ako sa pagkadto sa tuog ka ini. Nakaibalo ako nga may asawa na siya. Abang hindi ko gihapon siya malimtan. Hindi ko gihapon siya malimtan. Nagulan. Kagadalag ko sang tupa ba? Pero hindi gihapon ako magkalintiri. Maayo na lang ang magbasakit ako. Luyag ko na lang ang mapatay. Luyag ko na lang ang mapatay. Miss? Miss? Lalaki. Maano ka? Nagaulan. Nakaibalo ako. Hindi ka magpasilong? Oh? Dira ka magpasilong sa atubang sang simbahan, no? Pwede ka dira makapasilong hasta nga mag-untat ang ulan. Anong labot mo? Kag wala ko ikaw makilala. Wala ako nagapakighambal sa hindi ko kilala. Nabalaka lang ako sa imo, miss. Nakaibalo ako nga may rason gid kung nga gusto ka nga magpaulan. Kung ano man ina, hindi na husto. Isa ina ka pag self-destruct sa kaugalingon mo. Bayai ako diri ha. Bungol ka bala? Luyag ko nga mag-isahanon. Ate, okay. Ikaw masunod. Oh, nanga wala ka pa maghalin? Unungan ko ikaw. Ano? Ano nga unungan? Kag nga unungan mo ako? Problema ko na yan, miss. Hindi na lang ko pagsapaka. Buang kaguro ay. Katugnaw ba? Tugnaw, no? Basi kung trangkasuhon kita sini. Uti, anong labot ko? Hoy, pasilong to! India, kung makasarang ka magpabasa sa ulan, pasarangan ko man ini. Ang magpasilong, pirdi ha? Ara, may taksi nga nagkapalapit. Ara, nagdulog siya. No, lakat na. Dasiga palihog. Hindi siya mag-upon, ma'am? Hindi, buang nga. Balik doon ko siya, be. Wala. Sige, paghihapon na nga paulan. Ay, sino siya man?
Do hindi man siya buang tulukon. Basi nasaypan lang niya ako. Nagaimot gid ako sa duog nga sa diin, masami namon nga ginakadtuan ni Toby. Sang hinali lang, nagtupa ang mabaskog nga ulan. Bisan basa na ako, ginbaliwala ko lang ini. Sang hinali lang, may lalaki nga nagpalapit sa akon, kag nagsugilanon. Apang wala ko siya ginsapak. Kag nagdesisyon ako nga magpalayo. Sa pagpadayon ko pagid. Malakatla ako pa kadto sa opisina ni Elena. Hagaron ko siya nga mag-snack. Amo man ini masami namon nga ginahimo sadto ni Toby. Ginahapit namon si Ellen. Kag magkaon sa gwa. Kagarang taytay. May mga bata nga nagapaligo dira. Kasadya sa ila. Kaginatanaw namon sila. Ginahaboyan namon sila sang coins. Kaginapasalom sa ila. Ara ng taytay. Madulog anay ako. Kag matanaw sa ila sa makadali. Hi. Kaya na pa ako nagahulat sa imo. Bay, ikaw? Anong ginabuhat mo dire? Nagahulat gani ako sa imo. Kag maayo man no, kay wala kita gintrangkaso. Kag nga hulaton mo ako dire? Siling ko basi kung maisipan mo nga maglumpat sa taytay, updan ko ikaw. Pwede bala? Hindi mo ako pagbuysiton? Wala man ako sang handom nga buisiton ka. Kagka nga maupod ka sa akon kung malumpat ako sa taytay. Type ko lang Kung di lumpat ka dira kung gusto mo, umiron mo pa ko ba? Ate sige, kung hindi ka magupod, hindi man ko magpamilit. Ako na lang malumpat Ano? Dahil lang kay ubahon ko na yung akong sapatos. Nga ubahon mo pang sapatos mo? Kay mahikog ka man lang? Mahal ini. Luya ko nga mapuslaman ini sang iban. Kagibiling ko ni Simo ha. Bahala ka na maghatag sini sa nagakinanglan sa sapatos. Wala. Kinahubad gid matuod niya sapatos niya. Matuuron gid niya ang maglumpat sa taytay. Ote, dali na. Ha? Sa diin kita makadto? Sa barandilya sang taytay Dra kita matungtong ka maglumpat. Ano? Ay buang ka guro ay. Hindi gani adik? Hindi kuya buang no. Kag hindi man ako adik. Hindi ka mamangkot kung tarantado ako? Nagsiling ako yang nga updan ko ikaw. Hindi ba lang nga naghambal ko na simo sa nagligad? Updan ko ikaw bisan nasta pa sa impyerno? Kag nga Anong yang labot mo sa akon kung diin man ako magkadto? Kung magkadto ka sa impyerno, kag ako makadto sa langit, kado kalain man. Kalain man na panumdumon nga ako lang yang nagakalipay. Kag ikaw iyan nagasaot to sa kainit. Nagadiliwal ka to sa kainit. Siguro ang nawang mo hindi madruwing sa kasakit nga mabatyagan mo dito sa impyerno. Kung tama kainit mo. Kag sino nagsiling sa imo nga makadto ako sa impyerno? Ang pagkutol sang kaugalingon mo nga kabuhi, isa ina ka mortal nga sala. Gani na patuod ko nga makadto kagid sa impyerno daw. Kag imagine katahom sa imo. Pero kung didto ka na iya,
Madiliwal kagit sa kainit sang kalayo. Kaya ng mata mo nga matahom mo. Mangin malaway na ina. Kagkalaway na sa imo tulokon. Luyag ko abing nga magpabiling ka nga matahom sa panulo ko eh. O ti ano si imo ha? Ano ka? Anong gusto mo? Mamahaw ta anay? Ano? No. Do ginagutom ako eh. Kung mahikog kita nga duha, kinanglan busog kita. O ti ano si imo? Pero galing wala ko di kwarta. Pwede man siguro supaw na lang kauno naton. Dua ka supaw, kag dua ka soft drinks. Okay na ina. Siguro mo lang na masarangan ko kaya wala ko di kwarta. Ako na lang magasto Taguan na lang ang kwarta mo. Hindi Ako nagapangagad si imo, kundi akong magasto. Ako na lang gani. Ate, sige. Pasugtan ko ikaw Pero bayaran ko ikaw kung makakwarta ako, ha? Hindi na Kalimti na lang pagbayad. Ote, diin ta mamahaw? May naagyan ko itong turo-turo, Dito tumakaon. Amo pala ako makasulod sa amo sini nga kalanaan. Pero matinlo man ato na siya. Nag-order siya sang siupaw kag soft drink. Sa joker ba lang taong ini mo? Kag bisan paano, nalipat na ako kay Toby. Maambong siya nga lalaki. Maambong pa kay Toby. Kag nakita ko nga, gentleman man siya kaayo. Ari nang dua ka soft drinks kag dua ka supaw. Nagdala na lang dayon ko sang tissue paper. Putsa din ang supaw, kag among pagkaon. Piwa lang hindi mo makaon ang papel ha. Makahibalo ako magkaon sang siopaw no. Ate ko na mo, dali na. Suguro na nato ng pagkaon. Nagutom na gid ako. Salamat man kay nagpasugot ka nga mapungko kita diri sigad sa baypay. Kamagtanaw sang pagtunod sang adlaw. Nga diri mo ako gindalahaw. Ako na, Bim. Nakita ko sang una nga masami ka mo diri nagapungko sang boyfriend mo. Kag siling ko, basi maluyag nga magpungko diri liwat. Agod handurawon ang inyong matahom nga nagligad. Nga nakahibalo ka nga masami kami diri nagapungko. Sa nasiling ko na, masami ko ikaw nga makita diri. Gani natandaan ko ikaw. Kag isa ka bes, nakita ko nga nagapungko ka diri nga nagaisanon lang. Walang boyfriend mo. Kag nagahibi ka. Nakita mo ako? Oo, nakita ko ikaw. Kag nagbatsyag ako sang kaluoy sa imo. Kag sang madason ko ikaw nga nakita, nagatindog ka na sa higad sandalan. Nagaulan sad to kag basa ka na. Apang nakita ko, nga hindi lang ulan ang nagabasa sa imo pisngi, kundi luha. Crying in the rain. Kag naluoy ako sa imo gani ginpalapitan ko ikaw. Kag ginhagad nga magpasilong. Nakita mo ako. Sorry ha. Sorry gid. Nadumduman mo tapat ang natabo sa inyo nga duwa. Pero anong natabo aw? Napatay bala siya? O kung ginbayaan ka niya tungod may iba na siya nga ginahigugma?
Ano ba lang matuod nga natabo, ha? Dear Diary, madamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 5 sa hapon. Mayng hapon mga kabombo, Negros Occidental, sudad sa Bacolod kag bilog nga Western Visayas, nag-apply na ang Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga daw sa Miyerkules, petsa 3 sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sa nga Christmas countdown, may nabilin 52 dias na lang, Pasko na. Kagaro makabombolito na kita sa aton sa nga mga headlines. Maestra sa MAPI sa Silay South Elementary School, ginreklamo sa pagpangsakit sa grade 4 student. Ginareklamo nga MAPI teacher sa Silay South Elementary School, nagbalibad nga maghatag sang komento angot sa reklamo. Bacolod Traffic Authority Office sa Minado nga nagdamo ang salakyan sa pinakadalan sa syudad garungan sa pag-resume sang full face-to-face classes. Pag-restore sa mga kagulangan sa Negros Occidental, ginatutukan sa Provincial Environment Management Office. 102 ka empleyado sang South kag North Ceres Terminal lon sa negatibo sa drug testing agi padagan sa Philippine Drug Enforcement Agency. Bangkay sa duha ka miyembro sang NPA nga napatay sa engkwentro batok sa militar sa Gihulngan City na claim na sang ila pamilya. Mga kabombo, lito na kita sa detalye, kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Tag ako naman si Bombo Pon si Espino, isa ka grade 4 student, ang ginaligar ginsipa, kagin pakawian sang isa ka MAPE teacher sa Silay City o Silay South Elementary School. Sa interview sang Bombo Radio sa Iloy sang bata nga si Catherine Pabuaya, ginsakit sang MAPE teacher nga si Maria Lourdes Panes. Ang bata niya sa Oktubre 18 alas 11 sang aga. Nakabaton siya sang chat nagikan sa advisor sang bata nga hindi ini magpauli panyaga apang ginabalan sang Iloy nga papulion bagod nga wala ini sang dala nga balon. Sang nagabot ini sa balay na obserbaran sa Iloy nga nagahipos lang ini kag nagahambal nga hindi mag-eskwela. Nga balawan sang girikanan ang natabo sang nanugid ang bata sa lola sini nga siya ang gitiklod kag ginsipa ni Panis kag ginhambalan nga basura ang utok, animal kag ginabuyayo pa. Gilayon nga nagkadto girikanan sa eskwelahan kag natabuan nga atuman dito ang MAPI teacher apang sunod kay pabuaya sila pa ang gintulok sang masakit ni Panis kag ginsita pang bata kun nga wala ini nag-eskwela. Sila ang nakatubangay sa principal's office kag nibalaan nga nanugid ang bata kag classmate sini nga naghambal isa pa nila ka classmate nga kalaway kay Panis. Apang ini ang ginkakig sa MAPI teacher iya ginkatuan ang bata ni pabuaya sa classroom kag ginkapitan sang kwilyo kon sa din nagtabid pa ang bangko sang iya nga ginguyod. Tuman ang kakibot sa advisor kag mga estudyante sa ginhimo ni Panis. Ginbitin sa kwelyo ni Panis ang bata samtang ginhambalaan nga agi ini hasta nga nakalabot sa isa ka classroom kag mayra sang tatlo ka mabag-uhan nga maestra dito na gilayon nga gipareho sa maestra ang pag-akig sini sa bata. Samtang wala naman ginakigan ni Panis ang kaupod sa sang bata ni pabuaya nga nanugid bangod nga bigahay sila sang Iloy. Sa karon wala na nagbalik sa eskwelahan ang bata bangod sa trauma. Apang ang bata ang naghambal sa girikanan niya gusto siya ibalikman ang ginhimo sa maestra sa iya nga gusto niya himuon man sa maestra ang natabo kag gusto sang bata nga ipapreso ang maestra. Natukiban man nga madamo sang blatter batok sa maestra sa rason man nga madamo na ini sang nasakit nga mga estudyante. Kagapisar nga nangayo sang pasaylo si Panes suno kay pabuaya wala nila nakita sa maestra nga nagahinulsor ini sang iya nga sala. Gari ginaplanuhan sang girikanan nga pasakaan sang kaso ang MAPE teacher. Nanangnugid ang bata sa lula, gintiklod sa kuno kag ginsipa, hambalan pagid sa kuno ng basura utok, kag animal. Gin lalas silang gulpi ang bata, ginakaptan niya sa may kwilyo, diretso butong, nagtabid pa ganing kulungkuhan, tapos gintiklod niya kag ginsipa sa tiil, ng panggalakat, ginasigi yabite ng bata, kag ginambalan niya, agi ka, kayang gapanugid ng agi na. Ang kabahin sa pagpahayag ni Catherine Pabuaya ang Iloy sa grade 4 students sa Silay South Elementary School.
Samtang nagbalibad ang manunudlo nga si Maria Lourdes Panes nga magsabat sa akusasyon ni Catherine Pabuaya nga ginsakit siniyang iya bata nga yara sa grade 4 sa Silay South Elementary School. Halin kaina sang aga tubtub magudto ang pagulat sang Bombo News team kay Panes sa Silay South Elementary School apang wala ini naghatag sang statement. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Faith Luberas, Public Information Officer sang Department of Education Division of Silay City, nabato na nila ang kopya sang complaint sang pamilya Pabuaya. Sang nabato nila ang complaint suno kay Luberas, naglayon sa nagkakaigo nga tikang ang Division of Silay City. Sa karon silang nagahulat sang sworn na complaint sang ginikanan ni Pabuaya agod nga makaproceed sa proseso. Suno kay Luberas, iga-forward ang reklamo sa opisina sang Regional Director sang DepEd Region 6, bangod ang Regional Director ang disciplining authority sa mga manunudlo. Nagbalibad naman si Luberas nga maghatag sang dugang nga detalye sang kaso, apang iyagin pasalig nga igahandle sang husto ang nasambit nga reklamo. Nagpasalig si Luberas nga bilang kabahin sang DepEd, sila ang nagaprotekta sang kinamatarong sa mga estudyante kag mahatagan sila sang safe kag secure place agod nga magtuon. The discipline authority of the teachers is the regional director. Once na-receive din namon ang sworn complaint, i-forward niya siya namon to the regional office for appropriate action. As to the other details, we would want to refrain to comment or to disclose anything pa. But rest assured that cases like this are properly handled by the division office and by the DepEd. Nabatian si Attorney Faith Luberas, ang Public Information Officer sang DepEd Division of Silay City. Aminado ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga nagdamo ang masalakyan sa pila ka madalan kadungan sa pag-resume sang full face-to-face classes kahapon. Suno kay Police Major John Giliba, hindi tuman kadamo ang salakyan sa downtown area apang nagutok ang trapiko sa iban nga bahin sang syudad kaangay sang Circumferential Road. Sa karon gina-finalize ang bitaw deployment sang kabugusan nga traffic enforcers sa nagkalalain nga kadalanan. Suno kay Liba, wala na dugangan ang numero sa mga enforcers kundi yara lang ini sa 300. Samtang gidaluman nga sila ang madugangan sa masunod nga tuig labi na sa bulan sang Enero. Nagpasa naman si Liba sa report kay Mayor Alfredo Benitez kung sa rin isa sa mga rekomendasyon ang pag-ilis sa mga traffic lights. Magdaminado si Liba nga obsolete na ang mga ini kag abnormal na ang time clocking sa tion nga magbalik ang supply sa kuryente kasunod sa power interruption. Minado man si Liba nga may mga traffic lights nga mas malawig ang stop sang sa go kung sa rin ang stop ang 2 minutos samtang 27 segundos lamang ang go. Wala lang isa problema na nakita bubulan yan, no? Kaya sa iba na nga dalan, no, maligwa ka na. Although, may harapan kita yapon na hindi apektado sa aton na mag-upilig sa klase. Pero, grabe yapon din nag-uso sa mga tarakyan, no? Like sa aton na Circumferential Road. Sa na-observe na nito, medyo may kamay kita na pag-problema kasi iniblang dalan dito sa Circumferential Road. Ang kamay sa pagpagdibitaw Head Police Major Junji Liba. Aminado ang pinuno sang Provincial Environment Management Office sang Negros Occidental nga kinahanglan gid amligan ang dunang manggad. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Julian Bedreo, wala sang may nag-ekspektar nga bahaon ang nabukid nga bahin sa Maguindanao del Norte kadungan sang paglabay sang Bagyo Paeng kung sa diin madamo sang napatay, napilasa na halitan nga mga kasapatan kag agrikultura. Suno kay Bedreo, mayara sang pamaagi para malikawan ang dalagko nga halit sa mga natural disaster sa pag-ugyon sang tanan sa pagtanom sa mga puno agod nga mapadabong ang kagulangan. Pahayag ni Bedreo, isa ka masubo nga hitabo ang halit nga ginbili ni Bagyo Paeng, gani iya ginahingyo sa tanan nga kinahanglan hatagan sang pagtamod ang importansya sang kagulangan. Ginapalapnag sang PEMO sa komunidad ang pagdugang kag pag-atipan para mapadamo kag mapadako sang husto ang mga puno, labi na ang mga tanom nga native, endemic kag deeply rooted trees. Suno ka Bedreo, mabatyaga na sa karon ang epekto sang climate change kag national disaster, apisar pa nga natural lamang ini matabo apang ini ang mapunggan. Gani iya ginaduso nga magtrabaho ang tanan kag mag-isa sa local government units sa pag-amlig sa mga kagulangan. Iya man ginexplikar nga ang kagulangan ang resources nga ginhulam sang aton katigulangan para magamit sa mga madason nga henerasyon. Ginaedukar sila naton nga pagpadabungon, no, ang aton forest cover sa aton nga mga reforestation or tree growing activities. These are native, no, or endemic trees na makahold gid ya sang deeply rooted bala kumbaga these are ang aton nga environment ya hindi ni siya nga ginbilin sa aton mga katigulangan, no. Make sure nga may ara man
sang resources pa nga magamit ang aton future generation. Nabatian si Attorney Julian Bedreo, ang officer in charge sa Provincial Environment Management Office. Parayon ang pagpalapnag sang Provincial Environment Management Office sa Negros Occidental sa pagpaunta sa pag-utod sa mapuno kag kaingin agud nga mapalapad ang kagulangan. Sa ETV sa Bombo Radio kay Attorney Julian Bedreo, officer in charge sa Provincial Environment Management Office nga sa karon may ara sa ginatrabaho nga forest restoration plan ang provincial government sa Negros Occidental kang PEMO nga wala lamang nagasalig sa redoing apang ginatutukan sini ang protection, conservation kag rehabilitation. So kay Bedreo dako ang impact sang pagkakalbo sang kagulangan ilabi na sa mga katalagman nga nagakatabo ko sa diin madamo sang nagakalitan kag nagakadulaan sang kabuhi. Payag ni Bedreo ila ginapalapta ang pag-edukar sa mga nagasalig sa kaingin sa pag-conserve, pagprotekta kapag rehabilitate sa mga puno. Ganing iya ginengganyo nga mag-untat sa kaingin ang matawag kag mag-upod sa probinsya sa pagatipan sa mga resources sa kagulangan kag produksyon sa ila area kung sa diin ginakuha sila bilang empleyado sang pag-operar kag paghatag sang masarangan nga trabaho. Mang utod kahoy, mang kaingin, kag pagkalbo sa aton nga forest, dako ni siya ang impact no. An makahatag gid sang dako-dako nga mga nga impact no sa mga tawo. Labi na ang deaths kag ang mga pagkadula sa aton sa ilang mga livelihood. Assister sa aton nga mga integrated social forestry. So ini sila ang mga komunidad nga ara gid sa bukid no. Subong ginagaan ta sila sang mas dako nga pag-ihibalo, mas dako nga pag-engage bala sa protection gid conservation, protection and rehabilitation. Si Attorney Julian Bedreo, officer in charge sa Provincial Environment Management Office. Lunsay negatibo ang 102 ka mga empleyado sang North kag South Series Terminal sa drug testing agin patigayon sang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6. Sa interview sa Bombo Radio kay PIDEA Negros Occidental Provincial Officer IA3 Jixi Vixi Excropolo, nagpatigayon sang drug test sa mga drivers, doctors, ka mga maintenance sang North kag South Series Terminal kung sa diin lunsay negatibo ang 102 ka mga persona nga nagpaidalom sa test. Suno kay Excropolo, ini ang maayo nga indikasyon para sa mga commuters nga sila ang safe sa pagsakay sa mga series buses. Sunod diri ang resulta sang drug test ang makahatag sa maayo nga impact para sa mga commuters kag dula nga wala sang nagagamit sang illegal nga droga ang mga empleyado sang terminal. We conducted a drug test with sa mga natin, the drivers, the doctors, maintenance, most of which are from the series buses, no, na flights the whole province of Negros Occidental, and a total of 102, both come from the north and the south bus terminals, and then no positive. Nabatian si PIDEA Negros Occidental Provincial Officer IA3 Jixi Vixi Excropolo. Ginatag sang founder sa National Commander sa Oconcag National Commander sa Task Force kasanag subject for petition to review pa sa Department of Justice ang warrant of arrest sa kaso nga cyber libel kay Estapa kay issue batok sa iya. Sa TV sa Bombo Radio kay John Chong gipagsining nga siya ang nagkadlaw lamang bangod ang sambit nga makaso ang ginfile duha tubtob tatlo ka tuig na nakaligad. Sunod sa iya ang kasong yara sa karon sa DOJ kang subject for petition to review. Sunod diri ini ang kabahin sang iya mga advokasya nga pagfile sang kaso nga plunder batok sa pila ka mga politiko. Ginakabig naman sini nga harassment sa iya kabahin nga una pa nakabalo ang mga nagakontra sa iya tuig diri sang siya mismo nag-request ini sa DOJ nga magparigayon sa investigasyon kung paano ma-release ang impormasyon sa media. Kung paano na-release ang impormasyon sa media. Sunod rin daw kamalisyoso pa sang unang nagwa nga balita to sa iya nga kaso kag dapat kung tani ginakompleto ang ini nga under petition pa for review. Wala man inadlok sa mga ginabato sa iya kagin pahig nga maskin diin siya makitan kay nagalagaw pa bangod siya ang nagapati sa procedure kag rule of law. Nagapati ini nga ginaguba lamang ang iyang integridad paagi diriya. Sa karon sunod sa iya masobra isa ka gatos na ka mga politiko ang iya napasakaan sang kaso sa ombudsman lakip na ang anom ka mga kongresista sa Luzon. In fact, sir,
pakadlaw ko sila no. Kay number one, inang mga kaso nga gin-file sa akon mga last year pa ina no. Last 2 years, 3 years na ganit na. Walang pakakadlaw ko sila Sir Pons no kay ina nga mga kaso last 2 years pa ina no nga gin-file sa aton kag ina nga kaso na ina subong sa DOJ no. Ginasubject ina for petition for review no. Si Mr. John Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag. Ginkumpirmar sang pinuno sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army nga nakuha na sang tagsa ka pamilya ang bangkay sang duha ka mga miyembro sa New People's Army nga napatay sa magkatuhay nga engkwentro sa tunga sang tropa sang gobyerno kag NPA sa syudad sang Gihulngan, Negros Oriental. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, na-claim na sang pamilya ang mga bangkay sa mga napatay nga NPA sa Buligman kag sa koordinasyon sang local government unit sang Negros Oriental. Ginkilala ang mga napatay nga sanday Marlon Alvino kag Michael Asuncion o Konka Raymond. Suno kay Pasaporte nakahibalo ang pamilya sang duha nga nagupod ang mga ini sa makawala nga grupo kag ginpanugyanan man ang mga ini nga magbalik na sa sabak sang gobyerno apang wala ang mga ini nagpamati. Mayara man sang nagluntad nga katatlo nga engkwentro sa tunga sang tropa sang gobyerno kag NPA matapos nga ma-recover ang kaduha nga bangkay sang NPA. Matapos ang nasambit nga engkwentro na recover sa mga otoridad ang mga nabilin nga pagkaon sa mga rebelde kag pila ka mga personal nga gamit sa mga ini. Wala naman sang nasamaran o casualty sa tropa sang gobyerno baliskad sa ginapayag sa press release nga ginpagwa sang NPA. Suno kay Pasaporte kung mayara sang casualidad may baluan ini gidayon sang publiko, hindi kaangay sa ilang ginapangbilin lamang. May ideya sila na nagupod ni sa armado ang ilang mga pamilya. So ginasingganan man ko na nila na magpanaog pero dawala no amo na nang natabo no kusiling naman dahil kung hindi pa mayada matabo no kung pangabot sila ka tropa. Nabatian si Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commander sang 303rd Infantry Brigade. Sa ato sa katapusan nga balita lokal, patay ang 46 anyos nga lalaki matapos gilabo sang iya anay bayaw sa barangay Mahalang, Himamaran City, Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Corporal Mike Garcia, investigador sang Himamaran City Police Station, ang biktima ang ginkinala kay Cyril Pagayunan, 46 anyos, samtang ang sospetsado amo si Jason Soledad, senior citizen, kaglunsay mga residente sa nasambit nga lugar. Suno kay Garcia, ang duha ang nag-inom-inom sa may nagluntad nga independensya dianay sa tunga sa duha rason kung nga nagkuha sa espading si Soledad kagilabo sa natuong nga bahin sang liog si Pagayunan. Nagdalagan pang biktima agud magkuha man kutan isang bolo apang ini ang natumba na. Nga sapa na lamang ini sang iya pamilya nga nagahamyangon sa ilabalay dugon kagula na sang kabuhi. Sunod diri magbayaw sang una ang duha apang dagbulagay na ang sospetsado kagangutod sang biktima. Sunod sa iya wala man sang old grounds ang duha bangod sila ang may huayman sa karon kaunong na sa Mamalan City Police Station si Soledad kag natalana nga magapangatubang sang kaso nga murder o kon homicide. So nakainom ini sila tapos may kunti lang nga nagistorya na sila tapos may medyo may altercation gamay kung may paglalisay nga nagambala nga nga tisngan taning isog sa Pagayunan la kumamo na sa ate nagkuha kuno na ginali nagkuha ispading sa ilabalay ang suspect kag pagbalik yaging labo ya ining si ang biktima naton. Si Police Corporal Mike Garcia, ang investigador sa Himamaran City Police Station, Macabombo. Antes pa magita magtakop ato na panamulikan ang mga headlines, maestra sa MAPE sa Silay City South Elementary School ginreklamo sa pagsakit sa grade 4 student. Ginareklamo nga MAPE teacher sa Silay South Elementary School nagbalibad nga maghatag sang komento angot sa reklamo. Bacolod Traffic Authority Office sa Midando nga nagdamo ang salakyan sa pila ka mga dalanon sa syudad garungan sa pag-resume sang full face-to-face classes. Pag-restore sa mga kagulangan sa Negros Occidental, ginatutukan sa Provincial Environment Management Office. 102 ka mga empleyado sa North kag South Service Terminal lon sa negatibo sa drug testing agin pagiyon sa Philippine Drug Enforcement Agency. Bangkay sang duha ka miyembro sang NPA nga napatay sa engkwentro batok sa militar sa Gihulngan City na claim na sang ila pamilya. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan kapag balita sang Bombo News and Views. Sa afternoon edition karon nga daw sang Webes Pet sa 3 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Tato sa ring nga Christmas countdown, 52 dias na lang, Pasko na. Kag sa katapusan kami ang inyong mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pabor pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Kag sa ato sa ring nga Bombo News Analysis, agin basa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, kalbo nga kagulangan. Presidente Marcos chopper iya ginsakyan. Agud nga makita ang mga lugar nga ginbahaan. Ilabi na ang riyon sang ARMM nga lubos na apektuhan, madamo nga kabuhi ang nagkalapukan. Diri kag iya na isayran kag nakit-an ang kalbo nga mga kagulangan nga sadto ini sa dalagko nga mga kahoy na punaan apang karon ini ang naghalawan. Illegal lagger sini ang nagpangutod. Sa malawig na nga tinion sila nagkamasa, wala mapangdakop. Daw kaangay abi nga sa amo nga duog sila pa ang mas maisog kaysa otoridad nga daw nagakurog. Ukon basi mayara man sang paghimbon, kay ginatos man ka milyon ang pagaganansiyahon. Gikan sa dalagko nga mga truso nga ginhimo tabla nga sa mga lumberyard ini ginadala. Mga produkto nga kahoy sa nagkalain-lain nga tamanyo. Iban gani nagatupa man sa ginapatindog nga puluyan sang politiko. Sa pagkamatod madugay na ini nga naibaluan. Gobyerno wala man ini ginaktuhan. Ang pag-survey ginimo na sang halos tanan nga presidente. Sa tagsa nga may nagaluntad nga baha, nagatuga sang calamity. Ugaling ahay, hasta lang sa survey. Tubtub subong wala man nakasuhan ang may kaimuan sini. Kabay pa nga sa subong nga panguluhan. Kalbo nga kagulangan, maangko na ang hustisya nga ginaaman. Pagpabalik sang kagulangan ang pagatutukan para mapangapinan sa ulihi ang aton mga kaapuhan. Ang ini nga pangunahuna panadawa naging padala ni Richard Alave sa Barangay Tangob, Bacolod City. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Oras sa Bombo Radyo, Philippine Standard Time, 46 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo Reports Afternoon Edition. Subong adlaw sang Webes, petsa 3 sa bulan sang Nobyembre sining nga tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. At para sa ating Christmas countdown, mayara na lamang kita sang 52 days to go before Christmas. Kag sining hapon inyo anay makaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabiabing mga nagapamati sila mga puloy-an, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, humalin sign on tubtub sign off. Kasubong man sa mga naga-monitor no sa aton nga Facebook Live, sa aton nga official Facebook page ang Bombo Radyo Bacolod, kag sa mga lantaw man sa aton nga live stream sa YouTube, sa aton nga YouTube channel, hindi gin magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa aton nga mga headlines, sa balita lokal, aton na pagkatsakeron sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan ang tuhoy sa update sa investigasyon sa Bacolod Police Station 8 sa pagluthang patay sa isa ka negosyante kahapon dito sa Maya Dalan, Araneta sa Barangay Tanggal. Yung mga kapulisan mayara na sa person of interest sa pagluthang, no, kung sino ang nagluthang, kaya Jerry Gasendo, 53 anyos ini siya, isa ini siya ka negosyante kaga residente sa Barangay 40 diri sa syudad sa Bacolod. Suno to kagabi no sa payag ni Police Major Jory Perto, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8, nalakip ining si Jerry Gasendo sa drugs watch list. Sila barangay kay makabulig bala kung tani no ang kooperasyon sang pamilya sining biktima para masulbar no ang kaso kung anong natabo siya pang ti medyo mailap pa no do nagalikaw hasta subong ang pamilya sang biktima. So aton karon ko ang update tuhoy dire sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan, kang may mga natipon man nga mga police reports no si Bombo Cherry tuhoy sa ang lapsag bala nga ginbilin sa isa ka kampo dito sa may syudad sa La Carlota, ang Iloy padayon sa gihapon nga ginapangita. Ang terrible man ini no nga ginbilin lang gid ang lapsag sa kampo sa Banwa sa sa syudad sa La Carlota. To aton man check karon ang investigasyon sa kapulisan kag kung kamusta man ang sitwasyon sining nasambit nga lapsag. Sa syudad sang Sipalay, isa ka lalaki patay matapos ginluthan. 50:49 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon siningation aton na check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kasubong man ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod sining hapon kay Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, maayong hapon, please come in. Yes, Bombo Jai, mayong hapon live kita diri subong sa Bacolod City Public Plaza kung sa diin diri sa may likod ko is ang San Juan Street, Bombo Jai. So makitaan diri naton nga hindi man masyado bugat diri ang lagan sa trapiko kay syempre one way diri Bombo Jai. Apang sa may Lacson Street Bombo Jai, pag-agi naton dito expected na nga mabugat ang trapiko dito kay syempre damo may gapauli nga mga estudyante kag mga empleyado. So far diri mga Bombo Jai,
madamo na nga gaagi nga mga estudyante papuli man sa ilang nga mga tagsa-tagsa kapuloy-an. Amo man ang pagpuli sa mga empleyado nga temprano pa ang off nila Bombojay sa ilang nga trabaho. Pero so far, Bombo Cherry, no, hindi man natin mahambal nga super traffic gid unlike sang nagliligad nga mga inadlaw, especially sang undas, no? Nga do grabe gid ang lakat sang trapiko, nagaginutok gid ang mga salakyan sa dalan. So far, subong Bombo Cherry, kay syempre ginhukas na, no, o kon ginhatagan na sang option ang tagsa-tagsa nga kung depende na bala sa ila kung masuksok sila sang face mask o kung hindi. So far, nagakakitaan mo da may mga taho nga nagasuksok pa sa gihapon sang face mask o kung may mga raman nga wala na sang face mask sa dalan. Yes, Bombojay, madamo sa aton makitaan diri sa Bacolod City Public Plaza ya nga may gasuksok pa sa gihapon sang face mask pero mayara man nga wala nagasuksok sang face mask, Bombojay. So kalabanan subong o kon mayara o kon ng 50-50 man bala kon 50% Bombojay may gasuksok sa face mask, may ara man sang wala. Di kung magsakay sa mga public jeepney bala Bombojay, may ara man gasuksok, may ara man sing wala. Ti ang kalabanan niya nga gasuksok ang mga may edad na bala Bombojay nga dasig na ya matakdan sa mga masakit sa palibot. So ginasecure man nila nga safe sila kag hindi sila ya madapuan sa mga nagasari-sari nga masakit o na mikrobyo nga galagaw sa palibot, Bombojay. Correct, Bombo Cherry, no? Especially yung mga may comorbidities bala. Kita gani, no? Kasi hindi naman kita kasaho. Bala nga magagwa, bala nga magkadto sa crowded places nga wala sang face mask. Kaya doon na anaran ta naman for masobra duha ka tuig bala, no? Nga nagsuksok kita sang face mask bangod sa pandemic. Do kasahoan na bala kisa Bombo Cherry nga magwa nga wala ka sang face mask. Yes, sakto gid Bombojay na andan na gid yan naton nga tagagwa naton may dala gid taya ka face mask kag ginasuksok. Te kung makagwa ta sa balay feeling naton may kulang kita nga nadala kay gali ang face mask wala ta na suksok te balikan gid naton sa aton nga mga panimalay kag magkuha kag para man may suksok kita magwa kita sa aton nga mga tagsa-tagsa ka panimalay para man maglagaw o kon may kadtuan nga importante, Bombojay. Kaglain gid abi Bombo Cherry kung protektado kita mo. Sige Bombo Cherry kadtuan ta to ang update to sa shooting incident bala nga nagluntad kahapon sa may barangay Tangob. Kamusta ang investigasyon sa kapulisan? So Bombojay, so far suno sa investigasyon sa aton mga kapulisan especially dito sa Police Station 8 may kaangtanan gidya sa illegal nga droga ang pagkamatay sang biktima nga si Jerry Gasindo. So amo na Bombojay kay may suno kay Police Major Jory Puerto yara ini sa drug watch list sa Barangay 40 kag Police Station 6. Kay ining biktima Bombojay na link ini sa nadakpan ligad sa drug bypass operation sa Police Station 6. So mayara naman sila sa person of interest kung sino ini nagluthang sa biktima. So ginalantaw ini nila Bombojay nga gun for hire ini ang mga suspetsado nga nagluthang sa biktima kag may mga nakita na sila kung sino pwede nga grupo naghimo sini Bombojay sa pagpanluthang. Kay suno pa kay Police Major Jory Puerto maayo sa pusil ang ining suspetsado sa pagpatay kay syempre sa pagtiro ka mga suspetsado sa biktima moving target ini o kung nagamaneho sang motorsiklo ang biktima te kung na hindi ka bala mayo magtiro Bombojay hindi mo niya maiguan ang biktima kay syempre gamaneho sang motorsiklo apang ining mga suspetsado ya Bombojay na iguan ginila ang biktima sa ulo gid Bombojay so bali apat gid ka beses o kung apat ang igo sa ulo sang biktima Bombojay. So Bombojay ari bala pamatian naton ang pahayagi kan kay Police Major Jory Puerto. Drug related ni siya ma'am. Ang naistorya niya na sir ang pamilya sir sa biktima. Ma'am, bali ang pamilya yung mga anak niya wala ni kabaloya kay sa lula niya nagtapo. Oo. Medyo wala siya nang sa ilang amay. Bali ang iyang asawa patay na dugan na patay. Ang anak niya nga duha ka babae sa iloy sang iyang asawa. Oo. So wala gini kabaloya ang iyang kabataan na na-involved sa droga. Sa diin nga barangay sir nga may ari ni sa drug watch list sir. Barangay 40 tapos sa Station 6. Kaya nalink mo siya sa nadakpan doon na ligat. Oo. May nadakpan nga nalink siya. Para nakmudid sa suspect. Gun for hire mangita pa tani pero may mga nakita na kami kung sino ang mga pwede nga sino nga grupo. Mayo sa pusil. So
ini sir nagatiner ang biktima? Sa pwesto yun sa may sa suspension sa may Arkansas. Bali ang iya pwesto ng Palabok House. Ang likod na balay nila na kumpaunan sa mga pamilya. Ang pamilya, yes sir, sa biktima, sir, di gatiner? Ito sa Lola yan. Sa diin o sir? Erorico. Din sa Erorico, sir? Erorico lang kuno wala man siya nag-attack specific nga lugar to kundi gato. So, Bombo Jay, no, mailap gid siya sa media kag kapulisan ang ining pamilya sa biktima kay hindi gid sila manugid kung sa diin gid ang specific nga kung diin sila gatiner, Bombo Jay. Privacy kag kinamatarong man nila Bombo Cherry galing kay kinahanglan gid kun tani balang ila kooperasyon no agud nga masulbar sang mga kapulisan ining natabo sa ilang nga himata kaya Jerry Gasendo so far mayara naman Bombo Cherry no sang person of interest kag isagi sa mga ginalantaw is ang kaangtanan sini Bombo Cherry sa illegal nga droga ti hindi naman nga daan bago nga mo sinibala nga mga hitabo diri sa syudad sa Bacolod kay mostly no kalabanan sa mga ginapangluthang diri is mga related man sa drugs. Yes, tsakto gid Bombo Jay. So ang batch bala sang biktima sa batch 1981 sa ETCS1 Bombo Jay nagpagwa man ini sila sa press statement nga nagapangayo sang hustisya para sa ilaman nga ka-batchmate nga si Jerry Gasendo nga makuha ining hustisya sa pagpatay sa ilang nga utod man sa ETCS1 Bombo Jay kay sa pagkilala nila sa biktima mabuot gid ini Bombo Jay kag mapinalanggaon nga amay sa iya mga kabataan. So bantayan ta lang ang dugang nga developments to diri Bombo Cherry no sa padayon man nga investigasyon sa mga kapulisan kadoan ta to ang lapsag nga ginbilin dito sa isa ka kampo sa La Carlota. Yes, Bombo Jay, isa kalapsag na kitaan sa Barangay Nagasi, syudad sang La Carlota, Negros Occidental. So suno kaya Police Lieutenant Colonel Luel Garingganao, duwa ka karga tapas ang nakakita sang lapsag nga bangkay sang lapsag Bombo Jay. So samtang panimaho ini ang lapsag Bombo Jay, ginpalapitan ini sang duwa ka karga tapas. So pagbalik nila sang hapon Bombo Jay, nakita nila ang ining lapsag nakaputos sa plastic nga stripes. So nakita ini nila ang ulo kag nangayo ini sila sa gilayon sa barangay sang Bulig. So ini nga lapsag Bombo Jay, babayi ka ginabulubanta duwa pa lang ini kaadlaw na bunag sa kag Bombo Jay kay syempre may ara pa kuno sang umbilical cord. So ginalantaw pa sa mga kapulisan ang rason kung nga ini ginbilin sang Iloy kay ginalantaw man nila nga side Bombo Jay nga disgrasyada ining Iloy nga unwanted pregnancy bala Bombo Jay or base may hatred ini siya sa mismo nga bata. So amo pa na ginalantaw nga anggulo sa mga kapulisan. So wala sa gihapon na claim ang bangkay. So nag-decide na ang barangay. Bombo Cherry, ining lapsag patay na ni siya no sa nakitaan, buhi pa. Patay na Bombo Jay. So patay na igid ini sang nakitaan ining lapsag. So ginlubong na lang ini sa mga barangay officials Bombo Jay kay wala may nag-claim sa bangkay sang lapsag Bombo Jay. So sige, kay Bombo total Bombo Cherry, ang payag ni Police Lieutenant Colonel Luel Garingganao ato na lang pamatian sa iban nga mga public affairs program sang Bombo Radyo Bacolod. Madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Jay, report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Damogin nga salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan sa mga balita nga natipon sang patrol. 58 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Dugay-dugay magasunod na ang aton nga Bombo Network News, mga nagapanguna nga mga balita national. Ini ang inyo naging kaupod sining hapon, si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka
tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayong araw ay Huwebes, Nobyembre 3, taong 2022, 52 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity may sapat na supply ng basic commodities. Ayon po yan sa Department of Trade and Industry. Ikalawang batch naman ng mga Chinese na sangkot sa online illegal gambling na i-deport na ayon sa Bureau of Immigration. Iba pang transport system makikinabang din kapag operational na itong Metro Manila Subway Project. Ibang stakeholders sa sektor ng transportasyon tiniyak na hindi rin mapapabayaan ayon sa Malacanang. Paggawa naman ng Joint Implementation Plan, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos para manatili sa kanilang trabaho ang mga Filipino seafarers sa European Union. Ang Pilipinas po na itala itong bagong record high debt o itong utang na 13.5 trillion pesos sa katapusan po yan ng buwan ng Setyembre. At mga negosyo sa Maguindanao, unti-unti nang nagbukas matapos tamaan ng matinding hagupit ng bagyong Paeng. Karamihan sa mga residente balik na rin muli sa normal na pamumuhay ayon yan sa Bangsamoro Government. Presyo naman ng pangunahing agricultural products sa ilang palengke sa Metro Manila pasok pa rin dito sa sinatawag na Suggested Retail Price or SRP at nananatiling sapat ang supply sa kabila ng pinsala ng nagdaang bagyong Paeng sa sektor ng agrikultura. At sa ating international news, ang Amerika nakatanggap ng impormasyon na nagsusupply ng artillery shells ang North Korea sa Russia. Sa ating pong sports balita, si Anthony Davis at LeBron James nagsanib persa para sa ikalawang panalo ng Lakers sa ito namang archery events hindi mapapabilang sa Southeast Asian Games doon po sa Cambodia. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Wala raw namomonitor at naitatala ang Department of Trade and Industry ng mga insidente ng paglabag ng retailers sa ipinatutupad ngayon na price freeze sa mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity. Sinabi po ni Department of Trade and Industry Assistant Secretary Ann Clara Cabotchana na base sa reports ng kanilang regional offices sa mga lugar na naapektuhan ng bagyong Paeng, sapat itong supply ng mga pangunahing bilihin o basic commodities. Nakikipagtulungan anya sila sa Local Price Coordinating Council sa tulong ng mga lokal na pamahalaan para matiyak na nasusunod itong price freeze at matatag ang supply ng mga bilihin. Ayon kay Cabotchana, sinulatan na nila ang mga manufacturer ng basic necessities na paalalahanan ang kanilang mga retailers sa umiiral na price freeze. Binigyang diin ni Cabotchana na may katapat na parusa ang sinumang lalabag dito o multa na mula 5,000 hanggang 1 milyong piso o itong pagkakulong po ng 1 hanggang 10 taon. Mayroon din anyang pinaiiral na multa ang DTI laban sa mga lalabag na retailer na 500 pesos hanggang 150,000 pesos.
Kabilang sa mga rehiyon na isinailalim nga sa state of calamity, itong Regions 4A, maging sa Region 5, Region 6 at sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa iba pang balita, iniulat ng Bureau of Immigration na mas maraming Chinese na sangkot sa illegal na online gambling ang na-deport. Sinabi ni Immigration Commissioner Norman Tansenko na hindi bababa sa 21 Chinese ang sumakay sa flight ng Philippine Airlines sa patungang Wuhan, China noong Miyerkules ng hapon. Sinabi niya na ito ang ikalawang batch ng mga deportasyon na may kinalaman sa illegal na online gambling. Ang unang batch ng 6 na Chinese ay pina-deport noong October 19, ayon yan sa Bureau of Immigration. Sa panayam naman ng Bombo Radio Philippines kay Bureau of Immigration Co-spokesperson Melvin Mabulak, sinabi nito na ang mga Chinese ay sinamahan ng mga operatiba mula sa Warden Facility Protection Unit ng Bureau of Immigration, Border Control and Intelligence Unit at Intelligence Division. Narito ating pakinggan si Bureau of Immigration Co-spokesperson Melvin Mabulak. Opo, kahapon nga po nagkaroon tayo ng deportation. Ito po ay kasama sa 372 na na-rescue ng ating mga law enforcement agencies. Yung una nagkaroon tayo ng deportation noong October 21 at ngayon ang panibago nagkaroon tayo ng deportation ng 21 na deportees. Basically, ang POGO-related deportees dito ay 20, yet yung isa na-deport siya dahil sa overstaying sa violation ng immigration. But basically, tuloy-tuloy po ang ating pagdi-deport ng mga dayuhang ito na kung saan nakita natin na may violation sa immigration law, particularly po sa POGO issues. Samantala, nauna nang sinabi ng Bureau of Immigration ay patutupad nito ang deportation sa mahigit 300 foreign nationals. Karamihan ay mga Chinese na inaresto ng mga otoridad dahil sa pagkakasangkot sa illegal na online gambling. Sinabi nga ng BI Commissioner na iniulat na nilang update kay Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remolla na dumalo at nagmonitor sa pag-alis ng unang batch ng mga deportee. Sinabi naman ito na mahigpit silang nakipag-coordinate sa Chinese Embassy para sa mabilis na pagpapalabas ng mga travel documents ng mga deportees para yan sa susunod na batch ng deportation. Sa iba pang mga balita, itong iba pang transport system makikinabang din umano dito sa operational kapag operational na po itong Metro Manila Subway Project at ibang stakeholders naman sa sektor ng transportasyon tiniyak na hindi raw mapapabayaan. At nasa Malacanang si Bombo Dennis Hamito. Naglabas ng pagtitiyak ang Palasyo Malacanang na hindi totally ay mapapabayaan itong mga ibang sektor ng transportasyon. Yan ay sa kabila ng tutok na atensyon ng Palasyo Malacanang dito sa sinasagawang subway project kung saan ay babaybayin nito ang malaking bahagi ng Metro Manila at makikinabang ang daan-daan libo na mga residente sa araw-araw na biyahe ng mga ito. Sa naging pagharap ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga stakeholders, pati na doon sa iba pang sumaksi sa paglalagda kaugnay doon sa kasunduan sa pagitan ng foreign contractors at mismo ng Department of Transportation, ay sinabi niya na hindi lamang yung nasa sektor ng tren ang siyang talagang makikinabang, kundi maging yung ibang transport system dito sa ating bansa. May ibsan kasi ang napakabigat na daloy ng trapiko sa kahabaan ng EDSA dahil yung iba ay dadaan na sa pamamagitan ng subway, yung mga mananakay. Kaya naman ay maiibsan din yung daloy ng trapiko at kung reliable umano ang public transport na ito, mababawasan na rin ang mga pribadong behikulo na araw-araw bumabaybay sa kahabaan ng EDSA at iba pang bahagi ng Metro Manila na siyang nagiging sanhi ng napakabigat na daloy ng trapiko kada araw. Milyon-milyong behikulo kasi ang naitatala sa monitoring ng Department of Public Works and Highways at ng iba pang ahensya kasama ng Metropolitan Manila Development Authority na unti-unti na umanong bumabalik sa naturang bilang mula ng magluwag, bunsod na rin ng nagpik na COVID-19 pandemic dito sa ating bansa at nanunumbalik na sa pagkalakal o yung negosyo ang karamihan sa mga business establishment. Narito ang bahagi ng naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
And we quote often just the travel time advantage that this will bring. But it is not only that. The volume of traffic that a subway or a railway can take as compared to a highway or a road is significantly higher because it is regular, there is no traffic, and it is scheduled. And so people can hope that it is a reliable. We hope to reduce the terrible sight of going home at midnight along EDSA and still seeing people waiting to take the bus. That is the advantage of what the subway will bring. They know that they can always go to the subway station and there will be a train coming along in a few minutes. That really, for me, the cut, of course, in travel time is also very important, but still, it is to reduce the uncertainty as to when we will get home. We will reduce the terrible stories that we hear of people who do no longer see their children because they come home at 1:30 in the morning and the children are asleep. They have to wake up at 4 o'clock in the morning to get back on the bus to fight with the traffic coming back to work. Bahagi yan ng naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung saan ay binahagi na rin niya yung mga karanasan na naiparating sa kanya nitong mga nakalipas na panahon kung saan ay nagkaroon ng konsultasyon sa iba't ibang stakeholders sa kaugnay doon sa magiging epekto, yung positibong aspeto at ganoon din yung sinasabi na maapektuhan. Pero sabi niya, yung mga maaapektuhan ngayon ng pagbigat ng daloy ng trapiko dahil nga limitado yung maaaring makadaan doon sa mga lugar na ngayon ay ongoing ang construction ay ito'y pansamantala lamang at sa malapit na panahon ay may sasakatuparan ng proyekto at mas marami ang makikinabang long-term solution sa ating problema sa daloy ng trapiko na hindi umano nasolusyonan sa mga nakalipas na pagkakataon dahil nga sa limitadong resources at ganoon din yung oportunidad ay hindi pa available sa mga nakalipas na panahon. At dito ay naasahan na pangunahing magiging bahagi umano ng naturang programa ang mismong Palasyo Malacanang natututok dito sa development ng subway project. Bombo Gerald? Oo. Bombo Dennis, mayroong ibubukas ba na itong station dito sa panunungkulan ni Pangulong Marcos? Maaabutan ba niya? Kasi last administration hindi na naabutan ng dating Pangulong Duterte. Sa administrasyon ba ito Bombo Dennis, may maibubukas na mga stations dyan sa ginagawang subway na yan, Bombo Dennis? Well, sa haba kasi ng proyekto na ito, hindi naman ito hindi po pwede na partial operation, Bombo Gerald. Sapagkat subway ito, dapat silyado ito. From start to end ay dapat silyado at kumpleto yung sistema na ilalatag. So, kinakailangan mabuo yung proyekto talaga. At inaasahan yan, 5 hanggang 6 na taon ang gugugulin para sa kabuuan ng naturang proyekto para maging kapaki-pakinabang at pasok dun sa international standard. Hindi rito pinag-uusapan yung mabilis na paggawa, kundi mabilis at kumpleto yung mga pag-iingat at ganun din yung tibay. Kinukonsider lahat ng aspeto para makumpleto yung proyekto. So, hindi ito po pwedeng madaliin. Kagaya ng pakiusap ng iba, baka raw po pwedeng paspasan. Hindi pwede. O, dahil ito ay kinakailangan sumunod doon sa proper at international standard. Yung simento, hindi po pwedeng apurahin dahil baka yung tibay ay maapektuhan. So, yan yung hintayin. Maaaring 5 hanggang 6 na taon ang gugugulin para sa naturang proyekto. Sabi ng Pangulo, kung hindi man ito may sasakatuparan sa Marcos administration, at least dito ito na isa katuparan sa kanyang panunungkulan at Pilipino pa rin naman yung pinal na makikinabang sa natura mga programa. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, pinag-utos na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga ahensya ng gobyerno na gumawa ng Joint Implementation Plan para matiyak itong seguridad sa trabaho ng mga Filipino seafarers sa mga vessel doon po sa European Union
ang European Union sa unang bahagi ng taong ito ay ibinandera ang Pilipinas para sa mga kakulangan sa lokal na seafaring training na natukoy nito sa loob ng 16 na taon. Nagbanta ito na ipagbabawal ang mga Filipino marine officers sa mga sasakyang pandagat ng European Union sa pamamagitan ng pagtanggi na kilalanin ang mga sertipiko ng Standards of Training, Certification and Watchkeeping na inisyu po ng Pilipinas. Ayon kay Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople, ang direktiba ng Pangulo ay para sa iba't ibang ahensya sa pangunguna po ng Department of Transportation na bumuo ng Joint Implementation Plan upang matugunan ang mga concerns na ipinabot ng European Maritime Safety Agency o yung tinatawag na EMSA. Sinabi niya na ang Department of Migrant Workers at ang Maritime Industry Authority o Marina, isang kalakip na ahensya ng Department of Transportation, ay kasama sa direktiba na ito. Binanggit ni Ople na sinabi po ni Marcos na inalis umano ni Pangulong Marcos ang Marina sa tungkulin ng pangangasiwa sa maritime training at accreditation. Sa dagdag pang balita, naitala ng Pilipinas ang record high na utang na 13.51 trillion pesos noong katapusan ng buwan ng Setyembre. Base pa sa datos ng Bureau of Treasury, isa sa mga rason dito ang paghina ng local currency. Ang outstanding debt ng bansa na nasa 13.5 trillion pesos ay mas mataas ng 3.8% mula sa 13 trillion pesos noong katapusan ng Agosto. Ang debt stock noong katapusan ng Setyembre ay nalagpasan na ang 13.4 trillion pesos projected outstanding debt sa katapusan ngayong taon. Sinabi ng Treasury na ang month-on-month na pagtaas ng debt levels ay dahil umano sa peso depreciation laban sa US dollar at ang net issuance ng government securities para suportahan ang budget. Sa year-on-year, ang running debt pile ay tumaas ng 13.4% mula sa 11.9 trillion pesos noong katapusan ng September 2021. Ang year-to-date ay tumaas ng 15.2% mula sa 11.7 trillion pesos noong katapusan ng December 2021. Samantala naman, ang domestic debt ng bansa ay mayroong kabuang 9.3 trillion pesos at tumaas ito ng 4% mula sa end August level na 8.9 trillion pesos. Para naman sa foreign debt, ang foreign borrowings ng Pilipinas ay 4.22 trillion pesos o tumaas ng 3.4% mula sa 4 trillion pesos noong katapusan ng buwan ng Agosto. Samantala, kumustahin muna natin itong mga pasahero na galing sa probinsya na bumuhos pa rin po sa ilang terminal dito sa Metro Manila at ilan pang mga na-stranded noong bagyo. Inaasahan na makakauwi na raw ngayong araw. At may buong detalye si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo, dumagsa na nga ang mga pasahero na nag-uwian dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX galing sa kani-kanilang mga probinsya simula pa kahapon. Matapos nga ang long weekend ay kinailangan ng bumalik ng iba dahil na rin sa naiwang trabaho. Samantala, may iba naman na imbes na pabalik na ay ngayon lang makakauwi dahil sa stranded bunsod ng kanseladong biyahe. Sa nakuhang panayam ng Bombo Radio Philippines sa ilang mga pasahero, may naabutan ng ating team na si Nanay Margarita Tanya. Dapat daw ay noong undas pa sila nakauwi pero dahil sa bagyo, hindi na siya natuloy sa kanyang biyahe. Narito at pakinggan natin ang naging pahayag ni Nanay Margarita Tanya. Pauwi na kami sa probinsya namo sa Sugod. Nagbakasyon ra kami diha sa among anak. Hindi kami nakauwi no yung ticket namin. Tumawag kami sa probinsya kasi uuwi na sana kami. Sabi bawal daw. Sabi bagyo. Hindi rin kami nakadaan doon sa may kasi baha. Papunta na sana kami nung Sabado. Hindi kami makatawid, baha yung daanan. Nag-aantay naman sa kanyang scheduled trip si Kuya Robert Babasa na uuwi ng Iloilo City dahil hindi rin siya nakauwi nitong undas at naabutan ng bagyo sa Cavite na kung matatandaan ay lubos na binaha at naapektuhan ng bagyong Paeng. Pakinggan natin ang pahayag ni Kuya Robert Babasa. Kung pa po, galing pa kasi akong Samar noong 25. Tapos na dumaan ako ng San Ramon, Iriga City. Bali doon ako binagyo.
Tapos kahapon lang ako nagbiyahe papunta dito. Habol sana ako ng biyaheng pa Iloilo kahapon, kaya lang hindi ko nabutan. Nabutan ako ng bagyo doon, kaya mag-uundas lang sana ako doon. Pagtapos ng undas, uwi din ako. Mga kabombo, patuloy pa din naman ang pag-uwi ng ilan pang mga pasahero ngayong araw dito sa terminal at ang kapulisan ay patuloy na nakabantay pa rin para sa kaligtasan ng mga biyahero. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chill Imprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Maaring tumagal ng 2 hanggang 3 linggo ang pagkukumpuni ng mga kalsada tulad ng pinsala ng matinding tropical storm Paeng, ayon yan sa Department of Public Works and Highways. Nag-iwan si Paeng ng hindi bababa sa 2 billion pesos na halaga ng pinsala sa infrastruktura. Batay ito sa inisyal na pagtatasa ng kagawaran. Sinabi naman ni DPWH Secretary Manuel Bunuan na hindi posible na bawasan ang restoration hanggang 1 linggo. Kailangan ito ng paunang 300 million pesos para maayos ang mga infrastruktura sa 8 rehiyong apektado ng Paeng. Dagdag pa ni Bunuan na tinatapos na ng kagawaran ng gastos sa agarang pagpapanumbalik para bigyang daan ang mobility, lalo na sa mga lugar kung saan nangangailangan ng tulong. Sisikapin din ng kagawaran ng permanenteng rehabilitasyon at muling pagtatayo naman ng sirang kalsada, tulay at dike para maging matatag ang mga ito sa pagbabago ng klima. Ayon pa ni Bunuan na ang mga tulay at flood control project na gumuho sa pananalasa ni Paeng ay ang mga lumang istruktura na hindi ginawa upang mapaglabanan ang dami ng mga debris at ulan mula sa bagyo. Gagamit ang ahensya ng mga bakal na tabla at panel para pansamantalang maibalik ang mga nasirang tulay at kalsada. Aalisin din nila ang mga detour route. Samantala, kasinungalingan daw itong naging pahayag ni dating Bureau of Corrections Officer in Charge Rafael Ragos dahil sa sinasabi nitong pinilit lang siyang tumestigo laban kay dating Senator Laila De Lima sa drug cases nito. Ito ang naging pahayag po ni dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre III nang dumalo ito sa Department of Justice ngayong araw. Ayon sa dating kalihim, hawak niya ang isang video na nagbibigay ng testimonya ni Ragos sa Public Attorney's Office of PAO at hindi naman ito anya mukhang pinipilit. Kita raw na kinakuhanan ng supplemental affidavit si Ragos at maayos naman anya ang ginawang pagpapahayag ni Ragos ng mga impormasyon na may kinalaman sa De Lima case. Paliwanag po ni Aguirre, malayong pinilit si Ragos sa paraan nito at nagpaliwanag dahil masaya at pangitingitipaan niya ito habang nagsasalaysay ng kanyang mga nalalaman. Matatandang isa si Ragos sa mga tumestigo na bumaliktad at binawi ang testimonya sa kaso ni De Lima at nagsabi na pinilit lamang siya para tumestigo at idiin ang dating senadora. Narito pang tinig ni dating Department of Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Pinuntahan ko ang PAO kahapon at mabuti naman sa tulong ni na Chief Percy Acosta at yung kanyang mga direktor, mga abogado na kumuha noong statement na Ragos, yung supplemental statement na Ragos na sina Atty. Huerta, ay nalaman ko na napanood ko yung kanyang video. Kaya yun ang gusto kong mapanood ninyo. Yan po si dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre. At sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang Antique Province uupa ng Ro-Ro vessel upang kargahan ng langis at basic prime commodities. Alamin ang karagdagang detalye sa report ng Bombo Radio Iloilo. Nakaisip na ng paraan ng Antique Provincial Government upang masolusyonan ang problema sa pag-transport ng mga pagkain, dry goods at produktong petrolyo. Ito ay upang maiwasan ang posibleng kakulangan ng basic commodities dahil sa patuloy pa rin na isolated ang lalawigan matapos masira ang mga tulay dahil sa Bagyo Paeng. Sa panayam ng Bombo Radio kay Antique Governor Rodora J. Cadiao, sinabi nito na gagamitin ng lalawigan ng 8 million pesos na Quick Response Fund. 2 barge ang gagamitin, isa sa fuel o gas at isa naman sa basic at prime commodities. Ito ay maaaring magamit ng mga negosyante sa pagkarga ng kanilang paninda mula sa Iloilo na walang bayad o free of charge.
Samantala, nananawagan naman si Patnungon Antique Mayor Johnny Bacungalio sa mga residente na mag-ingat lalo na ang mga nasa landslide-prone areas. At ipakinggan si Antique Mayor Johnny Bacungalio. Ang aming mga damages dito ay nag-abot sa 78.960 million sa infrastructure nila. Totally damage ang aming mga roads papunta sa mga barangays, papuntang upland. Halos 100% damage. So, ang sabi nga nila sa akin, dahil dalawa ang river namin dito, so sa dalawang river na to, wala na silang madaanan kasi mayroong landslide, kiba na yung mga roads. So sa akin, gusto ko lang maghingi sa inyo ng tulong para sa mga tao na nasalanta ng bagyong Paing. Dahil ngayon, mayroon pa kaming mga evacuees dahil dami dito sa amin ay totally damaged talaga. Wala na sila mabalikan na tirahan. Bombo J, ating napag-alaman na ang lalawigan ng Patnungon Antique ay isa sa mga lalawigan na unang nagdeklara na sa ilalim ng state of calamity. Bombo J. Okay, Bombo Ria, kumusta na ngayon ang sitwasyon ng mga affected resident? Ano mga kailangan nilang donation? Atin rin napuntahan ang evacuation center kung saan nandoon yung ilang na mga evacuees. Kailangan nila yung mga hygiene kits, canned goods, damit kasi wala wash out yung tirahan nila, at iba rin ay humihingi ng mga sleeping pads at comforter para rin maayos ang kanilang pagkakatulog. Hihingi rin sila ng mga cooking utensils para na rin sa kanilang makakain dito sa lalawigan ng Patnungon Antique at pati na rin sa probinsya ng Antique, Bombo J. Okay na, Bombo Ria, mag-ingat kayo dyan. Maraming salamat, Bombo J and Bombo Gerald. Live report mula sa probinsya ng Antique. Ito si Bombo Ria Momblana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Antique at Iloilo. Basta Radio, Bombo! Abangan po mamaya mga negosyo sa Maguindanao, unti-unti na raw nagbukas matapos tamaan ng matinding hagupit ng bagyong Paeng. Karamihan naman sa mga residente balik na rin sa normal itong pamumuhay ayon po yan sa Bangsamoro Government. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldao ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Nakita ng dating National Disaster Risk Reduction and Management Council ang maling pagresponde ng Pilipinas sa mga dumadating na sakuna sa bansa kasunod ng pananalasa ng severe tropical storm Paeng. Ayon pa kay Alexander Pama, dapat suriin ng mga opisyal ng gobyerno ang sistema ng pagtugon sa kalamidad ng bansa. Matatandaang sa pinakahuling tali ng kagawaran ay hindi bababa sa 150 individuals ang namatay matapos manalasang bagyong Paeng, habang 128 ang sugatan at 36 ang missing. Ang Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao ang may pinakamaraming bilang na mga nasawi na may 63 individuals. Sinundan ng Calabarzon na may 33, Western Visayas na 29 at halos 4 na milyong katao din ang napiktuhan ng bagyo. Dagdag pa niya, dapat magkaroon ng mas magandang koordinasyon sa national government at local government units at dapat din anyang mamuhunan ng gobyerno para mapabuti ang weather forecasting system nito. Samantala, sinabi naman ni Interior Secretary Benhor Abalos na ginawa ng gobyerno ang lahat para mapaghandaan ang pananalasa ni Paeng. Sumunod umano ang mga local chief sa mga protocol sa pagkahanda sa sakuna ilang araw bago humagupit ang bagyo. Samantala, pwede raw mag-apply ng refund itong mga examinees na hindi makakatake ng bar examination ngayong Nobyembre para sa 2022 bar examinations. Ito ay dahil na rin po sa epekto ng severe tropical storm Paeng at sila po ay pwedeng mag-apply ng refund. Sa isang statement, sinabi po ng Office of the 2022 Bar Chair, itong mga examinees ay pwedeng mag-apply ng refund sa Office of the Bar Confidant sa pamamagitan ng kanilang Bar Plus registered email addresses. Ang pahayag ng Korte Suprema ay dahil na rin dito nga sa pananalasa ng bagyong Paeng. Pwede rin umanong pagpilian ng mga examinees itong magbayad na lamang para naman sa September 2023 bar examination o sa susunod na taon. Una rito, sinabi ng Office of the Bar Chair na tuloy itong bar examination. Naka-schedule po yan yung unang araw sa November 9, ikalawang araw sa November 13, November 16 ang ikatlong araw at huling araw naman ay isasagawa sa November 20. Lahat na ng testing centers at local government units na nanatiling handa para sa pag-participate dito sa examinations. Isasagawa nga itong bar exams sa 14 na lugar. 5 dito ay matatagpuan dito sa National Capital Region at 3 local testing sites naman dito sa Luzon, 3 sa Visayas at 3 doon sa Mindanao. Mga negosyo naman sa Maguindanao unti-unti nang nagbukas matapos tamaan ng matinding hagupit ng bagyong Paeng. At karamihan sa mga residente balik na rin muli sa normal na pamumuhay ayon yan sa Bangsamoro Government. May pagulat si Bombo Annalise Soberano. Unti-unti nang bumabalik sa normal na pamumuhay ang mga kababayan natin sa Maguindanao na lubhang hinagupit ng bagyong Paeng. Nagsimula na ring magbukas ang mga negosyo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao Ministry of Interior and Local Government, Minister Attorney Najib Sinarimbo, kanyang sinabi na bumabangon na ang BARM mula sa naranasang matinding sakuna. Sinabi pa ng opisyal na maraming mga negosyo ang apektado sa malawakang pagbaha sa BARM, gayon pa man unti-unti na rin sumisigla ang ekonomiya lalo na sa siyudad ng Cotabato. Kinumpirma din ni Sinarimbo na karamihan sa mga nagsilikas na mga residente ay nagsiuwian na rin sa kanilang mga tahanan. Kakaunti na lamang ang nananatili sa mga evacuation centers. Bagamat nakatutok pa rin ngayon ang Bangsamoro Government sa pamamahagi ng relief goods at tulong sa mga biktima ng pagbaha, maging ang pagsasaayos ng mga nawasak na mga daan at tulay. Iniulat na ilan sa mga tulay ay na-restore na rin at nadadaanan ng mga light vehicles. Pakinggan natin ang pahayag ni BARM Minister of Interior and Local Government, Minister Attorney Najib Sinarimbo sa panayam ng Bombo Radio. Panawagan ho natin, 1, to continue to be very, very vigilant sa flood at saka sa landslide. And then mag-ingat din ho doon sa contamination doon sa tubig dahil baka ho magkasakit yung mga kababayan natin. So, sa muli po, panawagan namin, maging laging alerto, panatilihing safe ho tayo lahat, ingatan ho yung mga pamilya natin. Panawagan ho natin, 1, to continue to be very, very vigilant.
Samantala, dumating naman sa Maguindanao Province ngayong araw ang 30 units na solar-powered water purification systems kasama ang 15 personnel mula ng MMDA at sakay ito ng C-130 aircraft ng Philippine Air Force na magbibigay tulong para magkaroon ng malinis na inuming tubig ang mga lugar na sinalanta ng Bagyong Paeng. Agad naman nagpulong ang mga opisyal ng Civil Defense ng BARM, maging ang 6th Infantry Division ng Philippine Army at ang mga tauhan ng MMDA para sa deployment ng mga water purification systems. Muli pakinggan natin si Attorney Najib Sinarimbo. Cotabato City, slowly bumabalik na yung mga negosyo. Pero ang tunay na impact niya dun sa business sector talaga natin, one, nagtitake off na yung economy natin kasi we registered the second highest growth in terms of economic growth in the whole country. Kami ang pangalawa lang sa Calabarzon. Isa sa mga drivers nito ay yung massive na infrastructure projects na ginagawa. And then slowly yung tourism. Ang problema ko natin, disrupted yung flights, disrupted yung mga daan dahil may mga nasira. Yung Kusyong at saka Dato Blasinsuat, dito ho yung mayroong mga resorts, beach resorts. Nasira din ho yung karamihan dito. At yung access to Dato Bla ay na-block. So, hihina ho yung tourism. And then yung Kupi, one of the more progressive municipalities in the region, and where businesses also thrive, yung poblasyon mismo ang binaha. So yung mga negosyante natin, yung stocks mismo nila ang nasira. So, yun ho ang challenge natin ngayon sa economy natin. Pero gradually, in Cotabato City, bumabalik na yung business. Nung unang araw, yan ang pahayag ni Minister Najib Sinarimbo ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Bombo Anadi, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Yung presyo ng pangunahing agricultural products sa ilang palengke dito sa Metro Manila, pasok pa rin yan sa tinatawag na SRP o yung Suggested Retail Price at nananatiling sapat ang supply sa kabila ng pinsala na rin ng nagdaang Bagyong Paeng sa sektor ng agrikultura. At ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Naglabas ang Department of Labor and Employment ng guidelines sa optional na pagsusuot ng face mask sa mga workplaces. Katulad ng Executive Order No. 7, ang Labor Advisory No. 22 ng Ahensya Series of 2022 na nag-uutos ng lahat ng mga lugar ng trabaho sa pribadong sektor ay dapat gawing voluntaryo ang pagsusuot ng mga face mask maliban sa mga sumusunod healthcare facilities, kabilang ngunit hindi limitado sa mga klinika, hospital, laboratory, nursing home at mga dialysis clinics. Medical transport vehicles tulad ng ambulance at paramedic rescue vehicle. Public transportation by land, air, or sea. Gayon din ang mga matatanda, immunocompromised, hindi nabakunahan at may sintomas na mga individual na may comorbidities at mga buntis na kababaihan ay lubos na hinikayat na magsuot ng mga face mask. Ang mga employers at kanilang mga manggagawa ay may magkaparehong pananagutan na tiyakin ang ligtas at healthful working conditions alinsunod sa mga probisyon ng Labor Code of the Philippines. Samantala sa iba pang mga balita po, umakyat na sa 63 itong bilang ng mga namatay dahil sa flash flood at landslide na dulot pa rin ng matinding tropical storm itong si Paeng doon sa Maguindanao.
Inihayag ni Maguindanao Provincial Administrator Attorney Cyrus Tower na 17 po na katao itong nananatiling nawawala sa lalawigan. Karamihan sa mga namatay ay nakatira sa mountain areas dahil pa rin ang mga residente na nakatira sa coastal areas ay nailikas matapos binalaan laban pa rin sa tsunami at storm surge. Sinabi rin niya na ang mga lokal na otoridad ay sumusunod sa lahat ng mga alituntunin sa relokasyon. Magugulitang umakyat na po sa 150 ang bilang ng mga namatay at 4 million naman itong mga apektado ng bagyong Paeng. Taon na nang idineklara po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. itong state of calamity sa 4 na rehiyon na kinabibilangan ng Bangsamoro at kung saan po located o matatagpuan ang Maguindanao. Isinusulong naman ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III ang realignment ng mahigit 9 billion pesos na Confidential and Intelligence Fund sa ilalim ng panukalang 2023 national budget para sa standby money ng gobyerno para sa pagtugon sa kalamidad. Nagpayag si Pimentel ang suporta sa panukalang pagpapalaki ng 31 billion pesos National Disaster Risk Reduction and Management Fund o Calamity Fund sa ilalim ng 2023 General Appropriations Bill, habang ang bansa ay nakakaranas ng average na 20 tropical cyclones kada taon. Bagamat ang proposed budget para sa Calamity Fund ay 55% na mas mataas kaysa alokasyon ngayong taon na 20 billion pesos, sinabi ni Pimentel na madali itong mapatunayang hindi sapat. Binanggit din ito ang record-breaking na 9.29 billion pesos na Confidential and Intelligence Fund sa ilalim ng proposed budget para sa susunod na taon. Sa nasabing halaga, 4.5 billion pesos ang ilalaan sa Office of the President, 806 million pesos sa Philippine National Police, 500 million pesos sa Office of the Vice President, 500 million pesos para sa Philippine Drug Enforcement Agency. Noong Miyerkules, sinabi ni Senate Finance Committee Chairperson Sani Angara na bukas sila sa pagsasayos ng pondo para sa mga calamity aid sa ilalim ng panukalang 2023 national budget. Inaasang sisimulan na ng Senado sa susunod na linggo ang mga debate sa plenaryo sa 5.2 trillion pesos na proposed national budget para yan sa susunod na taon. Alamin na natin itong presyo ng mga pangunahing agricultural products sa ilang palengke sa Metro Manila. Mayroon na kayang paggalaw itong mga presyo at ma-report si Bombo Everly Rico. Tiniyak ng price monitoring official sa isang malaking public market sa lungsod ng Pasay na walang overpricing at pasok pa rin sa itinakdang suggested retail price o SRP ang mga presyo ng mga ibinibentang pangunahing agricultural products. Ito ay sa gitna na rin ng pagtaas ng mga presyo ng ilang produktong pang-agrikultura gaya ng isda at gulay na nagtaas sa 50 pesos hanggang 60 pesos. Bunsod na rin yan ang epekto ng nagdaang bagyong Paeng sa sektor ng agrikultura. Subalit hindi naman nagkaroon ng paggalaw sa presyo ng ilang produktong karne gaya ng manok na naglalaro sa 170 pesos pa rin ang isang buong manok. Sa eksklusibong panayam naman ng Bombo Radio kay Pasay Public Market Price Monitoring Official Ivy Hukutan na araw-araw silang nagmomonitor sa presyo ng mga bilihin. So far wala naman na overpricing kasi may ano naman tayo, may alam naman rin nila na binabantayan natin. Ang ano lang nagtaas ang mga bawat presyo nung pamilihin. Unang-una gawa doon sa typhoon na yan, yung sa isda, ang pahirapan tayo niya sa isda. Kung mapapansin nyo, konti lang yung may mga isda niya yon. Kokonti na, mahal pa niya yon kasi pahirapan. Tapos sa mga gulay naman, tumaas yung mga kagulayan natin. Especially kahapon, lahat taas daw ng biglaan ng presyo. So far yung sa manok naman, same pa rin naman yung bentahan natin dito. Nasa 172 hanggang 190. So pasok pa rin tayo sa SRP hinihingi nila. Yung 180 to 190, Magnolia yung branded. Yung mga Bounty Fresh natin, yung 170, 175, mga ganon. Araw-araw naman yon. So, napapansin namin, pag medyo, kahapon lang nasa 100, bakit ngayon nasa 120 na? Tinatanong din namin. Sabi, ma'am, ngayon ang puhunan ho, 100 to 110 na yung sa iba. Kaya hindi naman ho nila maibenta raw ng same pa rin na gano'n kasi may tao silang binabayaran, may binabayaran daw sila sa pwesto, sa electric, syempre. Tsaka
tsaka yung pagkain rin ng tao nila. Kaya ang patong lang din naman po nila, 10 pesos hanggang 20. Sa bawat product ng binibili nila, yung kung puhunan is 100, papatungan lang nila ng hanggang 120 lang yon. Ganun lang yung patong nila. Minsan, pag may tumawad, syempre, customer, tatawad yan. So, bibigyan nila hanggang 110. Kasi hindi sila pwedeng mas mababa pa raw doon, kasi lugi na sila. Sa pagtatanong naman sa tindera ng bigas na isa sa major agricultural products sa bansa, anya walang pagtaas sa presyo ng lokal na bigas, subalit ramdam na talaga ngayon ang pagtaas ng presyo ng kanyang mga ibinibentang imported rice. Okay naman, yung imported lang yung tumataas. Yung mga imported. Tumaas na mga 50 ba? Sobra pala 50. Yung galing Thailand, bachelor. Ayon naman sa nagtitinda ng karning manok na si JR, walang paggalaw sa kasalukuyang presyo ng isang buong manok na nasa 170 pesos at hindi rin nagkukulang anya ang supply ng manok. Subalit pag-amin nito na bahagyang naantala lamang ang delivery ng supply dahil nagmumula pa ito sa Nueva Ecija na sinalanta din naman ng bagyong Paeng. Nadidelay lang yung supply ng yung deliver. Gawad. Okay naman yung supply niya, kaya lang delay lang dumating. Sa chicken, hindi naman ramdam eh. Normal lang naman. Ganun pa rin naman, wala pa rin pagbabago. Wala pa naman. Yung bintahan namin, 170. Yung whole chicken. Pero pag choice cut, mas mahal na siya. Nakadepende naman sa yung timbang sa whole chicken. Nakadepende yung price niya. Tapos yung drumstick, 200 yung kilo, yung breast, 190, yung wings, 200, 210, naglalaro sa ganun. Chicken skin hanggang 130 kasi. Yung gaya ng breast fillet, 230, 220. Samantala, tiniyak naman ng marketing inspector na si Alfredo Alcantara na dumadaan sa masusing inspeksyon at minomonitor ang mga karne na ibinebenta sa Pasay Public Market kung saan hinihingan ng certificate ang mga meat vendors para matiyak na ligtas ito para sa human consumption. Dahil na rin yan sa pinsalang iniwan ng nagdaang bagyong Paeng sa mga poultry products. Akita din ng Bombo Radio News Team si Nanay Rose na naglalako ng nyog. Anya, matumal pa rin ang bentahan ng nyog subalit hindi nagkukulang ang supply sa merkado dahil sa marami naman dumarating mula sa mga karatig probinsya ng Metro Manila gaya na lamang ng Laguna, Batangas at Cavite. Kaya nga ho nagdagdag kami ng ibang paninda. Kasi pagka dyan lang po, wala lugi po. Ayos lang naman po, kaya lang po medyo matumal ho ngayon. Gawa po ng pandemic. Hindi pa ho bumabalik yung dating bintahan namin dito. Kasi marami naman po galing Laguna, Quezon, Batangas. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Samantala po, may nasunog na pagawaan ng paputok dyan po sa Bulacan. Mayroon po yung marasaktan. Nandun live si Bombo JC Galvez. Bombo JC. Mga kabombo ka Star Nation, Bombo Gerald, Bombo Ever. Live tayo ngayon dito sa Sitio Manggahan.
Live tayo ngayon dito sa Sitio Manggahan, Pulong, Buhangin, Santa Maria, Bulacan, kung saan dito mismo nangyari ang malakas sa pagsabog ng paggawaan ng paputok, kung saan ay mahigit 10 ang sugatan sa nangyaring malakas sa pagsabog dito sa aking kinatatayuan sa Barangay Pulong, Buhangin. Ang 10 sugatan, Bombo Gerald, Bombo Ever, ay sinugod na sa ospital para agarang magamot ang mga nalapnos na balat, gayon din na masuri kung may mas malalapang nangyari sa mga naapektuhan. Bukod sa mahigit 10 casualties, Bombo Gerald, ilang mga kabahayan na malapit dito sa paggawaan ng paputok ang nadamay at nayanig gawa ng malakas ang nangyaring pagsabog. Sa pakikipanayam natin dito sa residente dito sa Sitio Manggahan, Pulong, Buhangin, ay ayon kay Nanay Belen, hindi na raw sila matapos ang pagsabog ng paggawaan ng paputok, hindi na raw sila agad lumikas. Ayon pa sa kanya ay malakas daw talaga ang pagsabog ng paggawaan ng paputok dito sa Sitio Manggahan. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Nanay Belen. Alas 12. Hindi, una parang nagbubusang ng graba. Tapos sunod-sunod na yung putok. Hindi na kami nakalabas. Nakasara na yung pinto na. Sabi ko, katapusan na namin to. Sobra ng lakas ng impact. Sira lahat ang gamit namin, pati bubong, walang ano. Kaya hindi ako makatayo, ngayon ako nanlalata. Marami, napakalakas. Ang lakas ng impact. Hindi na kami makakaalis. Paano maalis kayo? Lumilipad yung mga yero, yung mga bakal, tamaan pa kami. Nagtago na lang kami sa ilalim ng lamesa. Pero maingat naman nga. Ewan ko ba't nagkaganyan. Yan ang bahagi ng payag ni Nanay Belen kung saan nilipad na yung kanilang yero, gayon din ang ilang mga kagamitan ay nawasak na dahil nga sa malakas na pagputok. Bombo Gerald, hindi lang isang beses ang malakas sa pagputok. Bagkus 3 malalakas sa pagputok ang nagpawindang sa mga residente dito sa Sitio Manggahan, Pulong, Buhangin, Santa Maria, Bulacan. Sa ngayon, Bombo Gerald, Bombo Ever, ay ang mga residente ay pansamantalang lumikas, bit-bit ang magamit dahil sa pangamba pa rin na baka maulit ang malakas sa pagputok ng paggawaan dito ng paputok. Bombo Gerald. Gayun din ang kalapit na paaralan nito ay naantala ang klase at nagsagawa ng duck cover and hold. Ligtas sa mga nakalabas sa mga estudyante at guro at gayon din na inaalam pa ng mga otoridad ang pinagmulan ng pagsabog. Bombo Gerald? Bombo JC, ano may pagtaya na ba yung mga otoridad dyan kung magkano yung danyos ng naganap na sunog na yan at syempre papalapit na yung Kapaskuhan at yung Bulacan talaga sila yung nagsusupply ng mga paputok. May epekto ba yan, Bombo JC, yung pagkasunog ng paggawa ng paputok na yan dito sa supply ng mga paputok dito sa bansa? Tama ka rin, Bombo Gerald. Sa nalalapit nga na Kapaskuhan, gayon din ang bagong taon, uso na talaga ang paggawa ng paputok. Gayon din, nandito sa aking likuran ay may mga otoridad na rin, may mga pulis kung saan inaalam na rin ang pinagmulan ng pagsabog ng paputok. Gayon din, inaalam na rin din ang kabuuan na danyos ng pagsabog ng paputok, Bombo Gerald. Si Bombo Jane, baka may katanungan, Bombo Jane? Okay. Bombo JC, kumusta naman dyan yung mga apektadong residente sa nangyaring pagsabog ng mga paputok? Okay lang ba sila? Bombo Jane, ang ilang mga residente dito mismo sa Sitio Manggahan ay pansamantalang lumikas muna. Dahil nga yan sa malakas sa pagputok, takot na din sila. Baka na maulit pa ang ganong pangyayari. Kaya yung iba na dito sa ilang mga residente sa Sitio Manggahan ay pansamantalang munang lumikas. Bit-bit ang kanilang mga gamit, Bombo Gerald at Bombo Jane. Gayun din, yung iba naman ay dahil nga sa karamihan, marami na rin silang gamit ay hindi na rin sila lumikas na iwan muna, pansamantala muna silang pumesto sa kanilang mga tahanan. Bombo James. Okay, maraming salamat, Bombo JC. Mag-ingat kayo dyan. Live mula rito sa Sitio Manggahan, Santa Maria, Bulacan, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News.
Nakatanggap ng impormasyon ang Estados Unidos na nagpapahiwatig na ang North Korea ay lihim na nagbibigay sa Russia ng isang makabuluhang bilang ng mga artillery shell para sa digmaan nito sa Ukraine. Ito ang inihayag ng tagapagsalita ng White House National Security na si John Kirby. Ayon kay Kirby, sinusubukan ng North Korea na takpan ang mapadala nito sa pamamagitan ng pag-funnel sa kanila sa mga bansa sa Middle East at North Africa. Anya kanilang i-monitor kung natanggap ng mga ito ang shipments. Nakatakda rin na ikonsulta ng Washington sa United Nations ang accountability issues kaugnay sa shipments. Iminungkahi naman ang tagapagsalita ng US State Department na si Ned Price na ang mga parusa ay kabilang sa mga option tulad ng kaso ng pagkakalob ng Iran ng mga armas doon sa Russia. Bombo Sports News. Si Anthony Davis at LeBron James nagsanib persa po para sa ikalawang panalo ng Lakers habang itong archery events hindi na pa mapapabilang sa Southeast Asian Games. Doon po yan sa Cambodia. May bang detalye dyan si Bombo Alaysa Eclarinal. Nagtala ngayon ng kanilang ikalawang sunod na panalo ang Los Angeles Lakers kontra sa katunggali nitong New Orleans Pelicans nang lumamang sila ng 3 points sa kabuang score na 120-117 sa isang overtime game. Nakapagtala ng 20 points, 16 rebounds at 4 assists ang star player ng Lakers na si Anthony Davis na tinulungan din ni LeBron James gamit ang 20 points. Sa ibang game, inilampaso naman ng Chicago Bulls ang Charlotte Hornets nang tambakan nila ito ng 18 points sa kabuang score na 106-88. Hindi umubra ang diskarteng 24 points ni Kelly Oubre Jr. dahil nabigo pa din sila sa ikalimang talo. Samantala sa iba pang sports, kinumpirma naman ni World Archery Philippines Secretary General Dondon Sombrio na hindi daw pinayagan ang archery category para sa darating na Southeast Asian Games. Ito'y matapos na hindi aprubahan ng Cambodia ang mga ipinasang mga request ng Philippine Archery dahil hindi na daw sapat ang panahon para makapag-training pa ang mga atletang lalahok sa nasabing torneo. Pakinggan natin ang kanyang pahayag. So, wala talaga, ayaw talaga ng Cambodia. We offer everything. We offer nga dito sila mag-training sa atin sa Pilipinas. We will train them. Tapos yung ibang naman, yung mga technical officials, papahiramin sila ng mga technical officials. So, wala din. At the end, wala rin. Kasi ang iniisip talaga nila is they cannot get the medal. Kasi huli na sila kung magpa-practice sila. So, we understand naman sa case ng Cambodia, no? But for me, sir, my next program now is like the Philippine Archery Cup, yung Philippine Archery Cup ko, i-open ko na outside of the Philippines. Other countries can join na. So I already asked permission from the archery governing body, so they approve naman. At yan si Secretary General Dondon Sombrio ng World Archery Philippines. Sa ngayon, pinaghahandaan naman daw nila ang Southeast Asian Archery Federation Championship na gaganapin sa Myanmar ngayong taon. At yan ang ating sports balita. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alaysa Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa balita na po ng piso kontra dolyar ang isang US dollar sa ngayon. Ayon po sa Bankers Association of the Philippines ay katumbas ng 58 pesos at 80 centavos. Para sa ibang currencies naman, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar sa ngayon katumbas ng 7 pesos 41 centavos. Ang Singaporean dollar ay 41 pesos at 7 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 15 pesos at 49 centavos, habang ang Euro ay 57 pesos at 16 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives.
We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang mga Honduran ay sobra-sobra pagdating sa dekorasyon ng kanilang bahay tuwing Pasko. Naging tradisyon nila na palamutian ng mga ilaw, ang mga palm trees at inilalagay sa labas ng kanilang bahay. At ang mga mayayamang pamilya ay nagmamay-ari naman ng mga artificial evergreen na pinalamutian nila sa kanilang mga tahanan. At ang isang kakaibang dekorasyon nito ay maraming mga Honduran ang magpinta ng kilang bahay para sa Pasko bawat taon. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 52 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Maraming gid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa takta alas 7 sa gabi, 52 días na lang. Pasko na. Inabatian mga balita nagikan sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa takta alas 7 sa gabi. Welcome na sa pagparagad sang Zona Libre karon nga daw sang Huwebes sa petsa 3 sa bahin sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. May kompadyaлагad Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pinakamadragwan nga mga balita sa Batag sa Nampang kag sa artista. Sa sa ring mga headlines sa mga kabanan sa subong iyang gabi. Mga balita lokal, no, ang distribution kaina sa mga school supplies, no, ginparegan dira sa bahin sa Bacolod City National High School. Siyempre
Siyempre, inigin pangunahan niya mga kabaran sa Chairman sa Committee on Education, Councilor Al Victor Espino. Ini matapos nga ti, ari din nakasaad sa bahin sa ordinansa sa bahin sa syudad sa Bacolod. Nga every year ti mag-alokar sang pondo o mag-alokar sang budget. Ang aton siriya mga kabaran nga syudad sa Bacolod pagi sa Special Education Fund, no? Ini, no, para sa bahin sa mga school supplies ang aton siring nga mga estudyante. No, so hibaloon nato ni karon iya mga kabangko anong mga eskwelahan na ang nakakuha dito, no, sa siring nasambit iya nga mga school supplies. No, so iga pa nagtag ini sa mga estudyante, no? So mga kabanan sa aton siring nga mga the same time sa aton sa mga kabombo, nga muning aton siring gapat paton karon anong maunod. Isang una sa bahin sa termino iya mga kabanan, no, ni former Mayor Bing Leonadia. May napsak pa na iya nga dala, no, ang ining nasambit iya mga kabanan ang mga school supplies, no, nasulod dira ang mga school supplies sa napsak, pero ang subong ti envelope na lang ang aton sa mga kabanan nga nakitan. No, di kon mag-amo sila iya mga kabanan nugin tipid, no, ang budget nga walay nasang napsak, no, ang aton sa mga estudyante ti ano pilagi diya ka bulan ang tiner sa ina nga kwan nga mga envelopes o kung ini mga plastic envelopes, no, so hindi na magdugay magkalapaksi ina iya mga kabanan especially kung kuanan sang ulan kag init. O sa bahin sa preschool sa kinder, no, hasta sa grade 6 ano ang mga kwan sa ni, no, anong mga unod, no, sa siring nasabit iya nga mga plastic envelopes, pero ti daw ka depende kuno ini, no, sa mga grades, ano, kung ano makinanglanon, kung may ara ka sang kung anong imong nga grade, no, so depende man kuno ini, no, sa bahin sang aton sa ring nga mga at the same time sa aton mga kabombo ang maunod sang plastic envelope. Tinablohan nga ang syudad sa Bacolod nag-aman sa kapin sa 15 milyones sa pesos, no, nga pundo para agod nga ipabakal iya makabanan, no, sa siring nasambit iya makabanan nga mga school supplies. So ti malipay balaihan ang mga estudyante, no, sang siring no, sang siring nasabit iya makabaran nga paghatag sang mga school supplies salin sa City of Bacolod. Di galing mo nang ginambal nila, no, better late than never, no, bisan ulo-ulihi, pero ti anon mo na kay ti rason sa makabaran sang present nga administration nga ti bag-ulo sila nagpungko nagbulos. That's why iya makabaran nga ti why dayon ini masikaso, no, pero ti ang promesa nila nga start sang full nga face-to-face classes or 100%, no, nga face-to-face classes mahatag nila. So ang commitment ti Nobyembre 2 nga po nag-abot dira iya makabaran sa Bacolod Arts Center, no, sa bahin sa Bacolod City National High School. Sa principal sa Bacolod City National High School nagalauman nga mahatagan ang mga high school students, no, sang mga school supplies. Sunod din sa pagpahayag di Mr. Richard Hilangre kag Center Presidente man sa Bacolod Teachers Federation. Diri sa bahin niya sang syudad niya sa Bacolod, ti principal ini siya, no, sa Sir Richard Hilangre sang Bacolod City National High School. Kaya mula na ti siyempre kuhan niya man Japon, respektasyon niya, no, kay ti arat na sa iya, no, siya ang nagpamuno kay naman sa pagbaragtag kay ti dira gin-deliver pila kuno ka bagon ining kuan, no, nga gin-deliver dira kahapon sa baybayin sang Bacolod City National High School. May interview magita iya makabaran si Bombo Cherry Santillan, no, sa dito makabaran sa kay Peter Galimba, Assistant Schools Division Superintendent, no, sa Division of Bacolod. Pila na, no, kamay eskwelahan ang nakakuha sini. Dapat, no, wala sa estudyante nga hindi makabaton, no, sa sining nga mga school supplies, no, so kung may ara dira sa estudyante, no, hindi makabaton, no, ti sadya naman no, kung wala ya makabaran sa lista, iti mo maning naisip kapin sa 17,000 kuno ini ka mga estudyante. Samtang duga pa sa aton nga babalita makabaran sa aton sa pagpalagad,
No, so may katsimpo kita karon, no, may kopon naton atong provincial veterinarian, no, sa probinsya sa Negros Occidental, no, pagi makabaran sa kay Ma'am Placida Limana. No, so agad niya maloon tayo makabaran ini mga datos, ano, kon record na sa provincial veterinary office naton, sa bahin sang sining nasabit yang numero sang aton ya makabaran, no, nga mga livestock kag poultry nga nagkala halitan, no, bagod man sang sining Bagyo Paeng, no, sa probinsya sa Negros Occidental, no, ipang-check naton ini at the same time, no, sa office of the provincial agriculturist, no, sa probinsya sa Negros Occidental kay nagligad to, may interview kita dito, no, sa bahin sang Banwa sa Casiliana, interview naton iya makabanan, no, kay Mayor Myla Nicole Magilmutan nga may mga humayan dito, no, nga nagkara nagkara hapay, no, kag tiban sa to, no, nagabusog-busog pa lang, no, hawas na kay siyempre nasuluban na iya makabanan sang baha, no, so wa sila loses gid, no, sang aton nga mga nga mga farmers, no, sa may sa probinsya sa Negros Occidental. Dito kamusta ang Bago, no, ang Bago City, no, so tibaduduman naton nga ang ang Western Visayas, no, ginpaidalom na ini sa di makabanan, ginpaidalom na ini ni President Bongbong Marcos sa bahin sang state of calamity. Guys, speaking dres aton, no, sa bahin sang syudad dia sang Bacolod, no, kag sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental, tini balipoda, no, nga may mga kabalayan diri nga nagkalaguba, no, dala ni Bagyo Paeng. No, so ti luwas na, no, ang aton nga mga kwan, no, ang aton nga makabaran nga mga tawag sini, no, nga mga livestock kag poultry. Pero kamo sa mga broilers, diba, kon 45 days wala ni makabaran nga manok, no? So hindi kina mahimo, no, nga hindi na sila iya kwan, no? Hindi na sila iya magkalamatay. Basta nga ti matugnawan sila, no? So kay ti hindi man gid siling ya nga tolerable man or matolerate sang manok, no, ang katugnahon sa ato sa palibot kay mo, no, ulan Huwebes or may kulis sa gabi, Huwebes, Biyernes kag Sabado, no, sa gabi. Di magamo sa na iya makabaran, no, damo gid ang magkakalamatay, no, nga mga manok nato, especially ini mga broilers, kon 45 days. Sa mga baboy naton, no, may reported kita nga mga baboy, no, nga nagkalarumos, mga karbaw, baka, kanding nga nagkalamatay. So ti sa pong ginahalungan tama ning aton sa ring swine industry, no, diri sa may bahin sang sa probinsya sa Negros Occidental, 9 billion pesos daw nga swine industry sa probinsya, no, kay ginakabig iti kita ganigid ang mga supplier daw sa mga kaprobinsyanan nga apektado sa African swine fever. Oy, speaking sang ASF, no, so na-notice naton ti diba ang Central Visayas, no, kon ang Cebu daw ginadumli aman nato ng pagpasulod sa ilang mga produkto diri, pero nga ado man notisyahan kita nga kwan, no, mga chicharon sa halin sa Karkar Cebu ari diri, no, so sa aton, no, kinapalusot pa diri sa aton pero do kon sakop man ina, no, sa di makabanan asang pagban kay ang Cebu do nag-declare man ini nga tiban ang mga kwan, no, ang mga baboy nga halin diri sa Negros Occidental kasunod sa pag luntad sang kaso diri dito o kang kaso dito sa may bahin sang kwan, ano, sa bahin sang probinsya sang Iloilo, kaso sang ESF tigilayon nga nagpagwa, no, sa executive order ang Cebu, no, puran sang Cebu pagi sa kay Governor Gwendolyn Garcia yung pauntat anay ang pa-deliver sang probinsya, no, sa Negros Occidental sang sang baboy, no, dito sa ila. Pero tayo pamangkot, di blang ati kita nga supply dito kay da ban ini sila di sa aton kay bangod nga may kaso sa ESF nga galulusot pa ini mga chicharon.
panit sang baboy, mga homemade nga matsitsaron, nagikan dito sa Karkar, Cebu. Why na problema sa aton, no? Kung kita magkaon yung mga tawo, pero ito yung problemahon naton, base mapektuhan ang aton nga 9 billion pesos, no, nga swine industry. Kagkulango naman ang supply sang karne sang baboy diri sa aton, kapag wiit naman kita sa kamahalon. Sige, samtang lugar pa naton nga mga balita kami informasyon. Diba sa aton sa nga pagpangalagad, report karon ni Bombo Dennis Rubica. Sa atong saring palatuntunante, may interview diri si Boba Dennis, no? Sa diba kaban sa kay Governor Bong Lacson. Inispekar ni Governor Bong Lacson ang state of calamity, no? Sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental, no? Sa pila ka bilog, no? Ang kon pila ka libo ang apektado. Ang damage ni. So daw kwarta na ang competition diri subong, no? Kung pila ang kabugusan o milyones naman. Ang aton iya makabanan nga kuan, no, nga kagastuhanan, ang kuan total nga kaperdihan, no? Hindi ni kagastuhanan, but total, no, nga kaperdihan sa rice, sa mga crops naton, no? Sa mais, aton nga fisheries, at the same time sa irrigation. So, pwede submitter ini ni Sir Edmundo Raul Causing, ang Provincial Agriculturist naton, diri sa probinsya sa Negros Occidental. So, hibaraon naton ko pilagi ka milyon no, ang damage diri sa aton sa crops, no. So, in terms of sa crops, at the same time ipares na lang man ina, no, ang damage sa makabaran sa livestock kag sa poultry. Kapilapay karon ka mga balita kung may impormasyon sa diri makabaran. Diri sa aton sa nga palatuntunan, kay na sa interview sa kay Police Major John Giliba, daw plano kuno pagadugangan ang mga traffic lights or islan gid gali-gani, no? Ang aton nga mga traffic lights ba uti lain-lain administrasyon may mga plano. Ang mga CCTV kibot kita pinang-install na ini, pila naman ini ka milyon, no? Do ginakibot lang kita, no? Subong may matikang naman nga isla naman ini kuno mga traffic lights kay ti do mga obsolete na. Kagadugay-dugay na, no? So, magbakal kasi daw sa kamahal sini. Tapos, ang LED light na subong lang compose sa aton nga mga traffic lights. May green, may pula, no? May yellow, no? May LED lights na. No? Mapunder ng isang niya kabumbilya, bakal kayo sinabilog. No? Kay set ko no ina. So, basic makachimpo mga karon, no? Makakuha sa interview sa chairman sa Committee on Transportation, no? Sa kay Councilor Al Victor Espino. Kay ti makabanan, no? Istoryahan naton kay daw nakibot kita, no? Sa pag ginutok, no? Sang aton sa nga madalonon, no? Ini matapos, no? Nga ti naggilinuwa ang kuan, no? Ang mga salakyan, no? So ang 100% no nga face-to-face classes, no, ang nagsugod na kapon iya makabaran. So far, so good. Sunod diri sa bahinsang aton sa nga mga katapo sang Bacolod Traffic Authority Office o konsang aton nga bitaw, no, sa diri makabaran. Pero sa 300 pesos, sa 300 kabilog, no, sa corrected nga numero sa mga traffic enforcers, no, padayon ini makabaran nga baga serbisyo sa aton sa nga madalanon. So ay paman plano ang aton nga bitaw nga dugangan, no, ang aton sa mga traffic enforcer sa aton nga mga dalanon. Kag at the same time ti dugapig karon nga mga impormasyon, no, kababalita diri sa aton sa palatuntunan, no, aton sa man nga paga-diskusyonan. Oras sa Pumbarad, Bacolod, Philippine Standard Time, 18 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Deman sa ato sa niyang palatuntunan. So, ang ining mga nagkaranabo, no? Mga nahalitan, no? Ni Bagyo Paeng, as of this time, yung makabanan, no? May 150 na, no? Ang mga nagkalamatay, no? Almost 4 million na ang mga apektado. Kantuan naton iya makabanan ang ining sabahin sang Maguindanao, no? Kung sa area, no, sang Mindanao. Subong nga binulan, Oktubre, Setyembre, Oktubre, Nobyembre kag Disyembre, no? Kumbaga amo ni siya ang kwan, no? Ang
ginalantaw naton nga ang mga bagyo nga magasulod diri sa aton sa babayan sang pungsod Pilipinas, dira gada magaagi. Sa Mindanao, no, nagapasaka na, no? So, mga 150 na ang managkalamatay. Ang damo-damo gid dito sa tamatong landslide sa Maguindanao ang mapagbinaha, no? Ini nga malugar sa dito makabarando kung isa dumakwan ka man, no? Do matingala ka man. Mga bukid na naging, diba? Pumulit ang Maguindanao, bukid na nimo, no? Nga mga ang ilang sistema sang ilang location dito, no? Mga bukid din dira sa bayan sang Barm, no? May ara sang napatay, no? Sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, 63 kabilog. Sa Calabar Zone, mera sang 33, samtang diri sa Muslim Visayas mera sang 29. A total of 150 deaths, no? Managkalamatay. Mga 3.9 million, close to 4 million ka mga pumuluyo ang apektado, no? Kag mga 1.1 million families, no, ang apektado. Grabe man si Paeng, no? So nagbiya si Paeng diri sa pungsod Pilipinas, no? At around sa area of responsibility, no? 1.2 million people, no, katawo and displaced sa ila sa mga puluyan, no? With most of them staying outside sa evacuation centers. Sa report ng mga kabanan, no, sa NDRRMC, mga 15,162 houses ang nagkalaguba, no? Ginuguba ni Paeng o kung sa pagpananasa ni Paeng kay may damage, no, ka 17.2 million pesos. So dugang pa sa diri ang damage sa infrastructure gina-estimate yung mga kabara sa 2.8 billion pesos. 367 ka mga dalanon, taytay, eskwelahan, health facilities, and other government facilities. Ang igo ni Bagyo Paeng. Sa mga agricultural damage naton, dala man Japon ni Bagyo Paeng, ara sa 2.44 billion pesos, kag ini-record, no, sang National Disaster Risk Reduction Management Council. Dagi pa budaya ta, no? NDRRMC. Nga mga 60 mil ka mga farmers, no? Kag 69,260 hectares asang crops ang naapektuhan. So nag-report man diri ang NDRRMC sang 200 out of 354 affected towns and cities, no? Ngating ilang ma-power na restored as of this time. Samtang 11 sa 20 ka affected ang wala iya makabaran sang water supply. Wala ko may areas, no, wala sa bupal reception due to damage sa communication lines, no, as of writing. Ang gobyerno ang nag-disable na sa 136.8 million pesos nga worth assistance sa apektado nga residente, no, most of which were food packs from the Department of Social Welfare and Development, akong DSWD. Si President BBM, no, President Bongbong Marcos, nang unang gapahayag wala din sa Pilipinas sa paglaslas si Bagyo Paeng, no, kaya to sa kuno dito sa Japan, naglagaw-lagaw to sa iya. Kita ang meeting niya via Zoom lang, kitaon pa ang ang labatibaw, ang lababo, no, sa likod niya, as background niya, kaya itong question sa mga netizens, nga why sa digali sa bayan sa pungsod Pilipinas, no, sa natabo, iya makabanan ang bagyo, o kung paglaslas ni Bagyo Paeng. Ulihin na nagpalak-palak, no, sa dito makabanan si President BBM. Ang aton nga DSWD may naka-standby na iya, di ba? Matik na iya. No, may naka-standby na sa dito makabanan nga mga mga food packs, no, nga aton DSWD. Diri sa region aton, no, so amo tayo tabi naton ligad sa bahin sang region ngati adaw-adaw nagalakat sila, no, karaga panagtag sang mga food packs, no. So dapat na sige ni sige dapat panalasa pagkaaga dayon, no. Kay may mga choppers man kita, no, may mga C-130 man ta, no. So sigurohon ta lang hindi na magkalapulak. Kay ligato di ba do mo nang rason to, no, kada pula kay madulong matato sa mabulig sa ato ng mga kauturan. So grabe ang halit ni Paeng. Speaking sang Mindanao, no, o Maguindanao or South Cotabato, no, sa dito mga kabalado diri nakita naton bala nga
every sa pag-end sang sini makabang nga tuig, no? Ang report nga nabaton naton ti siyempre magbinagyo baha gito sa Mindanao. So ano ba ang sitwasyon subong sa Mindanao? Ang iba naton, no, sa diri makabanan nga mga kauturan, no? Labi na gid ining mga siyempre hindi na nagoro madula, no? Ang ining illegal lagi activities dito sa bayan sa Mindanao. So pinakabilog ang mga senador nga taga Mindanao, no? Senador Senador Mig Subiri, no? Senador Coco Pimentel, taga Mindanao na sila, no? Di ba? So sila na to iya makabanan, Pimentel hindi na, no? So sino pa gid? Si Tolentino daw Luzon isang area, no? Bongo, no? Senator Bongo, taga Davao, no? So di makabanan, sabay sa aton sa ring makaton, at the same time sa aton sa ring makabombo, no? Ang ginakatingalahan naton, no? Nga kun nga agati hindi dali matap na kag hindi iya makabanan, no? Ba pungkuan ang ining nasambit iya makabanan nga no? Ka sitwasyon dito sa Mindanao ining padayon, no? Kapag pagutod sa makakahuyan, ti ginapanugutan may ina, no? Hindi man makabalabag ang mga environmentalist group naton, no? Ina because nga ti mga pudiroso, no? Ang ara iya makabanan, no? Samahin sang aton nga gobyerno, no? Yung mga tadi amon nga silingtap may mga posisyon, no? Sa gobyerno ti subong, no? Bisan anong taka pang tanom sang kahoy subong or subong wala tabi magiho, no? Subong na tamba palak-palak, so hindi na ni makakwan, hindi na ni makatrespasser, hindi na ni makabulig, no? Sa sining guba, no? Sang ato sining makagulangan, iti ining pang guba gay pang tapas kahoy sang una, way gani katumdom nga mananom, di ba? Ngati mariplant sila sang kahoy dira kag ti ang pamangkot nga ana panugutan ini kay ti mga century old trees ini nga makakahuyan. Ti maragani na isa mga kapoderoso nga pamilya sa politika nga ti ngayon magani, no? Ginasaligan niya man to sa unang posisyon niya tapos ginakuha niya lang, no? Bala kung ginasagang niya lang iya sa ilang posisyon sa gobyerno, no? Tapos inigali ang iyang kwan, no, produkto ang iniblang kwan sa puspro. Why man sa may makabunggo sa iya? Kaya because kasi kung magbunggo ka, especially kung environmentalist ka, no, makasuhan ka nila dayon. Ti ano ginihimo sa insa sa gobyerno ta? No, like sa bayan sa DNR, no, sa Department of Interior Local Government, no, naton. Ti gapabaya man Japon aton DNR. Ti man siling naton nga ti basi nagapabaya man Japon ang DNR naton didto, no, sa bayan sa Mindanao, hindi liri sa aton no, didto sa Mindanao, no, kay ginabahig man sila sa mga politiko. Siling ti kalbak lang da, no, ako lang bala si mo ring imo. No, may mga under the table nga mga negotiation. That's why ngati nagasungayan man ining mga poderoso nga mga politiko nga sa pwesto, no, nga ti kung anong himuon nila illegal, no, dito sa bahin sa Mindanao, no? So why sa may makapugong sa ila? Kay ang tanan, no, nga mahensya sa gobyerno, pulis, no, uyat nila, no? Nabla? Kumbaga ti ining mga ahensya sa gobyerno ka nagapamuno, no, sa ato sa tagsak mga ahensya sa gobyerno, nagpahigot man sila, no, sa mga politiko kay nga, no? Ano ang rason sa dra, no? Kay ti sa ti basi mapahalin man kami di. Imbes nga taga diri kami tapos diri kami asan basi ko dito man kami ikwan, dito man kami aboy sa iban nga lugar ka malayo umis pamilya ko. Amo na, no? So pero ti atong kung may makitaan kita kon tani, no? Nga mga head of agencies, may makitaan kita, no? Nga mga nga mga environmentalist groups, no? Kag environment advocates nga
na magbunggo sa sinema politiko. Kaya los kalabanan lang mga politiko na Mindanao ang puriruso mo. No? At daw ay lang kabalo sa mga epekto. No? Ang mga kabukira nagkalalalbo na. No? Hindi na naton makitaan ang beauty of nature. No? Sa di kang ginatawag. O, kaya ginabusaran na naton. Kaya kung mo ginabusaran, no? Sang mga pumuluyo, no? Ama dunang manggad naton, ay basang liwan nga balikan kapag antos kita man. That's why hindi kita magdua-dua nga mo sina ang resulta. Magluntad ang baha, may patay gid. No? Kung maglaslas ang bagyo, no? Diri sa aton. Bisan okay lang na gani aton o din gross natural park, no? May mga nagakuan man diri sang illegal laging pero kawat-kawat lang. But we're lucky, no? Kaya tayo ka-active sang aton sa ring mga bantay bukid naton, no? Kag siyempre mga heads sang aton nga mga different agencies diri, no? In order to preserve, no, sang aton sa ring mga mother of nature o kung aton dunang manggad. No? So parang hindi magita iya makabanan, no? Kasi mapiktuhan. May mga pagbaha magituod but ini sa malulaing areas na gid yang flood prone na gid. O kung may mga landslide, siyempre, madalanon ta muna, no? Ang ikihat nga dalan sa Salvador Benedicto pagadto to San Carlos, for economic purposes naton inaiya, no? Nga mapos sa pag-transport naton sa mga produkto from here to there, no? Kag makahatag may livelihood, no? Sa ato sa riga mga kauturan niya, okay na yung mga landslide da. Nang dalan para niya sa tanan. Pero ang gina-point naton nga mo na bla, no? Basta gani nga gintugan na sa Ginoo, no? Hindi na naton pag-abusaran. Okay nga mas masakit ang balos sina sa aton sa uling adlaw. Kung hindi man niya mag-abot subong, no? Sa uling adlaw ina mag-abot. Una bisan na ta ka preparado, no? Sa so, makaba pero latawan nyo bla, no? Natabo dito sa bahin sang Cotabato, no? Ang nagkalatabunan sang duta sa natabo nga landslide. Ang pagbaha yan daw mga kababayan sa bahin sa Maguindanao. So subong Mindanao ng area, no, ang mas labi nga napektuhan kadiri mas aton sa Antique, no, nga do nakibot magita mga taytay tanang kalagguba, no. Na bilyones ang bilis na bumbolito bilyones ang bilis sa mga taytay naton sa mga eskwelahan, sa mga government infrastructures naton, taytay gid yan, no. Sa mga taytay gid, no, ma-focus sa mga taytay pero agyan sa baha kakaguba, no. Nagakautod. Bansa na bago pa. Okay na konti daw mag-retire na sa popila na sa katuig. Why sa problema, no? Para sa aton. Ang ining pagkaguba pero kung bago na construct, no? Tapos bilyones da. Kasano na naging pa-inaugurahan. Tapos nagkalautod na gali paglabay sa baha. Di laban-laban substandard. No? Ang mga materialis sa gingamit sinadra. No? So, muna man sig pamangkot kita no? Sa nahuman ining taytay, sino nakabenepisyo? No? Kagti sa pag-utod sino mahalitan. No? Muna bala? So, aton just be remind, sa mga naton elected political leaders ta, no? Ngati batayan taban sa maayo. Kaya ining mga proyekto, no? Mapuslan ini sa mga pumuluyo mo. No? Dapat magdugay-dugay man ini. No, hindi nga pitik sintas, isa lang kalabay sa baha, nagkalautod. So, dira na gasugod ang pagduda man sang tao, no? Ngati okay lang sa ila ang pagpangumisyon. No? Pero asto sang kapag-on, asto sang sining paggamit sa madugay nga panahon, hindi kita kabalo. Kaya pitik sintas, no? Nagakatabo ang hindi naton malauman. 33 minutos sa nakaligal sa takna kalas 7 sa gabi sa ato sa ring kapagpalagan sa palatuturan Zona Libre. Pabalik naton, muna ko ang report ni Bombo Dines Rubica, agikan sa bahin sa Negros Occidental, Provincial Capital. Ang kalitan sang aton no, agrikultura, sa sektor sa agrikultura, patpataton diri sa ato sa ring kapagpalagan. Standby, baga balik kita pagkatapos gidamang sini.
Mga kabombo at ka-Star Nation, Kunang ampang basketball babalik amo na ang sa mas face-to-face kinakakunyagan. ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana. Mga kabanan sa aton nga pagpalagan, sa Buburat ni Bacolod Philippines Standard Time, 45 minutos na nakaligat sa takda alas 7 sa gabi. Sekta ang pinakuloy nga record yung mga kabanan or datos sa siling mga nagkaladitan. Record from the Office of the Provincial Agriculturist sa probinsya sa Negros Occidental. Pagod man yung mga kabanan sa siling Baguio Paeng. Nagluntad yung mga kabanan sa aton, naglabay sa aton, mapag-ulan-ulan. Masabi nga nahanitan yung mga kabanan sa bayan sa aton siling mga kabombo. So unahon naton ang ining sabahin sang mga nagkalalitan sa mga crops naton, umay, mais, ano pa gid ang kuha naton di katubuhan, ano kung sa tubo so kahit daw nakatapas sa subong halos quantity na na ubos-ubos na ang aton nga mga katubuhan tapas diri sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Ti amula na ang isa sa mga taon naton ang humayan kadamo gid nga kalahapay nga mga humay. So mga prutas sa binaton so subong di sa aton ang kuan tigalani man sang rambutan kag sang lansones, subong man sang marang. Di ba si damo nagkala kuan po yung mga kabanan sa time nga nagluntad hanggang pila ka adlaw, 3 ka adlaw kapag ulan dres aton. Kag sidelight na lang naton or idugang naton ang ining palabuton nga al 5 de Nobyembre
sa Sabado ina, no? Adlaw, November 5, no? Maning Liberation of Negros Day. May selebrasyon kita diri sa bahin sa syudad sa Bago sa Sur, no? Nga porson sa aton ng probinsya, at the same time diri sa bahin sa Norte. O, diri naman niya sa syudad sang Silay. Oy, pasikwas maka-interview kita kay Mayor Judith Gallego, no? Ang selebrasyon sa Al 5 de Nobyembre sa Sabado ng adlaw dira sa bahin sa Silay City. Nagting-intingob ini nga person, no? Sa mga general naton diri nga manigrusanon. General Araneta kag ang isa doon nalipat ako, no? Sang isa ka general, no? Basta duhay na sila. Nagtingog sa para gati mapukan naton, no? Ini madumluong nga mga Hapones. Sabi, no? Sa history sa mga kabanan, adlok mo sila sa ginlukot nga makan kag ginpintahan nga kwan, no? Pintahan sa itom. Sabi nila kon mga kwan ini, no? Mga kanyon. No? Na isahan naton sila. Muna hindi kita malipat sa Sining Negros Day kon Al 5 de Nobyembre. 49 minutos sa kaligan sa takta alas 7 sa gabi sa aton nga pagparagad check taris time si Bombo din Servica, no? Isa sa naton ini mga halit, no? Sa crops sa makabakon sa sektor sang agrikultura. Bombo Dennis, no? Diri sa aton sa liga pagkalagad iya makabran, no? And then karon after ni Bombo Dennis Bombolit i-check ta si Director Carmelo Nochete, no? Sa Department of Social Welfare and Development, Region 6. Si ang ASEC sang disability kuno ang USEC ari diri, no? Sa Visayas, particularmente dito sa area sang Panay, nag-upod yung makabaran sa pagpanagtag sang mga bulig alin sa bahin sang DSWD, no? So mga apektuhan ini naton nga mga kauturan, no? Nga amo ang dapat gid nga buligan naton sa tion iya sang emerhensya. So kadisipon ta pila man ka libo ni, pila ka milyon, no? Nga individual ang naapektuhan iya makaban diri sa may sa Visayas, no? Wala pagulon ulan na ni pero ang baha do di naton makuan di naton kuan, no? Mahangpan. Ang naglabot ang baha, no? Diri makabanan, no? Sa Monica Dalom. Ipakaron ta lang na yung bumbulit, ano? Isunod ta lang niya kay Bumbo din. So nahon ta na si Bumbo din sa Bika ang epekto sang kuan, ano? Sa Bagyo Paeng. Kaya probinsya sa Negros Occidental, di ba pedalo man tayo sa kwan, no? Pedalo man kita sa state of calamity, no? Sa Visayas. So magsaling ka sa Visayas, that is Region 6 composed of Panay area, no? Probinsya sang Iloilo, Guimaras, Antique, Aklan, kag Negros Occidental. O kapis pagid anom, no? Kama probinsya, no? Composed sa Region 6, no? Di malipod nga may mga nahalitan man diri sa aton bagod kay Bagyo Paeng, no? Sa nga talikdan sa nga semana. Maylo kadto tapos ang aton nga maskara, no? Ba wati kun kwan abi, no? Kun na timingan gyud sa maskara naton laban-laban postpone gid, no? Ang aton nga maskara celebration ti maylo natapos do ti sa maskara celebration to kausugod na to ulan-ulan to. So, naulanan makita gani ito, no? Sa Paglaom Sports Complex. Mga kabaran. Halita na sa agrikultura, no? Diri bago sa kay Bagyo Paeng, sakta si Bobo Dennis Sobika sa Pigalinya. Bobo Dennis, please come in. Yes, mo po sa pinaka ulay karon nga pagkatutok naton sa sining bulig bulak tuloy mong poste ko kapon nagdeklara ang national government ang Malacañang nga ang Region 6 rakip na Western Visayas isa sa mga riyon nga paidalom na sa state of calamity bumupon sa bagod sining halit ni Bagyo Paeng, puti ko para nato sa ibang mga probinsya sa Western Visayas. Nigiman na dako gyud halit sa probinsya kumpara mo sa Capiz, no? Sa Antique tungkol sa Panay area, Bombo Ponds ang halit nila ang ginadala. Pero kung tanong po kay na sa pinakalitis na natin data from the provincial DET, na provincial agriculture office o kung OPA Bombo Ponds, sa bahin sa provincial bet Bomopons, no? May mga data na naging pagwang aton nga probinsya bet sa bayan sa mga kahalitan, no? Sa kasapatan sa halit sa sapat Bomopons
may ara kita 11 ka mga LGUs nga nagpadala sa report sa atong provincial bet sabayan sa mga sapat nga nagkalamatay, no? May kapin 986, no, kay mga kasapatan nga nagkalamatay gikan sa 11 ka mga LGUs sa Murcia, Bago, Pulo Pandan, Valladolid, San Enrique, Pontevedra, Lacano, Himamaylan, Kabangkalan City, Kawayan, Hinubaan, no? So ining 86 ka mga sapat, more or less city, mga 1 million. Orines? Yes. Delegate Isolita Bituliwat ka daw nag-choppy ka naman. Lagi daw dito sa yes, okay na mong pons. Go ahead. Yes, sining ko sa sining 11 ka mga LGUs lawagon taliwata ang 11 ka mga LGUs nagpadala sang report nila sa OPA nga may mga kalamatay sa patuan sa Bagyo Paeng, amo ni ang Banwa sang Murcia, Ciudad Sambago, Pulo Pandan, Valladolid, San Enrique, Pontevedra, Lacalota, Himamaylan, Bangkalan, Kawayan, nagkagihinubaan. So, 986 namatay nga may value sa libong pons, 1,051,880, na? Plus, may facilities nga na damage, like yung mga tangkal, kung mga poultry na, nagka-damage, mga 30,000. So, sa kasapatan, kag facilities nga nagkalamatay value sa libong pons, 1,081,800 pesos. Buong pons mo nang sa bakin sa kuana basing sapat, no, nga nagkalamatay sa agrikultura buong pons. Ang report diri iya sa kon kon i-itemize ning 900 ka mga sapat nga nagkalamatay dari diri pons 2 ka karabaw, 3 o 6 ka baka, 11 ka kanding, sa karnero, 51 ka mga baboy, kag may 915 ka mga manok, ha? Lakip na di sining isa manok, lakip na yung mga free range chicken, mga Bisaya bala, kag subuna yung mga inugbulang nga manok at bumupos, dala na iban nga mga piso nila, unang mga nagkalamatay. Sa OPA, Office of the Provincial Agriculturist, yes. Ang mga manok yan, hindi na tolerable sa ulan? Kani, kung namatong yung ulan, pila kadlaw yung bumpos, patay gito mo. Patay kita mo, damo kinang guro? Aryo, ang sa game foul, ginugbulang nga manok, pila di ka inugbulang manok naglamate, taon tabla di. Sa inugbulang nga manok, dito tatari. Sa inugbulang nga manok, Bombo Pons, itong isa-isa honta, liwat, no? Inugbulang nga manok, karedyo, pilakbilog ni. Sa game foul, mga 109 ka inugbulang manok ang patay, na? Ang free range chicken ni 193, na? Free range chicks, mga piso yes, 65. Game foul chicks, yung mga ginapabuto, wala nga mga piso, bulang, 8. Native chicken, may 424 ka bilog. Ang pato, 96 bilog. Kag turkey, yung pabo bala, 19 ka bilog bumupons. No? So, muna yung mga compose ng mga kalambo, no? Sobrang 900 na kamasapat nga nagkalamatay. Sa upat ang buong pons, may makita nga latest kay na mga 256 million kuno ang damages ni. Podo hindi pa ni final kay na to do may do may mga basi palagas pa hindi ita ni as of as of November 2 ang data iya sang OPA no kay kadamo gid sa mga mga humay, no, most big de bumpons humay, no, ang mga
nahalita no sa bahin niya sa ato na agrikultura diri sa probinsya na Libong Ponso. As of November 2, sa report from the OPA, gipadala sa kay Governor Lacson, ang damages sa agrikultura is naglabot sa 256,807,876 pesos and 35 centavos. Din nagalin sa humay, ang damage bumupons is 107,482,232 pesos and 35 centavos. Sa high value crop, 2,985,810 pesos. Sa mais, 1,641,324 pesos. Sa fisheries, mga pandani, punong, may mga punong galing naglalawas guro ni, may mga fish cages. Sa fisheries, sa punong, 14,698,510 pesos. Kag sa irrigation, may ari man diri Bumposo 50 million ang cost ang damages sa bahin sining agrikultura nato no kalakip diri sa sinta sa mga fisheries nato diri ko mga punong nato diri irrigation Bumposo sa mga facilities nato irrigation facilities may mga 50 million ngati kiti Bumposo may mga may mga overflow gin lapawan no? May mga taytay nga mga slightly nga nagguba so kalakip na sindiri sa damages no nga gin padalaman sa OPA kag sa silingko sa provincial vet na sa kay Governor Lacson no. So sa sining kalamidad mo po sa katis naton lakip ta sa sa state of calamity nga gindeklara bisa nga Malacañang included in Region 6 no? So diri bumpos kita gina ni Governor Lacson nga ti mayo man nga tikang sa national government kun kay niligan bumpos interminaton nga kahapon nga adlaw o sa niligan adlaw kay Governor Lacson ginpamangkot siya kung madeklara gid man sa state of calamity ang probinsya kita gin-assess pa nila gid ang damage kung nagblakas ako sang probinsya apang sa kahapon nagpagawa ni Steve na kanya nga ang Region 6 kalakip sa mga gipidalom sa state of calamity. Di sa pagpidalom sa atong state of calamity, ng probinsya ti bilong sa Region 6, sinaton sunod mas mayo ni nga tikang sa aton nga national government kay ang aton nga mga LGUs magamit nila ang ila siniya nga calamity fund bombo funds. Pero ti sunod kay Governor Lacson nga magasapol ang retuay nga mga department heads concern sa probinsya para balon pagid kon maghatag man sang dugang ayuda kay hulaton pabumpon sa aton probinsya ang mangin pahayag sang DSWD National kon ano ang bulig nga ihatag like ba sang audit bumpos tindomo sang audit may arasing minilyon ka pesos nga pondo nga gin-provide ng national government nga ginhatag sa mga LGUs nga ginbulig sa mga nagubaan sa balay no kay di bumpo sa Negros dabo makita sa mga report nga nagkalaguba nga balikinan kadto kita sa opisina ni Ma'am Merly Garcia ato provincial DSWD office head gina-finalize pa nila ang record from the LGUs kung pilagid ang totally damaged kag partially damaged nga mabalay so kung may ara ibulig sa sining mga tagiya sa balay nga totally kag partially damaged kulaton pa sa probinsya ang pronouncement from the National Office and DSWD no kung maghatag sila bulig sa mga nagubaan sa balay able on lang ko ng probinsya magadugang pa maghatag man additional bulig sa mga nagubaan sa mga balay bibong pons kay wala pa man final gid nga report naton nga OPA ako naton nga PSWDO sa final pero, nga manang declaration sang state of calamity no need na sang resolution sang sanggunian panalawigan no need na ponse kay ti national natin nagdeklara nga Region 6 is included sa national state of calamity sa Region 6 dala na din probinsya sa Negros Oriental amo tayo lang kahapayag sinigan ni Governor Lacson
na kung pumangkot sa namon, kung ma-declare siya sang state of the province of Negros Oriental, hindi pa siya makasabat kaya nga i-assess pa nila. Kaya kung kita lang yung local bumupos nga ma-declare sang state of calamity, amo natin kailanon tang resolution sang isang gunian panaliligan, declaring ang state of calamity sa bilog nga probinsya. Galing kay may national na yan there, nga iyo si Presidente Bongbong Marcos nga pilato ka region, lipat lang ko nga igin pa idalom na sa state of calamity, dala ang Western Visayas, Region 6. So kung mo dala kita sa Region 6, subot sa inyon, ang Negros Oriental, ara na sa gin pa idalom sa state of calamity. No? So hindi na kailangan pa ma-declare yaton nga probinsya, kaya mismo sa ko national na declare na kita din sa Western Visayas Region 6 na paidalom na sa state of calamity bumpons. No? Munang esplikasyon ni Gov. Lacson Kina, kag sinamo na ko nga hulato niya na yung payag o mando abi sa National Office ng DSWD kung ano ang ila mabulig sa mga nahalitan sang Bagyo Paeng diri sa probinsya. Nakag kung kailangan mag-augment bulig ang probinsya, kung may arak din man yata nga bulig ang national government, ti mapagwa man sang pundong probinsya, gikan man sa Provincial Calamity Fund, ang bilang i-ayuda, i-idugang, i-augment sa anuman nga bulig nga ihatag from the national government bombo funds. Pamatihan tadab lang pagpahayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Well, we just have to comply with the mandate of the President declaring the whole of Region 6 under state of calamity. It also gives now the LGUs the opportunity to access their calamity funds if there are still any. So it can be used in a very positive way. Ang province, saan naman po ang calamity fund? We'll still have to discuss that, no? Right now, there's while the reports are there already, as I said, I think in our interview yesterday, we will wait and see the reaction of the DSWD with regards to the partially and totally damaged houses. No? If they will be extending help, then we will see if there's a need to augment. No? And if there's a need to augment, then we can use our funds. Makonvene ka ang provincial council to? Within the governor's office lang siguro we can discuss that and the departments concerned. We will have to at least verify those initial reports, no, as far as damaged houses is concerned. Bombo sa mato ang pagpahayag ni Governor Lacson. So lamang hapon ang DTI Region 6 nagpagawa man sa statement bumupo sa official statement of DTI Region 6 on the monitoring of basic necessities in the affected areas following the affected by Typhoon Paeng. Kumo kita din na paidalom sa Region 6, na paidalom sa state of calamity, so automatically bumupons nga may ara sang 60 days nga price freeze bumupons, no? Wala sang pagsaka sa presyo sa mga makabig basic commodities, no? Diriya sa probinsya sa Negros Occidental. Ibantayan gina nila kay damo ka pamintaha. At taktogid mong funds, no? Kita mo sa audito. Basta mo na sa advisory niyang DTI, tig sabagay, TOA, mamonitor bla na nila, da. Kita mo sa nigad nga bagyo audito, niya, may calamity man di sa probinsya, may price ban puti, sinaka lang ang presyo sa mga balaklon na pasaka sa kwan, sa mga negosyante. Bumupons, no? Kaya ganit kayo bumupons dugang talang niyo as of the subong November 3, ang DSWD Region 6 nagpagawa sa data nila, number of affected by Typhoon Paeng, bilog na Region 6 366,085 families. Adjust niyo may, adjust din Bumadinis? Yes, bumupons, okay? Go ahead. Okay.
sining data sining mga adlaw may puga sa DSWD Region 6, number of affected sa Bugos, Western Visayas naglapot na sa 366,085 families or composed of 1,384,686 individual bumupons. Sa anom ka mga probinsya diri sa Western Visayas or composed sang 128 ka mga munisipalidad kag banwa or ang apektado si bumupons kung palabot sa barangay mga 2,342 ka mga barangay bumupons. Sa damages houses may 9,539 damages houses. So, 9,539 ka mga balay nga damages, 722 din ang totally, kag 8,817 ang partially damaged. Bumupon siguro, mapan pa rin, basta madugangan pa rin, kung kaiban nga mga PSWD o the Region 6, na may paka-finalize pag sa ilang nga report, abi, no? Sa sining ko number of individual families nga affected, ang ginpangdala sa mga evacuation center, naglabot sa 10,208 families or equivalent to 38,665 individual. Na? Sa 546 ka mga evacuation centers region-wide. Ang mga utod na ito niya nga napektuhan po tiwaya kadto iya sa evacuation center, ng itawag nga outside evacuation centers, naglabot sa 24,043 families or 92,881 individual bumupons. Sa munang pinakabago ginaton nga nakuha nga data naging padala sa DSWD Region 6 bumupons, ning data te region wide na niya, bumupos na para sa informasyon sa ato si Motor Public. Pero ba si next week kung sige lang, ma-finalize. kay dugay-dugay bombo din, interview mo ko kay Regional Director Nochete. Yes, bumupos basta mo ning ilang again data gain po as of subong adlaw November 3 bumupons. Sa mga pinanaton ka mga update, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Inisibong Dennis Rubica para sa pambansang radyo na Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 11 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Ang pag-ispeka ni Governor Bog Lacson sa siring declaration sa State of Calamity. Diri sa aton sa baybahin sang probinsya sa Negros Occidental. Hindi po ganda, no? So, hindi pa matapos-tapos ang aton sa mga kapagkuha sa pila ka mga datos, no? Sa mga nagkalahalitan. Magod man ni Bagyo Paeng, no? So, take you good, no? Kabam ayet para giton mahusay. Ang salikotog na General Juan Araneta, ang upod niya, General Anesito Lacson. Para sa Al-5 de Nobyembre naton nga selebrasyon. Sige, katuan tanabi si Director Carmelo Nochete sa DSWD Region 6 siya makabana, no? Diri sa ato sa pagpalagad kay para makakuha mo ita sang dugang sa nga mga nga mga impormasyon sa DSWD, no? Ti initial to pangatag bubinis magulang, no? Initial sa mga listahan sa mga kala-apektuhan. But as of the moment, no, ano ang aktibidades, no, sa diri sa DSWD Region 6? Ti una gina, no, siguro ang ining pagbulig, no, sa atong sarili nga mga kauturan nga naapektuhan, no, sa pamangkot nato ng DSWD ara gid bala right after, no, kay ang Bagyo Paeng last ang ulan, no, Wednesday, Thursday, Friday kag Saturday, no, nga pag inulan. Pagtapos sa pag-inulan, no, nga dami mga lugar pinangbaha, no, nga nagkakibot kita nga amo ni makabanan ang kwan, no, ang amo ni ang sitwasyon, no, sa natabo. Naton sa nga mga kauturan, siyempre ay sana sa mga kwan pala mo ko tanon tanga
Ti ara na gid man ang climate change, no? Gati ang nagkatabo ula doon ni mapatihan. Dumdum tanay sa drama la na, no? Pero iya makabanan sa ato sa liga makato same time sa ato sa liga makabombo. Ara actual na eksperyensyahan na gid naton, no? Ang ining mga nagkatabo, no? Sa bahin sang aton sa liga palibot. Ti ano pag ito mapagtilaw na, no? May ara sang kuan, no? Ara sang linog, no? Bagyo, sunog, so muna, no? Partner ina sa aton nga pagpangabuhi. May man at least makapakignon anon kita after nga gin-appoint ni si Director Carmelo Nochete, no? Sang aton nga DSWD o sa aton nga presidente Bongbong Marcos bilang direktor sa DSWD Region 6. So ari di kunong aton nga ASEC, kapag sinong ASEC nag-abot, sinong nga USEC nag-abot, pero pag abot sang ASEC, kapag abot sang USEC, kabay pangati hindi lang for photo op sa hindi personal gid no nga nagbisita, nagpadulong sa aton sa mga kauturan o nga apektuhan ka nagdulong sang bulig, no? So ti makitaan taman, no? Ang DSWD isa sa may pinakasako kadi sa kay President Bongbong Marcos aton nga DSWD regional offices naton may mga bulig naman panghatag, but magluwas na klaruhon tani kung may gipadala man ang national government. Diri sa aton, no? Sabay sa Western Visayas. No? So we have Director Carmelo Nochete sang DSWD Region 6. Director, welcome diri sa Bombo Radio Bacolod sa Zona Libre. O pwede mo subong nga gabi si Bombo Pons. Mayong gabi gid, Bombo Pons, mayong gabi sa nagapamati sa Bombo Radio Bacolod. Yes, Director, no? So mamangkot kami, Director, ano? As of the latest, no? Kamusta ng DSWD Subo aso sang distribution sa mga bulig, no? Coming from the national government kag sa regional office naton, Director? Bombo Pons, do masako kita sa atong relief operation, no? So far sa record namon may ara ng 381,000 families affected by Bagyo Paeng. Ini nag-translate sa mga 1.4 million individuals ang apektado na. No? So gani sa Negros Occidental may ara 43,000 families nga apektado kag mga 166,000 individuals na apektado. Okay. Pero so ini sila mga pagbaha, no? Director tanan. O kalabanan baha gid man, no? Ang ano naton. Okay. So grabe gali sir, no? So aso sang bulig, no? Bagod sang pagpanghalit ni Bagyo Paeng, ang DSWD Regional Office mga pila na ang na-release naton nga bulig diri, Director sa apektado. So far nakita sa mga 53,000 family food packs nga na pang-distribute sa bilog nga Western Visayas. Okay. Ang badlihit gid ang ano mo, Capiz, Kalimbo, kag Antique, Northern Iloilo muna. Okay, no? So aklarohon ta lang ining mga bulig ari na ding naka-standby niya, Director, sa region office o kung may halin gid kita dugang pa sa national government or central office. Actually, Bombo Pons, ang strategy natin subong, gina-preposition sa mga local government units ng aton mga family food packs, no? So, dira sa Negros Occidental, may ara kita mga 7,000 plus nga na preposition. So far, the way ma-deplete ang dira sa Negros. Pero ang diri na preposition naton sa Panay, madamo man daw pila ka banwa daw mga 30 ka banwa nga may ata nga stock, ano, tag 500, 1,000, 2,000 depende sa capacity ng ila warehouse. Di pag-abot sang bagyo kulang pa ang ato na preposition, no? Tungod sa widespread gidman nga destruction. So lain na gidman kun may ara nang nakasadbay sa LGU, no? Kay para dasig bla kay kun paro na sa province pa ibutang sa region ang time of transportation, pag-transport ba, Director, madugay-dugay, tigo kalabotong bulig to sa mga apektuhan, pila pagkadlaw, no? Gusto gina, Bombo Pons, kag di parehas din sa natabo sa Antique, nautod ang Taytay sa sur, nautod ang Taytay sa norte.
So maayo ganin ni ara kita nga mga 2,000 family food packs nga na preposition dito. So we must admit no nga kulang gid na katama. Mo gani. So, as of this time naubos na iniayhan sila panghatag bulik. Ang aton initial nga standby nga family food packs na ubos na gid man no. Pero we are producing the around 2,500 or 3,000 family food packs daily. Oo, okay, no? So kay ti may sa canvas pa kita ano nga pagtagtagan hay sini. Oo nagayo na kami dito sa augmentation sa central office. Oo. May palabuton kitang 50,000 pero may palabuton kita nga bagyo padugang pagkikita na 50,000 so kung ma-provide may maabot nga mga 100,000 family food packs. Oo. Okay, no? Bauti kung taon-taon sitwasyon, no? Director, inibla nga ti okay lang iban niya hindi magubaan balay pero ang makaluluoy gid subong niya ini man nagkalagubaan sang balay. Amo gid madamo man nagkalagubaan sang balay, no? Sa record naton may ara nga 100 dali lang ha. Yes, Director. May mga sobra kita 1,000 mga naguban sang balay. Ari 13 hindi ko na makita bumupon sa akong nga record rin, no? Okay. Basta hindi man 100,000? Hindi man na. May ara kita nga 9,500 nga mga damaged houses. 722 sini totally damaged. Kaya may 8,900 nga partially damaged. Okay. Oo, sige. Anyway, muna siya, no? So, by the way, when it comes sa bahin sa DSWD, I don't know, dira sa Panay nga area director, siguro still, mayroon pagi kita makauturan niya nga ara pa sa evacuation center na gatiner. Oo, as of now, may ara pa kita nga mga 546 ka evacuation centers, no? Mga 10,000 ka pamilya pa ara dira. So, ti na ya problemahan tama na kay sa pagtiner nila na ang pagkaon nila i-shoulder ginaguro sang gobyerno. Oo. Ang aton nga family food packs makatinri na mga 3 hasta 5 kadlaw kada pamilya. I see, okay. So di ba yo kay ti daw personal ginagbisita sino ning ASEC naton kag USEC ginagbisita diri kag nagdulog gid personal nga bulig? Kahapon si JLG Secretary Benhur Abalos upod sa among Undersecretary Alan Tanhusay. Sir Alan. Oo, sa Bacolod ba nang sila Skila, no? Oo, Talisay. Tapos kay na gabot man si Undersecretary Che Cabrera kag si ASEC Kahit kag si ASEC Makapobre. So, kung tanawon ang DSWD, gawahatagit sang importansya sa diri sa Western Visayas. Okay. Visayas kag Mindanao, no? Di ba gani diri sa aton damo magli kita patay din, no? Damo man ang napatay diri. Far balita naton diri ang casualty naton ang confirmed casualty 29? 29 pa do ano pa to nagawa. Hindi lang ko kahatag sa inyo sa exact figure subong pero tanong pakita pangitaon ko lang diri anay sa record, no? Pero So anyway, Director sa patay dito record ara man sa OCD but ang importante subong ang assurance nga hatag sa DSWD sa tanan nga maapektado nga makalabot gid ang bulig sa ila, Director. Oo, mo ni aton una gid nga responde no paghatag sa mga family food packs. Daw ano man ang nibubupon sa pantawid gutom bala anay. Tapos nagatinguha makita maghatag sang cash assistance. Tinatawag na bala nga AX, assistance to individuals in crisis situation. Nagtuba na sing directive si Secretary Tulfo manghatag kita sang tag 50,000 sa mga affected families. Oo. Tani mapadasig tabla ang proseso, Director, no? Kay ti daw ka damo pa sa requirements nga gina preparar sa mga sa mga beneficiaryo. Tani pagkita bla nga muna na ang record sa tagsa ka banwa tagan dayon, no? To follow na lang ang mga requirements para magamit na nila dayon.
We are trying to expedite no sang paghatag sang financial assistance no, pero tani ingon man sa aton mga pumuluyo nga ang gobyerno may mga papilis man na kinahanglan para sa liquidation bala. Pero we are trying to hasten the process man. Okay. So ay matabi report nga na ba tonda nga ti nagreklamo kay ti hindi butante ni mayor why sa ginatagan? Inaya bumbupons na way kami sing balita. Ati mayo. Kag itaya kon ang DSWD managtag sang financial assistance kag family food packs. Way kitaya sang consider nga politika para ini sa tanan nga apektado kay hanglan sang bulig. Mo gani man no. So kag ti mo na kun makaya man lang sa DSWD nga personal gid yang DSWD mag hatag sang bulig, DSWD lang ang maghimo sa ni director. Oo, although hindi man naton malikawan no, we have to coordinate with the local government units. Pero ang paghatag gid sang cash assistance may ara kita nga tellers kag special disbursing officers. Right, sige. Mayo gid no. At least aton director diri Ilonggo no kay for how many times na ang director naton diri sa DSWD mga Tagalog kag iban nga lugar ano. Mayo kay ikaw director ma-familiarize mo gid no. Hometown gani is Miagao no. Am I right? Oo, Miagao. So Miagao. So anyway, at least director. Thank you kay director sa nga time ka pata information nagikan sa DSWD at sa batian kadi sa Bacolod City kag Negros Occidental. Salamat gid bumbupon, salamat gid sa paghatag sang tsimpo nga makapabutyag kami sang among obra diri sa DSWD. Mayong gabi gid sa imo kasi imo tagpalamat. Okay, salamat gid. Attorney Carmelo Nochete, aton nga Regional Director sa DSWD Region 6. Dila wala pa daw SB member sa or board kwan ng League of Provincial PCL bla no. So Provincial Councilors League President no, pero taga Miagao kag gin-appoint siya no sa makabilang secretary regional director sa DSWD Region 6 Attorney Carmelo Nochete no. So ang concern nato na whole Western Visayas no, lakip ng Bacolod City and Negros Occidental diri sa aton no, tanan nakabato naman sang bulig parte sa siringa man nga nahalitan no ni Bagyo Paeng sa talikdan siring simana. 25 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton siring para tundunan. Pagbalik naton ma-report naman tipon sa patrol ni Bombo Cherry Santillan ang ining pagkuha nato kay ina personal sa mga eskwelahan sa mga school supply sa Bayan sa Bacolod City National High School daw na saksihan madre kag saksihan man sa Bombo Radio Bacolod. Check naton no sa ato sa pagpunabalik at agta pila ka mga panumdom. Standby. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao.
Once more, congratulations, Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup Aton nga pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, at 38 minutos na nakaligad sa takta alas 8 sa gabi. Nga saksyan to gina ni Bombo Cherry sang Bombo Radio Bacolod ang ining pagpangkuha na no personal sa mga eskwelahan. Elementary schools diri sa bayan sang siyudad sang Bacolod sa ila ka libre nga mga school supplies. Igahatag ang makabaran sa ila sa ring tagsa ka mga tagsa ka mga eskwelahan diri sa bayan siyudad sa Bacolod. From preschool to grade 6 no, preschool, kinder, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5 ka grade 6. So amo ni ang pwede nga makabanan nga makabaton no sang mga libre nga mga school supplies. May na kay may mga preparasyon nga makabanan no sabay sa ato sa ring nga makauturan ang mga estudyante naman nato kag ginikanan para sa masunod sa ring nga makabanan nga tuig. Ti bagay ang iban ti nagbakal naman lang jutay nga mga notebook, mga papel kag lapis, ballpen. Kay ti every year doon na anad na kita sini nga may ara sang sang libreng mga school supplies ginahatag sa aton no ang syudad sang Bacolod. Si Sir Richard Dilangrit na nagpahayag tani may ara man kuno sa mga high school no. Hindi lang iya makabanan sa no, hindi lang sa bahin sang aton nga mga elementary no. Ti high school iba sa dati pwede naman ang maka-ulo-brada no. Gali kati may na-notice na kita sa 70,735 ka mga public preschool and grade 1 to 6 students, no? Ano mga mabaton nila sa isa ka envelope? No, tingala lang tanga wala bag subong. No? So, ining plastic envelope din niya magdugay. Maguba na yati. Kabalog mo agim tayo estudyante, be, sino na dabing mambal ngayon mag-tiner ang plastic envelope isa anong pakahalong? Sa pusdak mo na butang mo haliid mo ko din kada pag-abot mo sa balay mo dako ginang tendency magkalagisi ina ti wasaag dayon ko magisi ti araw ga pulo pa picture ang mayor sang syudad sang Bacolod sa pag-abot kahapon sa ni school supply. Check naton si Bombo Cherry sa saning report. Bombo Cherry sa report, please come in. Yes, Bombo po sa presidente sa Bacolod City Public School Teacher Federation nga si Richard Gelangre nagpasalamat gid sa federasyon ni Alcalde Albi Benitez kay natupa gid sa pagsugod sa full-blown face-to-face classes ang pag-deliver sa mga notebooks and school supplies para sa mga estudyante, especially sa kindergarten to grade 10 nga mga learners. Bombo po, so dako gid ini kuno nga bagay para sa mga kabataan kag makahatag inini sang inspirasyon kag makalesen sang problema kag burden sa mga parents o kung mga galastuhan bala Bombo Pons. Yes, Bombo Pons. O klaron talang grade from preschool to grade 1 to 6 na. Wala na siguro hasta ta grade 6 na. Yes, Bombo Pons, hasta lang gid sang grade 6. Sige, go ahead. So, Bombo Pons, nagalao man iniya si Richard Gelangre nga makabaton man ang high school learners. Especially, subong ko no nga nagsugod na ang full-blown face-to-face classes. Pero, ginafokusan, nila subong Bombo Pons ang kakulangan sa mga pasilidad o kung ang pulungkuan sa tagsa-tagsa ka eskwelahan. So na siya, Bombo Pons, sa Bacolod City National High Schools, 2,000 ka mga pulungkuan ang kulang dito subong Bombo Pons. So kabay pa o kung naghingyo ini siya nga kabay pa nga ang
syudad makabulig sa ini nga problema kay hindi lamang ang BCNHS ang may problema nga amo ni Bombo Pons kundi ang kalabanan sa mga eskwelahan diri sa syudad sang Bacolod. So nagahulat-hulat manini sila Bombo Pons kay nagpormisa manining siya Alcalde Benitez nga maghatag ini sang gadget para sa mga teachers kag interactive board Bombo Pons nga ginapaabot sa mga maestra. So, Bombo Pons, yari bala pamatian naton ang pahayagi kan kay Richard Gelangre, isa ka presidente sa Bacolod City Public School Teacher Federation kag principal man sa Bacolod City National High School. Okay, so as president of Bacolod City Public School Teachers Federation, we would like to give thanks to the administration of Mayor Albi Benitez, no? Nga nag-open kita sang klase kagapon lang, no, full blown niya, and then na-deliver dayon ang mga notebooks kag mga school supplies ang aton ng mga elementary. So thank you very much, Mayor, for listening to the plea of our parents, of our teachers. Kag inidako na nga bagay sa aton ng mga kabataan kay makatag in inspiration, no, nga may birubit-biton sila, nga may ginauyatan sila kag dako man ini nga bagay nga maka-lessen to the burden of our parents nga background pa nila tani, instead wala na nila mabakal kay ginhatag na sang city government of Bacolod City. So Sir Galao, man kamo sir nga makabatin man sa school supplies ang mga high school students. So ang aton high school siyempre naturally lain naman ang ilang mga school supplies and they are also hoping they can also receive kay mga estudyante na sila, so we hope nga matagaan man sila, and then right now kay full blown face to face classes na kita, so may mga kakulangan sa buong mga school, especially mga pulungkuan kag diri mismo sa akon sa Bacolod City National High School mga 2,000 ka chairs ang kulang sa akon senior high. So nag-istoryanay kami ni Ma'am Carmeli kag nag-commit siya nga the city will help, pero hindi lang ang Bacolod City National High School nga akong ginapanawagan kundi ang bilog division of Bacolod City nga mga kinahanglanon nga mga repair dira through the local school board, and then kakulangan sa mga classrooms kag mga kun gadgets pag sa mga teachers kag students, so mas maayo gid kun ang interactive pagigili nga board nga ginhambal sa to ni Mayor Albi, so man ginapaabot sa aton nga mga teachers. So kabay pa Bombo Pons nga tugunan o kung masolusyonan na ini problema sa pulungkuan sa mga estudyante, ilabi na gid ka sa Bacolod City National High School Bombo Pons kay syempre ang mga estudyante didto gapungko lang sa salog subong Bombo Pons. Oho. Mo gani no, galing kay niati ma problema at sila gabi sa report po na prinyal na no. Pero ang nami pagidya ko matigayon pagidya Bombo sharing at pating mga high school mga tagad man no kay mga langalang pa man nga siling balon nga makasarang sila mangita sang kwan no sang kwarta para sa pamakal sila mas school supplies, damo mo ta makauturang pigado man. Yes, tsakto gid mo po, so kabay pa no nga may palaabuton man para sa mga high school learners naton diri sa syudad sa Bacolod kay syempre estudyante man lang sila Bombo Pons, mas dako man ini nga bulig nga makabaton man sila sang school supplies para man makaganhagan ang ilang galastuhan. Oho, amo gani man no. Sige. Pila na to ka schools ang nagkuha to gina? So, Bombo Pons, may pag-abot natin dito, mga dutay palagi nga mga schools ang nakakuha kay syempre damo pagid mga karton nga bilin bala nga may unod sa mga school supplies Bombo Pons, kuha sunod pa kay Peter Galemba nga assistant sang School Division Superintendent Division of Bacolod nga pwede nakakuha ang mga tagsa-tagsa kay eskwelahan dito sa mga school supplies basta may ara sila nga service nga pagamiton para mag-i-deliver inias para sa ilang mga tagsa-tagsa ka eskwelahan Bombo Pons. So may ara dito subong sa Bacolod Arts Center sa BCNHS nga more than 70,000 ka mga school supplies para sa kinder to grade 6 nga sa 46 ka eskwelahan diri sa syudad sa Bacolod. So every learners makabaton gid ko no Bombo Pons kag halin ini ang budget halin ini sa special education funds ni Mayor Albi Benitez. So amo nakagina Bombo Pons. Special education funds ang City of Bacolod na no.
Why pa man na di may ginamot niya si Albini? Yes, Bombo Pops, iya ka City Iyan of isang Bacolod. concept City of Bacolod. Pero na nakita naton sa video, karton, diri ginasulod, ti kung may maslakyan sila, ginapang haboy lang guro ni sa salakyan, ang karton ni, school supplies pa lang ni, or napang repack na ni? Napang-repack na siya, Bombo Pops. So, bali, sa sulod envelope na gidya. Yes, Bombo Pops. Sa sulod sa taga-karton, may ara na sa envelope. So, taga-envelope, Bombo Pops, ako na plastic envelope na bala nga may kalaptan. Oo. May unod sining papel nga nakadepende sa grade level sang estudyante, notebook, lapis, crayons, kag amo na Bombo Pops ang mga unod sang isa ka envelope para sa estudyante. So, Okay. Ti service ang kwan ang sudad sa Bacolod tani sudad na lang mapag-deliver ni sa mga eskwelahan. Kung dito kabi karong kapuli ya sa Alangilan, sa Handumanan, no? Amo man yang kadto mo na ka magkuha da. So kabay pa ba mo pos nga maghatag man sang service ining ang local government unit para man ma-deliver kag hindi bala matambok Sino sa kagid yang principal nga magasto kagid kamahal gadaan sang krudo subong. Yes, sa Bombo Pops, kabay pa nga Nasalig na ma-provide. pagkahapos sa nagali ang syudad, no? Nga siling ti, kung magkuha ka mo, kung may salakyan ka mo, pwede nyo na makuha ang inyong mga dala diri, ang mga school supplies. Ti, paano ba kung ay kaya salakyan? Kung wala ka guro sa lakyan, Bombo Pops, matambak lang gid ining mga Pagdulong na lang karton. na guro sa eskwelahan sa syudad sa Bacolod, Mayo pa. Damo man ta mga salakyan da sa government center. Oh, so kabay pa Bombo Pops nga ma-provide na ini sila sa service. Hindi amo mag-amos ni daw palibugan, tagaan pa nila ya libog yang mga principal. Tsakto, get Bombo Pops. So, naghatag man ini sang minsay ako ng observation, bala Bombo Pops, si Peter Galimba regarding sa full-blown face-to-face classes. So, suno sa iya, smoothly man ko no ang nagsugod na nga face-to-face classes kahapon. So, suno man siya, since August, nag-aamat-amat naman klase diri sa syudad sa Bacolod. So, na-rehearse naman ko no sa mga estudyante kung anong paghahimuon kag ano ang mga safety protocols nga dapat pagasundon sa ilang eskwelahan. So, amo man Japon ba po sa problem o ng problema nga gakakita nila, pulungkuan, kakulangan sa mga maestra. So far pero subong ba po dako man ko na iya nga pasalamatan sa school division office sa Bacolod kag sa alkalde kag sa mga local government unit nga gabulig man sa mga estudyante kag naga-provide sa mga school supplies. So para sa iya ba po ang edukasyon responsibilidad gid sang tagsa-tagsa sa aton. So kabay pa nga magbuliganay lang kag naghingyo man ini siya ba po para sa mga principal nga gamiton ang school funds sang maayo kay para man makahatag kag maka-provide man sang maayo kag kalidad nga pagtudlo sa mga tagsa-tagsa ka mga estudyante. So, Bombo Pops, yari bala pamatian naton si Peter Galimba, isa ka Assistant School Division Superintendent diri sa Division of Bacolod. Pila ni kabilog, sir, ang mga school supplies nga pag-hatagon sa tagsa-tagsa ka eskwelahan? It's more than 70,000. That's good for all our learners in the elementary from kinder to grade 6. Ano ang mga eskwelahan ang makabago? All the elementary schools, about 46 schools in Bacolod City. Every student, sir? Every learner, kinder to grade 6. Halin sa sa Special Education Funds ang under ni Honorable Mayor Albi Benitez. So, mga salon ni Sir Kwaon, diri Sir Kano, ipanagtag sa tagsa-tagsa ka eskwelahan? Ang may mga service subong, ma-release na sa isang property section sa division office. The rest school heads nga may salakyan, pwede sa madala. Ang iban nga hindi pa madala subong, may ma-duty diri nga mga JO naton nga ma-assist sa schools, kuwaon pick up kung din nila ang ilang supplies kadalon sila eskwelahan kay ipanghatag sa learners. Para sa inyo, sir, ano ni kadako nga bulig para sa mga learners natin? Siyempre, when you have the school supplies, nakita namo naglibot kami sa mga elementary schools, nakita namo na may mga kabataan nga kulang gid sa school supplies. So ini panugod kag ini madako gid ang mabuli sa aton nga mga kabataan, especially sa ila pagtuon, crayons and papel nga ang iban makatabang man sa mga kinahanglanon sa ginikanan. May sa of what is essential sa kinder, sa grade 1
grade 3 kay ang mga papel nato nakabari siya. So amo man sa ipanghato almost do papel siya. Tapos notebook, ang lapis, crayons. Kamusta sir ang sa observation ninyo sa first blown face-to-face classes nga nagsugod kahapon sir? Well, so far it went smoothly kay since August gamat-amat ng bata. So na-institutionalize na ang healthy protocols nila. At tapos daw in a way daw na-rehearse na sila kung anong himuon. So I've been to schools kagka smooth sang opening sang face-to-face. While we still have problems in terms of chairs, classrooms, teachers, ginamanage na sa with blended learning and some modalities. Dako ang pasalamat ng sang Schools Division Office sa Bacolod City sa kay Mayor Albi Benitez kasi katapo sang nguniyang panglungsod and also sa members ng aton nga local school board sa pag-initiate sa project. And definitely isa ini ka testimony, manifestation nga ang edukasyon responsibilidad sang tagsa-tagsa sa aton. It takes a village to educate the child and kada isa ka responsable nga Filipino ang tagapagdala ng karapatan ng bawat bata sa edukasyon. So we're working together and we also urge our principals with their school funds to use it appropriately para man sa pagpasanyo sang kalidad, inclusive, equitable, kag resilient nga education nga amo na ang mandato namon sa DepEd. Si Sir Galimba to, no? Yes, Bombo Ponso, kabay pa nga magdugay ka ang ining envelope nga ginpanagtag nila, Bombo Poste, kabay pa nga halungan manini sa mga estudyante. Kay syempre kung butangan mo na sa mga buwabugat nga bagay. Sir, Yes, Bombo Pons. una nga bit-bit, garo pagkadto sa ilahan pagpuli, kwan, ng gisi. Base, Bombo Poste, hindi lang nila butangan sa mabugat nga libro, Bombo Pons, para magdugay. Pero na-try Kay mo kung- akwat, bugat, hindi. So, Bombo Pons, wala ko gintry nga Kung ako liya ginhakwat. palang taong, kung envelope mo ni bit-bitom mo, mapaksi ni Bumbo Siri. Yes, tsakto, gid Bombo Poste, unless kung ang quality, gid bala Bombo Pons. Pero kung butangan mo na saya sa mabugat nga mga libro, especially mga estudyante, may ginahata, ginaya nga libro ang mga teacher, kung butangan mo na libro, mas isa ka semana lang Bombo Pons, bugto na imo nga envelope. Speaking sa quality, i-check ta pa na, no? Basi kung insect naman ang brand sina, tapos gid. Yes, Bombo Pons, checkeron pa na naton kung ano ni ang brand sang ginpanagtag ang mga school supplies sang local government unit. Sige. Salamat gid Bombo Cherry. Bombo Pons, sa report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Salamat sa kay Bombo Cherry Santillan. Report gikan sa patrol yung makabining pagkuha na gina, no? Kahapon rin nag-abot. No, tapos kay natin pangkuha no sa mga school principal no dira sa Bacolod City National High School no. So na kwanta lang bala tiyo damo ta talambay na nga masakyan sa Bacolod City government naton no. So pwede man ang guro kung di ba ang mga bases diyan naton di ba do kana damo babol man ang mabangko sina o kung di mga bases so damo man ta mga elf damo man ta mga salakyan sang siderary moda di ba? What if abi kon ipang kwanta na lang ini pang dulong sa kay kalagyo no sa tuod lang ti kon basihan tala ning gidahambal ning ngati sa tanan dara nga ready na kung gusto nyo kwaog may masalakyan kamo no kwaon nyo lang di sa Bacolod City National High School ay do ka kwano no do ka way pulos ng klase ka patakaran magamuna sa baga malapit okay na iya no pero sa malagyo gani amo na nga akong ginapunto da tiyo yang gid simpo di sang gastuhan gid sa principal no nga daw haluson niya gani although tuod may masuldo man ni sila pero kaluoy man ni kung magpagwa pa sa sang kwartas bulsa nila no so nami ya no para nami pag ang papugi points ni Mayor Alfredo Benitez kag ni Councilor Al Victor Espino kadto sa bunebeng adlaw schedule nila mo ni no kadto sila to pa picture sila kay daw photo ops man obra sa mayor today. Para kung abit ito may bulig, abunin, no? Galing kay bangod na huya sila siguro, no? Managtag kay tiyo, envelope. Sang una, total gasto naman lang kita sinidre, no? Titagaan ta na lang bag ang mga estudyante.
No, amo na ni imo ginhatag yang envelope mo na ano sino man nag-design siniman? No? Amo na ni katayog ang utok nyo subong? Ang mga set of officials naton sa Bacolod? Amo na ni kamo katanda subong, amo na ni kamo katanla subong ang utok nyo? Nga ibutang niya sa envelope? Mamo na envelope, makitaan mo na, ara, pakita mo na bumbolito. Ang ginauyatan, giblas ang mayor, no, sang syudad sa Bacolod. Ha? Sus, pagbitbit sila sa estudyante, pagpuli isang hapon, paksi na. Tani, no, may bag, no, kagin kwan, ginbutang. Kaya parang nga dira niya isulod sang bag, hindi nga, sa envelope, kay, ano kay kamo kasigurado nga quality ginang envelope, ginaaw? Oh. Wala balo, ang konbasihan na to na, no, are, no, may Crayola, may gunting, may glue, may ballpen, may notebook, may papel, amo ning unod, sa sining envelope tere, so mga more or less 70,735 public preschool and grades 1 to 6. Asa lang sa grade 6, no? From preschool, no, to grade 6. Sa 60, ang envelope nga ini, clear envelope, no? Plastic envelope. Tapos may handle sa babaw. Ako damo na ko din na bakal sa muna nga klase, no? Kami mga estudyante man ta. Muna nga klase envelope, hindi mabulanan, paksi. Di kapit pa kon bugat ang inabutang da, butangan pag ina sa estudyante sang libro da, tapos na. Wasaag ang gwa niya sa nadayon, no? So, ano ang rason ko nga ang atiway na bag subong? No? Ano nagitipid ng budget? Ano? Dili na ito minsina mo na yung question naton. Sa chairman sa Committee on Education, sabay sa City Council, ano ang rason sini? Nga nag-amo na lang ini subong kag wala na sang bag. Kung gusto niya pagbago, amo na pagbago mo na tuod, pero hindi ko kahatag assurance. No? Ngati matiner ang ina nga nasambit iya makabaran nga plastic envelope para no sabahin sa ato sa nga mga estudyante. Muna gani no likata ti saksimana, no muna gani ako saksimana. So ko sa bagay di ba laway man hambalon nga pagbaton nyo sang envelope, kwaon nyo sang envelope, kwaon nyo unod sang envelope, ibutang nyo sa bag nyo. Grabe, amo na may hambal mo, kaway, no? Kaya ang envelope, dala na sa bakal. Ang envelope, 15 million ini. Ang budget sa mga pamangkot, no? 15 milyones. Ang budget sa more or less 70,000 kami estudyante. No? O doon, salamatan na sa mga estudyante, bisan ululihi lang, no? Ako pasalamat, giko, no? Sa dingati may ara nga nag-abot, no? Sang-sang nga wala, nagid. Pero ang pamangkot naton, no? May kulang pagid, kay wala sang bag. Kay ko estudyante, kaya na makumplito niya kaway kayo bag mo. Tibutang ta, kung nag-save ka budra, para nga may kupiton, no? Although ay pamatagin sa ebidensya, but sa muna nga mga hugada, siguro, nag-save gini. Sa 15 million, pila man lang ginagurong ginahatag sa supplier, no? Ang ginbayad, iya makabaran sa bahin sang supplier. Di ba? Na, itong mangkot lang na. Kung mapatag niya sa insakto, kaglaro, di mapati ta. Pero kung nagapabiling ka mo nga mahipos dira, ati, may makamalmalahan sige. Hibalon tayo makabaran, no? Dari kay boss, pabasan naton, ito sa chairman sa Committee on Education, si Councilor Al Victor Espino. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, impunto las 9 na. Agatak na sa gabi sa aton sa ringa pagpalaga diri sa aton sa ringa palatuntunan. Siling gani ni Ma'am Teresa Guson, no? Sa una may dala na bag or knapsack, kung subong way na, dula na. Sige, no? Bawi sa next may gabi lang kay Sir Elmer Garde, no? Sir Ben, no? Kamusta ka da, Sir Ben? Bravo Eco November. Sige, lang din po naton yung makabrali sa ato sa ringa palatuntunan sa subong nga gabi. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ay, nabiling kita 52 dias na lang Pasko na. So advance Merry Christmas sa ato sa ringa mga kabombo kag at the same time sa aton nga mga customers.
Standby na sa Santos nga Rosario, ang inyong lagad Bombo Ponce Espino. Nagpapasalamat sa pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios na Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginpalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit.
Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, amo ini ang hinigugma ko nga anak, nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino, tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanhaga nga buhat, ang mga gintuton-an nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon, Punan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. kag ila gindimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintuton-an nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios, kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala nga ang ginharian sang Dios nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol, kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga. Nagwali sang maayong balita sang ginharian. Kag nagpang-ayo sang tanan nga sahi sang mga masakit, kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa tatlo ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eucharistia. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga parihapon, ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma, ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay, nagpasalamat siya sa Dios, iya ginpamihak-pihak ini, kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyad tong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod magintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know
here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We